Alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuya ka ng magiting. Sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong babaw. May nilang ang tulan, awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa pa'y magdidilim. Lupa ng araw ng maraming pagsikta, buhay langit sa ating mo. Aming ligaya na pagmay mamating, ang namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace.
justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for everyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi isang ordinaryo nga mga tao, pero nagigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat akong inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Kaupo naton subong si Sister Nina. Si Father Francis, nagatamiyaw sa tanan sa inyo nga tagpalamati. Karon ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni Santa Rita de Cascia. Mga muyo kita upod kay Santa Rita de Cascia. O Ginoo, ihatag sa amon ang kaalam sang krus, kag ang kabakod nga imo ginhiyas kay Santa Rita. Sa tion sa mga kabudlayan, makapakigbahin kami sing labi sa iya misteryo Pascual. Siya nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni Santa Rita de Cascia. Si Santa Rita natawo sa Spoleto, Italia, sang 1381. Sang bata pa siya, nagapakiluoy siya sa iya ginikanan nga pahanugutan sa pagsunod sa kumbento, nga mangin isa ka madre. Sa baylo,
Ginpakamaayos ang iya ginikanan nga ipaasawa siya kay Paulo Machine sa edad nga 12 anyos. Mangin maayos siya nga iloy sa iya kabataan. Maayong asawa, apang ang iyabana, bayolente, kag pirmi lang mainit ang ulo. Sa iya kaakig, iya ginasakit si Rita, kag ginatudloan ang iya kabataan sang kalainan. Akon gid ginatinguhaan ang pagtuman sing matutom sa akon katungdanan. Sa imo kag sa kabataan. Kag padayon ako sa pagpangamuyo, kag pagbaton sa mga sakramento sing masunson. Agod hatagan ako sang kusog, kag kabakod sa anuman nga pagtilaw sa aton pagpangabuhi. Tumana lang imo katungdanan. Apag ako ang padre di pamilya kag ako masunod sa sini nga panimalay. Wala na ako sang mahimo sa desisyon mo. Kag kabay nga bendisyonan ikaw sang mahal nga Diyos sa anuman nga desisyon para sa kaayuhan sang aton pamilya. Sa sunod sang 20 ka tuig, ang pag-upod ni Rita kag sa iyabana, bisan na budlayan siya sa ila relasyon kag pagsinalayo. Iya ginbatas ang tanan, bisan ini batok sa iya kabubuton. Apang sa wala ginalauman ni Rita, may nahanabo sa iyabana. Ginbuno ini kag napatay. Sino ang naghimo simi sa imo? Ngagin buno ka. Madamo ka balasing kaaway. Ginabaton ko ini gahitabo sa kabuhi ko. Kaginabaton ko man ang akong kapintas kagkalain. Initanan akon kinahinursulan kaginapagayuan ko sa kapatawaran. Labi na gid ang mga salag ko sa imo. Ayhan, amo na ining bunga sang akon padayon nga pagpangamuyo sa imo. Salamat sa Dios nga bag-o ikaw magtaliwan kag magpiyong sang imo mga mata. Naginulsol ka kag nagpangayo ka sang kapatawaran sa mahal nga Dios. Kag subong man sa naghimo sini sa imo. Nagtaliwan ang bana ni Rita sing matawhay, kagintugyan siya sa kaluoy sang Dios. Dako ang iya kalipay, sang iya pagbaylo kag conversion. Apang sa malipot nga panahon, ang iya duha ka mga anak, namatay man, kag nabilin si Rita nga isahanon. Padayon siya sa pagpangamuyo, pagpuasa, paghimo sang penitensya kag buhat sa kaluoy, ang iya ginhimo sa pagbaton sini nga mga pagtilaw, kag pagtaliwan sang iya mga pinalangga sa kabuhi, kag ang iya handom nga mangin madre na tigayon. Ginoo kag Diyos ko, imo ginkuha ang akon bana kag kabataan, kag ako nini ginabaton sing halog sa akon kabubuton. Kinpahanugutan mo ini tanan, agod matigayon ko ang akon handom sa pag-alagad sa imo, nga mangin imo alagad sa kabuhi, sang pagsunod sang imo kabubuton, kag himpit nga buhat sa kaluoy bilang isa ka madre. Si Sister Rita, may dako nga debosyon sa Pasyo ni Kristo, nga sang isa ka adlaw, ang isa ka tunok gikan sa krus ni Jesus, nag-igo ini sa iya agtang. Madalom ini nga samad nga wala mag-ayo, kag nangin kabangdanan sang iya dako nga pag-antos, tubtub sa iya kamatayon. Napatay siya sang Mayo 22, 1457, kag ginakabi nga patrona sang imposible nga mga kaso, sa mga desperado, kag mga sitwasyon nga halos wala na sing solusyon. Naging madalom pagid ang iya pagtuo sa Dios, ukon ang iya handom nga manginyara pirmi sa presensya sang Dios. Tungod ginbugayan si Santa Rita sang mahimayaon nga kabuhi sang aton Dios didto sa iya ginharian nga walay katapusan. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni Santa Rita, kag updan naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga mga reflections. Si Santa Rita de Casia, balo kag isa ka madre, patrona sang disparate cases. Si Santa Rita de Casia, sa iya lanubo nga edad may handom na siya sa pag-alagad sa Dios. Apang ang iya ginikana nagpamatok sini. Nangin maayo siya nga asawa kag iloy. Apang nga yabana isa ka tawo nga ginatawag naton bayolente, tawo sa pakusog kag subong man alabuton.
Kung ang bata ni Rita akig, si Rita ang iya ginapintasan. Iya nga inatudloan ang duha niya kakabataan sang iya balatian kag malain kag iya wanon nga paginawi. Sila amo sanday Giyang Giacomo, Giovanni Antonio, kag si Paulo Maria. Nagdalag ko sila nga gintawag God-loving children bangod sa pag-ubay ni Rita nga ilailoy. Masami siya nagapangamuyo kag nagabaton sa mga sakramento sang simbahan. Sa sulod sang 18 anyos, nangin modelo si Rita nga asawa kag Iloy. Sa amuman nga tuig, ginbuno kag napatay ang iya nga bana nga si Paulo Mantini. Apang, antes siya nabugtuan, naginolsol siya sang tananiya nga mga sala, bunga sang pagpangamuyo ni Santa Rita sa iya konbersyon. Bangod sang kamatayon sang ila amay, ang duha ka mag-ululutod, naghupot sang kaakig kag pagtimalos. Paagi sa pagpangamuyo, ginahalad ni Rita sa Ginoo ang mga anak, nga maayo pa mapatay sila nga mangin kriminal sila. Ang pangamuyo ni Rita ginpamatian sang Ginoo mga utod, kag ang iya nga pangabay ginsabat sang Ginoo. Isa ka tuig pagkatapos napatay sila nga duha sa natural nga kamatayon sa Italia, ini nga sahay isang pagtimalos ginatawag sang una La Vendita. Nabilin si Rita nga isahanon sa kalibutan, pangamuyo, pagpuasa, kag madamo pa nga klase sang buhat sang kaayo nga iya ginahimo adlaw-adlaw. Luyag siya nga magmadre. Apang ang mga Agustinian nan sa monasteryo ni Saint Mary Magdalene nagpamalibad. Nga bangod may mga katapos ang panimalay sang nagpatay sa iya nga bana nga yara man sa sulod sang konbento. Rival family. Nahadlok sila nga basi may ginagamo sa sulod sang konbento. Gani, ginsugid sa mga istorya nga si Rita was transported to the convent by night through sa pag-intervention sang iya nga mga patron nga sanday San Juan the Baptist, si San Agustin sang Hippo, kag si Saint Nicholas de Tolentino. Sang makita sa mga madre nga si Rita ara na sa sulod isa kaaga, ginbaton nila siya. Ginistorya man ni Rita ang panimalay sang nagpatay sa iya nga bana kag naghari ang kalinong. She and the two families signed a document and the war was over. Si Rita sa edad nga 36 anyos nangin madre siya. 14 ka tuig si Rita sa practicing none of poverty kag work of mercy, kalinong kag subong man, paghigugma kag pagpanghatag. Isa lang ang ginhatag sa iya, isa lamang ang iya abito. Isa lamang ang iya nga bayo, naging pasok-sok sa iya sa mga madre sa konbento. Tub-tub siya napatay, nga amo man yadto nga abito, ang iya ginsok-sok. Kung pamalandungon na naton, sa sulod sang 40 ka tuig, what impossible kung aton tanawon, pero naghipos lang siya. Initanan ginbato niya, isa ka adlaw, nagaluhod sa atubangan sang Santo Kristo, nagsiling siya, O Jesus, ipaambit sa akon ang imo nga mga pag-antos, bisan ang isa lang sang tunok sa imo korona. Sang hinali lang ang isa ka tunok sa ulo ni Kristo, naglupad ini, kag nag-igo sa agtang ni Santa Rita. Ini nga pilas, nagdugo, tub-tub siya, napatay. Sa malawig nga mga tinuig, dala niya, ini nga pilas ang tunok. Ang katapusan nga mga inadlaw, invalid siya sa pag-atipan sa mga madres sa ila kaalwan. Nagakaon siya more than the Holy Eucharist sa santos ang pagkalawat. Sa katapusan nga tinion, isa ka bagay ang iya ginpangayo sa iya nga pakaisa. Dalan siya sang isa ka rosas halin sa ila family estate, sa ila nga duta. It was middle of January, kag ang iya nga pakaisa naglakat, kag it is impossible para sa iya, apang nakita niya sa ila nga daan nga balay ni Santa Rita, ang isa ka rusas nga nagapamukadkad sa ila katamnan. Ginkuha kag gindala niya ini, kag ginhatag kay Santa Rita.
May 22, 1457 siya napatay. Gin-beatify siya ni Pope Urban VIII sang 1627. Kagin kanunisar siya nga santa ni Pope Leo IV sang Mayo 22. Take note ang duha ka pitsa ha. Mayo 22, 1457, beatified. May 22, 1900, gin kanunisar siya ni Leo IV. Bangod sang iya madamo nga mga trials kag sakripisyo sa iya bilog nga kabuhi, gindeklarar siya nga patron sang impossible causes. Imagine ka, ang isa sadto ang iya nga ginpangamuyo sa Ginoo, nga mas maayo pa nga kuhao na lang niya duha niya kaanak sang samangin kriminal ini sa pagtimalos. Kag desperate situation like St. Jude, patron of hopeless causes and desperate cases. Mga kauturan, amo ini ang kabuhi ni Santa Rita de Casia. Kabay pa, ang iya nga kabuhi makahatag sa aton sang inspirasyon, kamagapadayon kita sa pagserbisyo kapag alagad sa aton Ginoo, in spite sa mga sufferings apang, ara kita sa gihapon, upod sa iya, tubtob sa aton kamatayon. Si Father Francis Perez, liwat nagapaalam sa inyo. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo duga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni Santa Rita de Casia. Sa pihak sang kabuhi nga puno sang kasakit kag pag-antos, ginpamatud-an ni Santa Rita nga ang tanan nga mga pagtilaw sa kabuhi pwede gid mangin alagyan agud mas mangin malapit kita sa aton Ginoo paagi sa pagpangamuyo kag pagpakabalaan. Bisan na punan ang iya kabuhi isang kasubo kag disappointments, nagpadayon si Santa Rita sa iya misyon sa kabuhi paagi sa paghiusa sa kasakit ni Kristo. Kabay nga paagi sa mga pag-ampo kag ehemplo ni Santa Rita de Casia, kita man nga mga tumuluo sang aton mahal nga Ginoo, ilabi na gidyad tong mga asawa nga nagka-eksperyensya sang kabudlayan, padayon nga mangin mabakod kag matutom sa ila bukasyon. Ilakip man naton sa aton mga pag-ampo ang tanan nga mga iloy, asawa kag balo sa ila mga particular nga intentions. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Hernais, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayuon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radyo Bacolod. #1 Paradyo Bombo. Ang akong tagipusoon nagakalangkag sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma.
ang kapawa. Maayo kag mahidayton nga adlaw mga hinigugma kung mautod kagabian kay Kristo sa sining Domingo sang pagkayab sang Ginoo. Aton man karon ginasaulog ang 5 kag 7 nga pangkalibutanon nga pagsaulog sang komunikasyon nga may tema Speaking with the Heart, the Truth in Love. Sa pagpili niya sang tema para sa sining nga okasyon, tinutuyo sang aton Santo Papa, Papa Francisco, nga aton matun-an nga ang komunikasyon nagakaangay nga napasad sa kamaturan sa paghambal sini kag pagpamatuod bisan pa sa pihak sang katalagman. Apang nagakaangay man nga napasad ini nga komunikasyon sa estilo sang kaluoy sang sincero nga partisipasyon sa kalipay kag pag-antos sang aton isig katawo. Kag sa dugang pa, talakip man sa aton ginasaulog subong, ang iyahandom nga ang mga pungsod matun-an ang pagkomunikar nga bukas sa dialogo, agod mapaiway ang gyera. Isa kasakit sa paminsaron nga nagaguba sa kalibutan. Gani sa aton pagsaulog sa aton mga kapiyastahan sa sining nga Domingo, aton gid ilakip sa aton mga pag-ampo nga ang tanan maghiliusa sa Dios kag sa tagsa-tagsa. Sa gihapon ang akon gid pagtamyaw sa aton tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, Diocese sang Kabangkalan, Diocese sang San Carlos, kag sa bugos nga Negros Occidental kag Oriental. Sa Arkidiocese sang Haro, sa bugos nga Isla sang Panay. Subong man dira sa Arkidiocese sang Capiz, sa Kalibo kag Aklan, sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Pagtamyaw man sa tanan nga naga-follow sa aton via live streaming, ilabi na gid ang aton mga OFWs. Mga taga Galilea nga abala nagatindog kamo dira kag nagatangla sa langit. Ining Jesus nga ginkuha sa inyo, kag gindala pa langit, magabalik liwat sa amuman nga paagi nga nakita ninyo siya nga nagpalangit. Alleluia. Mga muyo kita. O Dios nga makagagahom, nagakalipay kag nagapasalamat kami sa imo, samtang ginasaulog namon ining sakripisyo sang pagdayaw. Tungod kay ang pagkayab ni Kristo, amo man ang amon pagdaog. Kag bilang ulo sang imo simbahan, naguna siya sa amon nga mga katapo sang iyalawas sa pag-angkon sang himaya nga wala sing katapusan upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo, kapitulo 28, versikulo 16 tubtob 20. Ang 11 ka mga gitutunan nagkadto sa Galilea, sa bukid nga kaladtuan nila suno sa sugo ni Jesus. Sa makita nila siya, nagsimba sila sa iya, apang ang iban sa ila, nagpangduha-duha. Ginpalapitan sila ni Jesus kaginsingganan. Ginhatag sa ako ng bugos nga otoridad sa langit, kag sa duta. Gani lakat kamo kag himua nga mga gintutunan ang tanan nga mga pungsod. Bunyagi sila sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo, kag tudloi sila sa pagtuman sang tanan nga ginsugo ko sa inyo. Dumduman ninyo, kaupod ninyo ako sa gihapon, tubtob sa katapusan sang panahon. Sa bag-o lang nato nabatian nga pagsaysay sang ebanghelyo, si Jesus nagmando sa iya mga gintutunan sa pagproklamar sang maayong balita kag magbautiso sa ila sa ngalan sang Santissima Trinidad. Agud nga lubos naton nga mahangpan ang mensahe sa aton nga ebanghelyo sa sini nga Domingo. Mga utod kagabian, pagaupdan kita ni Reverend Father Francis Perez, Parish Priest sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Barangay Estefania, Bacolod City. Siya pagpaambit sa aton sang iya nga reflections. Magugyon kita sa iya, kagaton siya pamatian. Maayong aga, Father Francis.
Maayong aga, Sister Ninia, kag sa inyo tanan, labing hinigugma nga mga kauturan, subong aton nga ginaselebrar ang pagkayab sa aton Ginoo, balik sa iya amay sa langit. Ang ascension o ang pagkayab. Ini ang pagtakop sang aton nga liturgical season nga sa diin nagsugod sang imposition sang abo sa aton nga agtang sang Miyerkules Badles. Nga mga inadlaw ang Holy Week. Subong, ato na nga pamalandungan ang pagkayab sa aton Ginoo balik sa iamay sa langit. Kag subong man ang selebrasyon naton sa madason sini. Amo ang pagpadala sang Espiritu Santo ang piyesta sang Pentecostes nga ginatawag piyesta sang aton simbahan. Birthday sang aton simbahan ang Pentecostes. Ang liturhiya kag ang mga selebrasyon naton nga aton ginahiwat bilang mga Kristiyano sa aton kabuhi. Halin sa aton nga pagpangamuyo. Ang aton nga pagpinitensya kag ang paghimo naton sa maayo nga mga buhat sang nagligad nga Semana Santa. Amo ang nagadala sining aton nga selebrasyon pakadto sa aton Ginoo. Nga nagsaysay kag nagahatag siya sa aton nga ginkomisyon kita niya tanan. Ilabi na gid sa iyang mga apostoles ang forgiveness sang sala, sang mga sala. Ang iya nga pagbalik kag pagkayab sa iya amay sa langit nagahatag sa aton sang mando bilang mga Kristiyano alin sa aton Ginoo nga kita mangin saksi, witness kag witnesses sa mga ayo nga balita kag suman sang grasya, sang pagigugma nga sa diin ginpabakod ini sa aton tanan sang ginpadala niya ang Espiritu Santo. Sa aton nga balasahon kag sa aton santos nga ebanghelyo, ang pagkayab lunsay nga ginsulat ni San Lucas suno sa ebanghelista. Padayon nga nakita sa mga gintutunan si Jesus sa sulod sang 40 ka adlaw, pagkatapos ka nabanhaw tubtob sa adlaw nga gindala siya palangit. Ang pagkayab sang Ginoo ang uli nila nga pagkitanay sang iya nga mga apostoles kag subong man ang iya nga pagbiya sa sini nga kalibutan. Amo gani nagbatyag sila sang kasubo sa sina nga pagbulagay. Kag ina hindi naton malikawan ang kasubo kag ang pagpaminsar naton nga ini nga ginabatyag sa mga gintuton-an katulad man sa ginabatyag naton kun may isa nga magalakat, kun may isa nga madula sa aton, kag subong man, kun aton nga ginapaminsar kag ginabatyag, katulad sa balatyagon sa mga gintutunan. Ayhan, nagpalibog man sila sang ulihi, kag ang iyang katapusan nga hagubilin o kon ang last recourse, ang iyang nga pagpamulong-pulong sa iyang nga mga gintutunan. Pero nakita diri nga daw ay man sing pagbalhin ang kalibutan, matapos ang iyang pagwali, nga karon madula na siya sa ila panulok. Mga utod, luwas sini. Ginbilinan sila sang misyon nga iwali ang minsahe na hanungod sa paghinulsol, ang kapatawaran sa mga sala, sa ngalan sa aton Ginoo, sa tanan nga mga kapungsuran, ukon sa bug-os nga kalibutan. Paano nila karon ibantala sa Israel sa mga hintel nga si Jesus nga napaslawan nga ginpatay? Kagkaroon hindi na nila makita. Amo ang manunubos ng katawhan. Gani, ang pagbulagay nila ni Jesus, hindi tion sang kalipay para sa ila. Mga kauturan, ang pagkayab sa aton Ginoo, balik sa iya amay sa langit. Nga karon man nga adlaw aton ginaselebrar ang World Communication Sunday. Nga ang mando sa aton Ginoo nga kita tanan maglakat. Kag iwali ang maayong balita niya, go therefore and baptize them. Siling niya, diin kita ginasugo sa aton Ginoo labing hinigugma nga mga kauturan nga maglakat. Ibantala ang maayong balita sang kaluwasan. Sino ang masami nga kaupod sa aton Ginoo? Sino ang masami niya gintagaan sa iya igtalupangod sa nagakabuhi pa siya sa kalibutan?
Ano ang balatyago niya sa mga kubos, sa mga imol, sa mga nagapangusubo, sa mga ginpatumbayaan o kon abandoned people, ilabi na gid ang nagakinahanglan sang kaluoy sang aton Ginoo. Gani siling niya, lakat kamo. Amo man ini, ang aton Ginoo iya naghatag sang misyon. Ano ini nga misyon? Nga kita tanan may assignment. Kita tanan may homework nga dapat naton nga himuon. Pariyuman bala sa ang mga estudyante, may mga tinion nga ang aton nga mga manunudlo nagahatag sang homework, assignment. Kag di following day, ang aton nga mga teacher nagatawag sa aton nga ngalan, kag kung kaisa matawgan ang aton ngalan, kag nagapamangkot sa aton, report sang inyo nga homework, sang assignment nga ginhatag ko sa inyo, nga maglakat kamo sa bug-os nga kalibutan. Ibantala ninyo ang maayong balita sa mga imol, sa pagpakita sa mga bulag, sa pagpalakat sa mga piang, sa pagpakaon sa mga ginagutom, siling niya. Pangitaan ninyo ang mga tao nga yara sa likod kung si Pope Francis pa ang magahambal sini ang ara sa mga piri-piri. Ano ini sila? Ang mga tao nga way ginasapak. Ang mga tao nga mga imol. Ang mga tao nga waay sing papil sa susyudad. Ti labing hinigugma nga mga kauturan ang iya nga misyon, siling niya, sa paglakat as witnesses bilang saksi. Kita tanan himuon niya nga manunudlo. Prophet. Kaysa adlaw sang pagbunyag sa aton, may tatlo kita ka misyon. Una, ang misyon sa pagkapari. Ang pagpakabalaan. Ikadua, ang misyon sa pagkapropeta o kung ang pagkamanunudlo. Ganilakat kamo, kag iwali ninyo sa bugos nga kalibutan, kag sa bugos nga mga katawhan, ang pagpatawad ka ang kapatawaran. Iwali ninyo ang maayong balita sa ila. Pero antes kita magwa, sa pagpangita sini nga mga tao, diin kita masugod. Unagid sa aton panimalay. Sa lugar nga sa diin kita nagatrabaho, sa mga eskwelahan, kag iban pagid. Ini ang ginapaabot sang aton Ginoo para sa aton tanan nga buhaton naton ini. Apang, kabaliskaran ang nagakatabo sa aton palibot subong, kag sa nakita sa mga kintutunan, nga sa katapusan nga bahin sang santos nga ebanghelyo naton subong, nasulat, nagsimba sila sa iya, ka nagbalik sila sa Jerusalem nga puno sang dako nga kalipay, kag dito sila permi sa templo nga nagapasalamat sa Dios. Wala nila ginbatya nga sila ginbayaan. Nga si Jesus nagbalik sa iya amay sa langit sa pagpreparar sa duog para sa aton tanan, kay nagpromesa siya nga magauna siya kay sa balay sang iya nga amay may madamo sa mga kwarto, kag magabalik siya kag dalon kita niya ang buot sing ganun. Luyag sang aton Ginoo, labing hinigugma nga mga kauturan, nakita tanan, mangin kaupod niya perme. Amoy nagani ang siling niya nga, wala ko na kamo ginatawag nga mga ulipon o konsulugoon, kundi ginatawag ko kamo nga mga abyan. Kay ang ulipon o konsulugoon, wala makahibalo sang ginahimo sang ila nga agalon o kon sang ila nga amo. Apang ginatawag ko na kamo nga abyan. Gani bilang pagpamalandong naton sa sinantinaga sang aton Ginoo, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, sino ang imo abyan. Para sa akon ang abyan niya amoy ning isa ka espesyal nga regalo sang Dios para sa aton. Nga sa sina nga mga abyan, aton mabuksan ang aton kabuhi, ang aton nga sikreto, ang aton personalidad, ang tanan naton ayhan nga kalain sang buot sa iban nga tao, agod nga magmag-an ang aton panghuna-huna kag balatyagon, ginasugid naton ini sa iya.
Gani amoy ng siling sa aton Ginoo labing hinigugma nga mga utod. Ginbuksan ni Jesus ang lugar dira sa Dios para sa katawhan nga karon ginaagda kita niya nga tanan sa sini nga lugar si may dako nga kalipay kag paghidait. Gani bahin sang pagkayab nga ang pagdala sa mga apostoles agod nga agdahon sa bugos nga katawhan dira sa ginbuksan kag ginapreparar sang aton Ginoo nga lugar, ang lugar sang balay nga sa diin iya nga ginahanda sa aton. Gani ang Domingo sang pagkabanhaw ginasaulog sang simbahan bilang World Communication Day. Tungod kay ang pagbantala sang Ebanghelyo ginahimo subong sa kultura sang komunikasyon. Kung sadtong una, ang mga apostoles ka ang mga manugpahayag ang Ebanghelyo, nagwali sa mga tao nga nagtilipon sa mga sinagoga, sa kilid sa mga suba, ukon sa mga merkado. Sa aton nga mga inadlaw ang mga tao nagatilipon sa atubangan sang computer, sang internet, kag iban pa nga mga digital gadgets. Gani dapat lang ang nawong mensahe kag presensya ni Kristo mabatyagan man sa digital media. Apang kasubo, labing hinigugma nga mga kauturan, kay waay na sang panahon kag tinion ang mga tao nga sa diin magpangamuyo. Kung ang sanguna iya nga aton ginauyatan ang rosarito agud magrosaryo, ang ginauyatan sang halos kalabanan bisan bag-o kagagmay nga mga kabataan amo ang cellphone. Nagahampang may mga games kag iban pa dira. Kag amo ina labing hinigugma nga mga utod. Nga bangod kay World Communication Sunday man subong, kag amoy ni ang piyesta sang pagkaya balik sang aton Ginoo sa iya amay. Sa tag sa katuig ang Santo Papa nagahatag sang tema nga may kaangtanan sa komunikasyon ukon sa paghambalanay. Agod nga ubayon kita sa bahin dira. Gani sa amo man ini, ginaagda ko kamo sa pagpamati nga may dulunggan, ang dulunggan sang aton tagipusoon. Suno kay Papa Francisco, ang isa ka matuod nga kinahanglanon sang tao amo nga ang magpamatiay. Amo ina nga nagasiling diri subong sa aton nga evangelization ang listening church, ang simbahan nga nagapamati. Nagapamati bala kita? Amo gani nga ako na pamalandungan bangod kay dapat kita magpamatiay. Ang tinaga bala nga tagipusoon sa in English ginatawag nga heart, no? Tagipusoon. Ti amo ina nga kung kuhaon mo sa heart ang letter H sa primero kag ang letter T sa punta sina ang heart, ano ang mabilin sa tunga? Air, dulunggan. Amo ina, ha? Liwat ha? Ang tinaga nga heart, kuha ang letter H, kuha ang letter T, kay ang mabilin A-A-R, dulunggan. Gani nagapanawagan ang aton Ginoo nga magpamatiay kita. Kag dapat naton buksan ang dulunggan sang aton nga mga tagipusoon. Dira gid lamang sa aton tagipusoon, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo, magainjinihanay kita nga tanan. Kay ang promesa sang aton Ginoo magabalik siya. Amo ina nga kinahanglan nga magpamati sa komunikasyon, kabataan, magpamati kamo sa laygay sang inyo nga mga ginikanan, kag katawhan sang Dios, magpamati man kita sa ginahambal sang aton Ginoo. Ang santos nga mga ebanghelyo nagasiling sa aton tanan, no? Maghigugmaanay kamo. Hindi lamang sa tinaga, kundi nagsiling siya. Ang nagahigugma sa isa kag isa, nagahigugma man sa akon. Ang buot sing ganon, siling ni San Juan bahin sa sini, paano nimo mahigugma ang Dios nga waay nimo makita, kag ginakaugtan mo ang tao nga imo i-permi kaupod sa imo nga pagpangabuhi? Imposible. Gani ang isa ka tao, siling ni San Juan, nga magsiling ginahigugma ko ang Dios nga waay ko makita, kapang ginakaugtan ko ang akon isig ka tao, ina siya butigon.
Ti abyan ko kamo kung ginatuman ninyo ang siling sa akong Ginoo. Pues, kung ang imo batasan subong ginausar mo lang si Kristo nga imo personal nga manluluwas, pero ay ka man gahigugma sa imo isig nga tao, siling sa aton Ginoo, hindi ikaw akon abyan. Klaro ka tama ha? Hindi inaakon. So tanan kita may mga dulunggan. Apang may mga tao bisan hindi bungol. Wala nagapamati, nagapabungol-bungol. Kagamoy ng problema sa aton siyudad subong. Ang problema amo ang pagkabungol sang ila tagipusoon. Gani kita ginaagda ni San Agustin nga magpamati nga may tagipusoon sa pagbaton sa mga pulong, hindi sa gwa paagi sa dulunggan, kundi sa espirituhanon nga dulunggan, ang dulunggan sang aton nga mga tagipusoon. Listen, kay ang listening with the ear of the heart, ang pagpamati sa tagipusoon sang aton tagipusoon, amo man ini ang aton nga sadsaran pakadto sa ginarian sang langit nga ginpreparar sang aton Ginoo, hindi lamang sa pila ka tawo nga nagasiling nga luwas na sila, kundi nga nagapangabuhi sini. Gani sa akon nga paghingapos, sining pagpamalandong naton subong sa piyesta sang pagbalik sang aton Ginoo sa iya amay sa langit, ang ascension o kun ang pagkayab, kag subongan World Communication Sunday, ang masiling nakon amo ini. Brothers and sisters, why stay idle all the rest of your life? Nga waig kita sing obra nga maayo sa bilog naton nga kabuhi. Nga permi lang kita standing here or there, na? Nga permi lang kita nga pungko, nagawa tindog, nga way man sang obra. We have so many works to do. Na, siling sang Ginoo, go, make disciples, proclaim the good news, ibantala ang maayong balita, the kingdom of God is at hand. Okay, kita nyo na? Apang, sa masiling nakon sa gihapon, siling sang aton Ginoo, ang masami naton nga mistake, nga kang delay sang aton nga mga tinion, carrying our work under the play that there is plenty of time left. Nga permi lang kita manyana habit, karon lang, buwas lang, dugay-dugay lang. Remember this, ang tagsa katinion nga madula sa aton, ukon ang bahin sang trabaho nga waay naton ginobra, is the work of salvation. Panumdumon ginaton. In the work of salvation, there is no holiday. Sa pagtrabaho naton sang aton kaluwasan, wa isang holiday o kun pahuway. It's and every day in our life should be a working day. Trabahoon naton ang aton nga assignment sa aton Ginoo. Gani, takpanakon ini sa tatlo gid lamang katinaga nga nagasiling. Go, grow, and glow. Lakat, magmuad, kag magpadayon. Si Father Francis Perez ang inyo abyan sa sining pagpamalandong naton sa aton subong piyesta sang pagkayab sa aton Ginoo, balik sa iya amay sa langit. Gani ang masiling ko, bendisyonan kita sang Dios. Amen. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo sharing kag inspirasyon karon nga Domingo sa mga implikasyon nga imo ginpaambit sa amon. Hasta sa madason nga Domingo, Mayo 28, kapiyastahan sang Pentecostes. Tuloy ka ipakita sa akon ang imudanan. Tuloy ako sa pagkabuhi sa kamaturan.
kay ikaw ang nagaluwa sa akon. Sa buos nga adlaw, nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayonon nga gugma, nga ginpakita humaling pa sang una, kag ang imo kaayo o Ginoo. Dumdumaman ako nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Where is humanity heading? Toward what goal is it aiming? Humanity is like a great river flowing into eternity. Will it be saved? Will it be lost forever? Be a modern apostle and lead others towards heaven. The Daughters of St. Paul are missionary sisters serving the church through the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Kag bago kita magtapos sa aton programa, akon gid ginapasalamatan ang inyo padayon nga pagbuylog kag pagsaktag sining aton programa paagi sa inyo pagpamati. Subong man ang tanan nga nag-text sa pagpaabot nga ilakip namon sa amon mga pangamuyo ang inyo mga intentions. Ang inyo mga pangabay, amon gid ini ginatipigan sa amon matag adlaw nga pagpangamuyo. Kagabay nga ang aton mahal nga Dios magsabat sinitanan suno sa iya kabubuton kag sa iya tiyempo. Kagabay nga ang iya bendisyon kaupod ang aton Ginoong Hesus nga amo ang aton kabuhi kag pagkabanhaw magpabilin sa aton nga tanan karon kag sa gihapon. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul,
29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabayang ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radyo Bacolod. Oras nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 59 minutos na kaligad, just takna nga alas 4 sa aga. Welcome kami na pagpalagan sa Pinatuntunan Bombo Report sa first edition. Pang-Domingo edition Pinatuntunan, petsa 21 sa bulan niya sa Mayo. Ika-3 ka Domingo sa ikalimang bulan tuwing 2023. Kamusta natin ba? So kaya ito natagpulamati ato si mga kabombo. Good morning, good morning, good morning. Sa aton nga mga suki sa bukas ng sulat sa Bacolod, mga aga pa natin mga kuturan ha. Nga nagabulog taon na sa mga banaw ko sa kabuusan sa aton sininga probinsya. Welcome ta mga nakatutok live sa aton sa FB kag YouTube channel. Mga taga-Negros, taga-Bacolod din sa kabayan sa Pilipinas, di ba man sa kalibutan, ilan na makitaan, mamatian at mapalagan siningaga. Inyo pala tuntunan Bombo Report sa first edition. Mabulabog na gawa ang atong temperatura siling kagahon diri sa sudad sa Bacolod. Kaya pinaka-porsyon sa atong siling probinsya. Of course, sa atong si makautoran nga rin ako sa mga kapihan, sa mga merkado. Good morning. Welcome. Dali pagpalagay sa Pinatuntunan Bombo Report sa first edition. Sa mga aga pa nag-plano, aga-aga pagkabugtaw, plano nga mag-ehersisyo siling kagahon. Of course, sa mga driver, ato nga aga pa karoon nagabulugtaman, preparar balik biyahe siling adlaw sang Domingo. Kapo nyo siling kagahon, Bombo Dennis Rubican. Lumabalita naman nga ito ni Balon, balita ato nga pagtamod siling kagahon, sa iyo Pinatuntunan Bombo Report sa first edition. Ang natabong enkwentro kapo niya sa may barangay Quintin Rimo, Banwaya sa Moises Padilla nga nagtugas ang kamatayon sa 5 ka mga individual, 5 ka mga membro sa New People's Army kaga pag-evacuate sa ginatos ka mga pumuluyo. Bangod sa kadlok ang base may pit or maulamin sa sining natabo ng kwento kahapon sa aga pagkagahon. Tatlo ka mga sunod-sunod nga mga enkwentrohan dito sa may barangay Quintinimo. Nga nga ito nag-resulta sa kamatayon sang 5 na pagka-evacuate sa madamo ng mga pumuluyo. Ito ka paginato niya ng mga balita lokal, ang syudad sa Bacolod nagpamtang na sa Animal Border Checkpoint bilang kabayan makaroon sa ila siniyang kampanya batok sa paglapta sa baratian, ining baratian sa baboy, ang hog cholera. Samtang ang probinsya sa Aklano nagdeklara na sang state of calamity bagod makaroon sa kaso sa ESF o African Swine Fever. Sa nagapauna nato niya ang mabalita national balita iya sa palibot sa pungsod kahapon ang Pag-asa nagdeklarar nga may 7 ka mga lugar diri sa pungsod Pilipinas nga nakangkon sang tuman kainit nga temperatura. 42 dubtob 50 degrees Celsius ang nabatyagan nga mga kainiton sining 7 ka mga lugar. Particularly maintenance na ito yan sa may area sang Luzon. Kag si House Deputy Majority Leader Representative Jude Asedre
nagpahayag sa iya sinisigapon nga pagsuporta sa kay House Speaker Martin Romualdez. Sa piyak sa mga kinagula, sa piyak sa mga balita nga si Speaker Congressman Martin Romualdez ang pagkakaso naman kuno bilang Speaker of the House. Sa balita iya sa ruwasang pungsod mga kabayan, si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang nagpakig-istorya sa mga G7 leaders na sa iya sila pagpadulong dito iya sa pungsod Japan. Laging starring tiya si Presidente Zelensky sa iya sinipag abot sa Japan, no? Ti mga G7 leader to maghinyo kuno sa China nga hambalo na si Russian President Vladimir Putin nga unta to ng gyera sa Ukraine. Muna mga balita, muna mga balita nga ito ni Balon Silingaga di pagpalagan si Pratultulan Bombo Report sa First Edition. Problema ng ikwentuhan ay kahapon niya sing kagaon as early as muna oras mo mga alas 5 pulapsado tuto alas 6 tatlo ka mga ikwentuhan ay dito iya sa may Banuas ng Moses Padilla. Paunta na ibi unang report ni Bombo Gracelyn Lobatorboy aga pa do may aras yung aksidente sa may Bangga Correro to sa katawo to ang nabungguan or anong pastada. Kaya aga pa ito may naging rescue na to aton nga mga kuana mga responder bawat sining aksidente ito iya sa may Bangga Correro barangay Mansilingan Silinga Cagahon. Iba lang tabi sa report ni Bombo Gracie Lubaton of course sa pinaka-latest man nato na nga mga mga informasyon angot sila nato na sining natabong in kwento sa may Banuasan nga Moises Padilla. Sa patro si Bombo Gracie nagalagulag siling nga kagahon agapay na balay labayan ini nga isa ka lalaki o tanong siya na bungguan or anong plastada sini sa may Bangga Correo nga ginrespondiran sa ato sining nga mga Midex dahil sa Bacolod kag daw na ko gidalaya sa isa ka ospital diri sa may syudad sa Bacolod. Sa mga auto dato ko gabi ito may aksidente motor man to ka ganito pick up sa may area sang Sumag do na damage man to ang do kilid tiya sa pick up or buli nga sinungkit singkuan sinungkit sang motorsiklo. Kadamo man to sing damage makano ba sa mga auto nato sa mga aga pa bala sa mga oras kagahon kadamo man sa otora naton nga iba nagapauli pa lang iba nagapakadto na sa trabaho pati kasi kati gasaling nga aga pa mahawa ng dalan jutay salakyan ti sa tuduhan man nila kapinaburhot makibiran muna ko sa ti laipa kon way tabla kabalo ko sa muna oras kun kagahon sa tugi na tuyo ka pa bla laipa kon nakapula ko sing gabi puli kas kaon kay bato ti weekend gadaan subong kailangan mo sa mga oton naton nga aga pa ya temprano pa ng puli na kahit alin sa limnan humaling kagabi naglagaw-lagaw nag-grupo-grupo as early as 3 o'clock, 4 o'clock nagapalauli na natin iba may mga service vehicle may mga pribado sa lakyan may mga auto ito siya magpinauli na sila kapoy or tuyo bla or gadali magpuli para makatulog kahit kapoy man sa gara-gara sa milaw gabi. So maghalong itag sa may ibang nakasilente, kapiyungan, or iba nagasaling at tuman kalasislagan, or ang iban nara sa probinsya sang makahulubog nga ilimnon. Isang mula ito niya sa mga aksidente sa aton sini nga mga dalanon, mga kebanan. Kung hindi na kaya, kag daw bastante na, pwede mo na guro na makapigil ka sa lakyan ka magpiyong-piyong magtulog-tulog para makalumpuan. Kag kung hindi naging kaya, hindi ka man lang niya makasakay sa lakyan or makataksi ikaw pa pulis inyo balay. Para safe ikaw, safe man ang atong sininga mga tao ko, uran nga rasigad sandalan.
Wala ko daw kung kagahon niyo, mga tricycle niyo, so terrible pag ining ginara-gara nila sa aton na mayon nga madalanon diri sa area sa Lacson. Pagkadto pakarela ng mga kwani, ang mga tricycle nga kung isa titawon mo ang ilabihay daw kanom la daw taxi man ini point of Bacolod man. Gadulong man sa mga pasahero, especially sa kagahon, halin niya sa mga balay ilim na, no? Mga mga weekend mga kaibigan, tigos sa arakadas dalan, no? Dalan sa Lacson, kadamo sa mga dalagko, ang mga salakyan nga nagalabay-labay, may mga private nga Bicol. Mga tigos sa mga sigurito na anato niya sa nga aksidente. Sana na mga balita, unang ugna sa balita ni Bobo Grace Lumaton, aga pa sa lingko may aksidente na sa may area iya sa nga Banga Core. Natabo sa isa ka persona aga pa. Of course, pinaka-latest man na. Ngayong kwentro natabo kahapon sa ingkagahon dito sa may banwa sa Moises Padilla. Sa patrol, si Bombo Gracelyn Lumaton. Bombo Gracelyn, good morning. Come in. Dennis, good morning. Kag sa aton sa mga katuran, happy Sunday. Kag subong live kita diri sa may barangay Mansilingan. So, ang nagyanaton before sa dito sa Banga Core, sa aksidente ang nagluntad. Involved rin ang isa ka salakyan kag isa ka motorsiklo. So ang pilason nga ginabulong subong amo ang sa bahin, no, or ang drive sa motorsiklo. So Bombo Dennis, ang iya sila naka-enkwentro amo ang ABM Acery 04 Nissan Patrol. Nagaduag ini sang itom again, ABM Acery 04 Nissan Patrol. Nagaduag sang color itom. So sa mga naka-witness sa area na ining Nissan Patrol ang nagpalasyo matapos yung punggoan ining driver sang motor naging hingalanan kay Reggie Paulino alias Pati, no? Reggie Paulino na ginakalala kay Pati kaya nag-i-star in siya sa may talipapa na sakop dira sa may barangay Alihis. So wala na ibaluan kung diin inihalin si Reggie Paulino Bombo Dennis sa atin po pamangkot ang nakita lang sa mga naka-witness ang patrol ni pala ang Nissan Patrol halin sa Mansilingan going to Libertad nga direction. Kaya ang naka-witness na Libertad, paligas sa naka-witness sa district o ining Nissan Patrol sa data nila. Kagay ka palang ikono. Allegedly, isa ka babae ang nadala kag dumainitan. But alleged pa lang na information because na karon sa Police Station 7 kay pag wala man tong abot. Police Station 6 sakop ni Police Station 6, no, AOR ang barangay Takuling nasa Banga Core na nayon nagluntad Bombo Dennis ang aksidente. Kag pag sa abot wala man naka-establish kaya di kag ang mga nakakita tawagan ni dayon responder o kung ambulance kag ang nag-abot nga ambulance iya ka barangay Takuling ambulansya. So ginala na to ang victim sining nagluntad nga aksidente para mabulong ang iya to nga pilas Bombo Dennis nga sa baba ng dugo tapos kita to ang iya nga siko do nagliwas kag ang iya nga pa may ara man sang pilas, no, ining lalaki nga si Reggie Paulino. So ang iya sa nga motor ato pa to sa area may guba man to ay so ang area i-describe lang sa Banga intersection area medyo ang impact pala sa aksidente gid, no, todo but conscious siya mula lang niya pang-mute nga mang okay siya, no, sa pagbulong man sa iya may istorya mo man siya mula nagaling may ara lang sang mga injuries in si Pauline Bombo Dennis. Mayroon ganit kay kagahon, jutay sa lakyan dala Bombo Gracelyn sa Banga Core kay kung maguladlaw na sa terrible ang volume sing salakyan o mga dalagko nga mga salakyan bla nga naga pagwa sa syudad, no? Mas delikado sang sa subong nga kagahon puting ang punto sinadreo basi wa to kulong driver to sang
pick up to nga may nasagain so may nabungguan siya nga motor Bumbo Gracelyn kiti kaso naman nasingit Andra no? Yes po, Dennis, sa hambal sang witness, wala eman ko nubin panaugan. So lang sa nga, ang iya sa nga dalagan, sa salakyan niya dalaya, balang-balang na. So, kasi na mas-masan man siya kag direkto abi, no? Sa may police station, hindi mo man ang iban, na hadlock pala, na magpundo dira, kasi pulihan, or amo na, kasi kung ano matabo sa iya, sige direkto sa mga police station, pero ibalon ta na karon kay allegedly babae, no? Ang driver? Yes. Ang iban di wala kakita kung babae. Manggid pero may harap na nagambal sa ato na babae. Ato kag duhubog pa. So, hibalon ta na karon kag sa mga wala, no? Kilala abi kag pamati kag makita nila kung wala na naka-surrender sa police station. Again, waton ta lang ang listening plate number ADM 8304 Nissan Patrol color ito opo din. Kaya mo na description sa kuan sa salakyan nga nakabunggo sining biktima no gabay pa makakuan na to siya no or basi mahagip man da sang kun sa bangga korida basi may CCTV na da basi makuha man sa pulis ato kay identify ang salakyan exact identification para makuha man mapangita sinong owner no para mapasabata sining kuano ning pagbunggo sa sabit nga biktima Bumbo Grace. Yes, Bumbo Dennis, kay kung siya ang nabungguan, tingnan matinir kin as kasi kung hubog naman kasi direct lang sa lapot pero tamo pinaghambay na ining pasalakyan ni nga Nissan Patrol ang muli kuno ang isala kay siya gudyan ang gusto. Bumbo Gracelyn nga weekend subong mo kadamo sa motor na ton nga nagapinaulik agaho naling sa mga balay limnan nga silingkote base kargado na bla kag gabalang-balang ng salakyan dira kadelikado either makabunggo sila sing nagalalabay sa dalan or base sila makabunggo kag mahalita nila kagulingon Bumbo Gracelyn. Ano guys, so pag inagay pa dulok kita sa stasyon, kadam na sa mga private cars, kag mga taxi, no? May unod na nga mga pasahero halin sa mga bars, bala. So, ngayon lang kaya ang sakay sa taxi, kita ang driver niya hubog. Kung mga private cars, kapabursot, anda sila mamodernize, usually mga 3 or 4 ka mga salakyan. Nasundan na yun lang sa tinulang paanay. So, alain lang yan kung makasugata ka mo sa mga padulong, kag mabungguan bala, nga mayo ya ang kondisyon sa pag-drive. Ako lang remind sa mga kautugan na mangi-responsible. Wala, mangi-responsible, mag-cancel sa pero tani, ibutang sa lugar, no? Wala maglabutaw sa dalan. Correct na no kay tikabuhi ni Bumbo Gracelyn mo no ang nataya sinadra no kabuhi mismo sing gadala sa salakyan kabuhi sa nagasakay sa salakyan or kabuhi sa mga utod naton nga galabay sa aton sining dalanon no kay sining tati in a split of a second niya Bumbo Gracelyn kundi malason kabuhi ang madula mo ang propiedad damage to property makita na damage sa lakyan mo makaiulan na prote ko damage sa kabuhi hindi na niya mabalik pa permanently disabled kada karon bago sa aksidente forever na mo Bumbo Gracelyn. Ako kaya ko Dennis tapos sa labanan resulta sa settlement amo na masubok-subok kay ang mga pamilya bala nila magpagamo pa no kada madidangan ang mga gasto. So, papasettle na lang. So, talain man nga ang kabuhi, kinasetolan na lang. Pero kahit, siyempre, ang aton man, hindi na kita magpagamo pa mo. No? Pag magastuhan pa, ang mga pamilya nga, mga problema pa bala sa imo sa pagkamatay. So, wala, nag-resulta na lang sa mga settlement. Bumodin. Sige, palap na ni karon ako nag-surrender gid man or base wala pa ining driver sing pick up no nakabugo sining nasabit kay biktima Bumbo Gracelyn. Yes, opo. So, halong lang gid sa tanan, no? Sa mga nagagyan.
Mm. Yes, so how about Dennis regarding sa encounter nga nagluntad gapon nga adlaw. So nag-abot na ining lima ka mga bangkay mga kagabi alas 8 sa gabi dito sa may Puneraria El Nalago sa Moises Padilla. Gabi na ba? Imagine sila gabi na. Sige nga daw. Yes. Ang kwentro bla Bumbong Grace na tabo daw mga amo ni oras sa kahapon si kagahon. Di bla mga alas 5 to. So good naglilok pa na daw 3 kog na. Mambo Dennis, according sa mga residente, mga alas 4 sa kagahon. Uy, temprano pa kidili. Ang na-report sa ato niya mga 5 a.m. but mga 4 a.m. nabasyaga na sa mga residente sa area down 35 na may ara na sa pag-inok panay. So may ara gani na mga motoran na nagkalabas pa kahit hindi naman pag-o sa ila sa Quinten Remo nagilalantaran sang enkwentro. So sini nga tuig di ikaduha na ni pela bali sa Quinten Remo nga parka ikaduha kay ang sa isa to sa lain nga sitwasyon mo so area sa lain naman niya nga sitwasyon. So magapon kadamo sa mga evacuees na ato nakita sa may bahin pa lang sa Quinten Remo proper na to mga evacuees masubra sa 200 no kag sa isa pa gid ka sa evacuation area sa may barangay Quinten Remo ti damo man so kagapon or kagabi mula tagid nga madulong ang mga bangkay sa Moises Padilla proper kag pag-abot to ti makita mo gid mabasagan mo gid Bombo Dennis ang kasubo man kay ti lima gid ning nagkalamatay kung tani na surrender lang bala matagaan pa tay tsansa so kagabi ang mga ato dito may ara duha ka mga lamharon pang edad mabalaan mo gid kay sa ila sini nga mga profile do ara sa mga 18 to 25 years old ang edad sa duha ka mga lalaki na napatay sa enkwentro kag ang babaye makita mo gid nga sa iya nga pang-edaron iloy naman gani tapos iya nga bana medyo magulang lang sa iya hindi ka mature wala ini sila nga duwa, ini sa to paray ha, sa Puneraria. Bali, ako sa punta niya ba? Prado. Padang nakalamharon sa edad. Kadang isa, ikagwa naman to ang iya. Sini nga atay ba lang, isa kalamharon. First, bangkay nga pagsulod mo sa Puneraria. Tapos sa bertahan, amo ni isa kalamharon nga nagagwa ang iya. Atay, kasi sa mga nagakaon. Dason ang isa kalamharon kay sing pa ni so ang yabayo so close man sa color sang army pala. Dason ang isa mo ni babayi nga makita mo sa iya nga nawong so ano gid makita mo balang sagol kay ang iya mga ngipon nagagwa pa and then ang isa gin tabunan kay may poster ato pagid bumudinis lang isa mo ni yabana kadamo nga pilas no naago man nila ito ning enkwentro. So, patay isa ka babae kag 4 ka mga lalaki. Yes, 4 ka mga lalaki, wala alam haron pa ang isa babae mo din. So wala pa ni full identity as of sininga kagahon way pa. Wala pa sang full identity but ni ara dito nga mga tuturan ta nga kilala nila. No? Kilala nila ang iban at ang iban hindi. No? Kay siyempre masilain naman niya bala mo Dennis nga mga sitio or lugar-lugar no. So meron to isa ka amay kilala sang isa ka amay ang bangkay sang bata sini nga napatay sa enkwentro no kag si kaso wala pa na di palaan ko anong niya pangalan sini o Dennis, makaiti ang mga ara dito kagabi doon, hindi man makuhaan, dali-dali informasyon. Bombo Grace, inining 5 nagkalamatay sa isa lang ni kalugar, kaya 3 to ka area kapon ang awan mo, ang enkwentruhan ay sunod-sunod bala, una to sa isa ka sityo, tapos pagkuntuhan na ang grupo sa yung pwede nag-scampered sila panalagyo,
Di na ba tagal kabalas piyak to may gabantay man to ko soldado, no? Dito naman nagutad another encuentro naman kahit sa isa pagid ka lugar may another encuentro daw tatlo ka encuentro sa duha ka mga sityo sa barangay Quinterimo. So ining 5 naglamatay di sila nga encuentro sa una nga encuentro anay gid mo progresyon ng impormasyon. Yes, tungko din ito. Kaya, isa lang then later on sa barangay San Isabela, Mawan. Doon sa Moises Padilla sa Quinterimo at doon ka mga seksyon pagid ka mga mapahigat ko lang. Okay, Beng, pulo pa panangita na sing lugar-lugar, no? Bombo Graceland, no? Kay para daw solo safe ka dira, no? Kasi naton wala ginakarat kay sing tatlo ka area mo, tatlo ka hugnaang ikuntuhanay. So wala ining 5, no? Napatay sa unang enkwentro, sa unang gidyang purok dito ang unang enkwentro. Or ang iban base sa ikaduha naman nga site sa enkwentro or ikatlo nga site sa enkwentro kalamatay, no? Kaya tikon magsinta actuality ang impormasyon naton nga nabukwa nga ini mga NPA duwa giniguro ka kanla ka prepare kiti as early as 4 o'clock, no? Una gid nga burst of fire, no? Nga possibility kay militar ko responde ni sa report nga presensya sin mga armado, no? Tiba sa bilawag gini ka preparar ka pekatar ni mga NPA, no? Sa nga ngara ng presensya sa nga militar kag nakibon sila or gingulpi lang sila, naghalap-laag sila kay kadamo to sa mga recover mo, no? Mga personal na gamit, may mga backpack, mga magazines, bandolier, armas, mga subversive documents, may mga bandera pa to sa NPA, no? Kano mo damo sa nagla-recover dito sa area, Bombo Graceland? Yes, Bombo Dennis. So, amo na ang mga na-recover man sa area, bertigid ka damo, sumera gani din sa mga backpack, no? So, ang area kita Bombo Dennis, ang ginantaran sa kwento. Perti kalayo. As in, perti kalayo. Kung halin kita sa barangay Quinterimo nga binhimo wala nga evacuation area, malabot kita dito. Kagina, for example, mga 4:30 na ito mahalin or mga 5 hours. May mga half hour or tunga sa oras kita ito makaabot according sa mga nagabiyahe sa hapal-hapal. Kagati, ang gina-mention diri una, ang Bongbong kung sa diin kinuha ining mga bangkay bala. But the rest ng mga sityo, aton pa na liwat i-confirm sa mga kasunaluhan naton kung diin manggid ang ikaduha, kaya ikatatlo nga encounter, Bombo Dennis. Kaya ang mga nakuhaan lang naton nga mga isoriwis naton, ang ilal, ang emphasize siya ang mga ara sa evacuation area mo, but sa mga pasunod i-emphasize pa na natin, ipa-confirm ta kung diin ang ikaduha kay katatlo nga enkwentro mo din. Ang report din nato na bato mo Graceland ang una dito sa may sitio na Piluan, no? Dito ko nung una enkwentro anay. Tapos pagbakbakan ay siyempre ang NPA doon nag-scamper ng ilang grupo, no? Tob-tob na kalabot naman dito sa may sitio Uway-Uway. Dito naman ang second, kag-third nga encounter, Bombo Graceland. Yes, Bombo Dennis, ang sa report, una-una, sa may sitio na Piluan. Kason, kaduha, ang una sa Uway-Uway. Tapos, ang area naman niya sa Bongbong na, posible amo na siya ang malapit-lapit sa duwa ka mga areas wala pa budin nga tingkuhaan sa mga bangkay. Okay, nagpinalagyo na sila mo from the first site of encounter, nagbulagay ning
grupo sa mga NPA, tubtob nga na enkwentro naman sila dito halin sa piyak nga sityo na Piluan, tubtob na enkwentro naman sila dito iya sa may sityo Uway, Bombo Grising, siguro pagpalagyon la, basig ilagas sila sa militar, o basig may naka-plastar to daan nga militar naman sa piyak nga sityo, nga do blocking force block, mo naman to na enkwentro nila, Bombo Gracelyn? Yes, asang nadala sa ang boundary sa Isabela, sa may Sibukawan. Kasi mo pamabalaan kung ito sa may Sibukawan na evacuation, kung ang nagkatutog lang kagapon, mga nag-evacuate kapon, puros pala mga taga-Isabela. Sige ba, siniyara dito mga taga-Moises Padilla, boundary na. Okay, lapit malada mo. Ang bukid sa Moises Padilla, boundaries Piakto, Isabela. Piakto, patasaka ka to, portion naman to sa oriental, Bombo Gracelyn. Yes, kasi masiman sa aton pag-research, no, ining barangay Quintin Remo, tama, ginikadako na barangay. So, nagigad sa una nilang enkwentro sa mga sa ento lang nga sitso, o Dennis, sa tubong, sila naman nga sitso, so kada sitso, kada mo sa mga panimalay nga naga-star, even though nga located sa mountainous na ged, katama, pero kay kada mo sa mga balay, mga ginabay lang na pala, kay-star da, na kamo kagapon ang mga nag-evacuate. So, ang LGU sa Moises Padilla, ang araman to kagapon, but we failed to get the statements ang alkalde sa syudad ay sa hindi sa Banwa sa Moises Padilla kasi kagapon nagsapa pagid sa Gumudente so sa pabukid ni area kung kwaon ang mga bangkay, no? So gabi man ang inulan kagapon, naghulaw siguro mga last 4, no? Sa pagaling sa mga katapo sang mga militar naton na apod man sang alkalde sa syudad sang alkalde sang Banwa sa Moises Padilla kaupod ang hepe man sa Moises Padilla Police Municipal Station. Grabe to ang gamit to nila mga motor, grabe yung gamit na di ba lang basta-basta kasi kung ano lang to mga low quality lang pag kung mga pigaw-pigaw lang motor mo, di ka to kasaka mga benis. Dito kasaka ang pinaka mga salakyan man. So, grabe ang pataklad nga bahin dito. Paghalay nyo to kagabi, Bombo Gracelyn, kamusta ang sitwasyon to sa mga evacuees naton? Nakapanyapon sila, may pagkaon man sila. Kamusta ang ila tong sitwasyon sa evacuation area, Bombo Gracelyn? So, Bombo Dennis, kagapon, sang early pa, sang hapon, damo na to daan, nag-alabot ng mga relief food, mga pagkaon, tapos may mga additional pang napanggulong dito kahit ang DSWD, ang mga katapo sang DSWD sang Moises Padilla, LGU, wala ito nag-ahalin. May nabilong dito si Mayor, o nga naglakad siya. From time to time, may ara mga nag-aabot ng mga relief foods. So, sa pagkagabi na, natagaan na tumadaan ang iba na ang iba naman na nag-aabot, pinaisip, no? Pag prepare na para sa tanan maka-agong gig. So, kagapon may naubusan ko gani sa mga bayo, wala. Pero, ginatalayan, pasensya, muna after sang first batch, may maabot man ko nung nasun nga batch. So, hindi magkabalaka mga tao dito. Kay, hindi mas sila pagbabayaan sang LGU at same time, sa isang probinsya man sang Negros Occidental. Yes, no, kahit supposed to be una ginamaghatag sa ayuda ang LGU, then ko daw magkulang sa mga proseso, magkulang sila pwede sila ka-request no, sa DSWD no, sa province kay may mga stock man na iyang standby ang relief goods ang aton nga probinsya ngayon kaso immediate nga mapadalaan diyon sa bulig no, ang makuturan naton nga mahulaan no, kaangay sini nga mga senaryo Domingo subong buwas Lunes may klase. Ibalon tayo karon kung anong kamusta ang sitwasyon dito
kung makabalik na sa ilang puluyan ang ini mga pumuluyo dito, mga evacuees dito, kung clear na iblang area, kahit kita buwas sa Lunes, may mga klase pa na mga kabataan na Bombo Gracelyn? Yes, Bombo Dennis. So, na-timingan nga Sabado nga adlaw na luntad, wala mga klase mong pag-ina mga kabataan na mudamukid nga sa mga evacuation sites wala. So, sa sininga Lunes, basi hindi pa makatigayon, no, sa pagbalik sa eskwela. Kahit patigayon nun, pani ang mga stress disease siguro. So, pag man ang atong mga militar, second country battalion, siyempre, naman nila ang pagbalik nila. Kung magbalik man din sila karon or sa dasul nga adlaw, makabata siguro ba mga dasul pa ang klase kasi pangimos pa ni sila mo pa nila ginahanda pa man nila sa mga kabataan, no? Kaso nga muna magbalik na sila sa ila panimalay kay kalabanan sila mga sapat ng bukidaan. Correct. So, balon ta na kung saan magkabalik ang klase dito sa pinaka mga skulahan man sa barangay Quintin Remo. But the rest of the Moses Padilla, LGU, Bombo Dennis, okay man na naman problema. Only this barangay Quintin Remo ang ginapusubong. Pati kayo tadali ang 100% clearing pag mabagit ang safe na area. Kasi pag-evacuate na ni kapon, ang alos siguro dala ni sa mga kauturan na tondra, pilalanggit ka na ka mga bayo, no? Bilin to sa ila puluyan na may kasapatan nila, kung ano sapat sa good nila dito, isa duwa ka law, kaya pa na, maglawig-lawig na kronte, kamusta mga sapat na ko, may mga karbaw ka to, kasi kung mga karbaw ito pala, nagpalalagyo na to, Bombo Gracelyn sa Linok Panay, or kasi may nagkaligo itong mga kasapatan sa siling inkwentro, no? So basta iblang iban mag-attempt nga magbalik siling aga, magkanto ito sa ila tagsa kamapuluyan, no? Dapat mga isla na sing clearance sa aton siling militar kung pwede sila ito makabalik, basta iblang kung sige pa itong clearing operation kag masalaan sila bla, mo lang yung problema dira, Bombo Gracelyn? Yes, Bombo Dennis. So as of this moment, wala pa kita kuha sang info kung pwede nakabalik sa area. But for the meantime, ang aton sa mga kultura aralang medyo sa hapon sa evacuation sa tipid adapt na to nga abot ang bangkay. So gihingagaw ito nga madala dayon kay dulong-dulong ang area, delikado basi magluntad ang isa pagit sa encounter kung pagdaliod wala nga madala ang mga lima ka mga ginapatihan sa tampo sa Central Negros 1. No, so ang kalabanan nabi nga nagakatuna sa evacuation site ang mga pag-iloy bala dason ang mga bana nila ina-secure na una ang mga sapat and then kung hindi na ma-secure kaya mo na balik or kadto na lang sa evacuation bahala na lang ang sapat kasi mabalik mo lang na. Importante safety ang safe ang kabuhi sa aton nga mga civilian, no? Kaya ilaman na yung punto na evacuate sila, hindi man sila maulamid, no? Hindi man sila maipit o sa away, o sinita, basta ibala yung mga matalangan sila to sing bala, bala, no? Santag bakbakan, na mo pinaka-purpose na kung nagkanto sila sa evacuation center, no? Para mabutang man sa hilway ang sa safe, no? Ang ila siling kabuhi. Ito, dumayo man pag atipanda ni Mayor Ayla Yulo Garcia, Mayor sa Moses Padilla sa mga evacuees to kapon Bombo, mga oras gid kay ko naaga pa nagkwentro, mga oras gid nagsugod na evacuate ang mga pumuli dito, Bombo Gracelyn, sa imo impormasyon kapon. Hindi ang encounter nagsugod according sa aton nga mga sinalohan mga 5 a.m. But according naman sa evacuees naton mga around 4 a.m. sa morning. Pero ang ikaduha nga enkwentro hindi malayo sa oras ang alas 5. Ang last nga enkwentro mga alas 7. So posible sa may oras nga mga 5 to 7 kasi magkakasilupok tagan tayo. Wala pa lang yan mo din. Damo na yan. Damo na yan.
Siyempre, bigay ba sa Pulod Law daw mo pagsugod din na to labot. Kaya ini evacuation center daw pila pa ni kilometro halin dito sa mga sityo to nga may mga encounter. Bumugres nila, layo pagad. Swerte pag isa kalayo. Kahit for example, dito with sa Tibungbong Abbey, layo-layo na to. So, ari siguro malapit-lapit lang niya sa sa evacuation, but consider sa mga more or less Bombo, Dennis, mga nabo sa 5 kilometro ang kalayoon. Siguro, igod ang kalabot sa evacuation center na mga base mga alas 8, alas 9 na sa aga, no? Kaya amat-amat na sila dululhog mo. Kaya kung kagahon pati, si Linok Panay, ka delikado pa man nga magguwa ka sa balay mo na kag kadtok sa ubos, kaya madulong pa nga palibot. Posible mo na pag sanag-sanag, awan na guro pag amat-amat lay evacuate, no? Pakadto ni sa ubos sa Bombo Grace. Yes, kiniling kwento, papalayo siya makapalayo mo. No? So, hindi na kaya sa isa ka area sa napinuan. Hindi na pasaka, sila yung kapasaka. So, ang sabi niya, hindi na siya walang nagsikat-anay lang sila. At sabi niya, may man-report na may presensya sa mga armadong grupo. Then, right after that, pinarespondihan sa 52nd Infantry Battalion pag nagsugod sa napinuan, and then sa Uway-Uway, then going further na Bumudenes ang enkwentro. So, ang mga naapektuhan ng mga utod malapit din niya una sa napiluan. Tapos, ang iba naman niya, nagsunod naman lang kasi pati maglapot pa man sa ila, no, ang enkwentro. So, amo na nga nagdamo ang evacuees natin sa una pa lang ng mga oras, pagkarasun sa kaduha nga oras, gadamo sila ang gadamo. Kaya kaya sa aga pa lang may record na kita yung 50 mo sa mga households, equivalent to 200 plus sa mga individual. Pag-abot nyo ito Singapore, sulusubran ito 200 ka mga pumuluyo ang nabtayin ito sa evacuation center? Yes, Bumudenes. Ito ganito na sa Bukawan. More or less, 200. So, ang evacuees. So, palang tapos diriya sa Quintan Remo, sa Masupulilla, tuwa ka mga evacuation centers, or areas, i-combine kalapit sa finantos sa mga individuals, Bumudenes, ang nag-evacuate. Bawat damo ni, no? Ang panon sa natungdan nga LGU. Simulan ito na Bombo Grace na yung pinaka-latest yung kagahon, kung ano lang yung situasyon sa aton nga mga evacuees, kaya kamusta? Mind-going pablayan nga bakbakanay or hot pursuit operation ang militar batok sa nabilin pa nga membro sining grupo sa NPA nga nakapalagyo. Report na ito nag-withdraw sa area matapos ining tatlo, no, kasunod-sunod ng mga bakbakanay. Bombo Grace. Yes, Bumudenes. So, more or less, there are 15 ka mga CTGs or 14 abis. So, butanta, may nabilin pa nga mga shop or pulo. Hindi ko mabalaan kung ini sila kaya dito mga wounded. Kaya may mga bakas pa sang dugo mo sa area. Right after nga ma-recover nila ang mga bangkay sa pila ka mga area sa evacuation. I mean, sa encounter site, may mga dugo pa makita effectively. May mga wounded pero nakasalbar lang yan. Bumudenes. Sige, Bombo Grace, salamat. Yes, Bumudenes, mo na mga reports na nagikan sa patrol ni si Bombo Grace Innovaton para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kay Bombo Grace Lobaton. Balita, report ng Doloy Bombo Grace Siringaga, especially yung natabuin kontrohan na kahapon, no? Sa early morning kapon dito iya sa may barangay Quintin Rimo, Banuasang Moses Padilla. Nagati ko mo kadamo sa makuturan naton nga nag-evacuate padulong sa safe nga lugar. Kag as of this broadcast time, marapagapon sila sa mga evacuation center. Padayon nga ginatipan, no, sa LGU sa Banuasang Moses Padilla sa ila pagkaon. Of course, ila man ang shelter sa ila evacuation center, na para mabutang man sa hilway ang ila siling kaugalingon. Imang po sa Elias Puroklap, kabati ko to sing nagamak to sing
mga lupok sa bukiran, about sining enkwentro, no? Hasta magsanag-sanag na, nagalinagsanay, no? Until sa tatlo gid ka mga area, barang sityo na Piluan, kag of course dito sa may sityo Uway-Uway, nga dito nagluntad gini nga tatlo ka mga separado nga mga enkwentruanay. Again, sa sining membro sa second IB, kag more or less no 15 ka mga membro sa New People's Army. So 5 ang patay, ka mga ginapatan membro sa NPA, isa dili babaye, no, kag 4 ka mga lalaki, 2 pa na digro lamaharon pa gani kuno. Kalakip sila mo ikamatay. So kung mo sa mga na-recover sa atong nga militar, mga backpack, personal na gamit, may mga magazines, bala, bandolier, may mga pusil, subversive documents, kag bandera sa NPA ang na-recover sa militar after sining backpackiran nila kapon sa kagahon. Of course, kalakip na din-recover ang maning bangkay sing 5 ka mga individual nga until now wala pa sa full identity, no? Wala pa sa may nagka-identify sa sining 5 ya ka mga nagkalamatay nga ginalgar membros ng New People's Army. Kung yung taga-dira man dati, posible madasig na nila makuan, ma-identify. Pero kung sa mga ibang lugar, madugay-dugay pa nga ma-identify kating areas na dira, ang barangay Quintinrimo, pila pagid ka mga barangays na Bukidto, boundaries ng Isabela, kag sa piyak sa Banuas ng Isabela, pasaka sa Bukid, boundary naman to sa area sa Oriental. Boundary naman nato nila, magkabila mo ng tabok-tabok na ng grupo sa PA, nga nag-plastar dito sa area, kati report sa militar nga may harap pasensya sa marmado, amo na gin-operate kahapon nagising kagahon, nag-inkwentruhan na nag-resulta sa kamatayon sining 5 ka mga membro sa New People's Army. Sa aton militar, so far, no, ay sa may report nga casualty, sining nasambit nga enkwentruhan na. Gabay pa makuha na niwa, magtawhay na sumabaw, para makabalik naman nga aton nga mga evacuees nga masibilyan, hindi man lang mahulan, di man sila mabutang sa nalang, kaya kasapatan na karon to, balayin na to, way tawo to, bilhin mga sapat, of course, mga kabataan nila, iliskula pa ni, tibwas may klase, mo pa ng problema. Pero kung hindi pa safe, okay lang gid na, kay militar naman lang makadeklar nga kung safe ng area, pwede makabalik aton pumuluyo, why gina problema. No? So far, until now, aras lang sa mga evacuation center, nga patayin man ginatagaan sa ayuda sa Banwa sa Moises Padilla. Of course, si Mayor Elayo Garcia kapon na mo ito nagparek-parek para magaan sa immediate nga bulig na ining mga evacuees sa iya siniya nga Banwa. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa aga. Pagbalik siya para tutulan, dugang pagkain nga matalakayan at libalaon ang padayon ng kampanya kag mga tikang na kanong ginimo sa aton sinitag sa LGU diri man sa probinsya, upod sa aton provincial government sa sining away naton corona, away naman kita batok iya sa hag cholera. Nga mo nag-efekto naman niya sa aton sinidri nga probinsya at tap na napungga naton nga makasunod ang ISF diri sa aton probinsya sa hag cholera bodogin igogid kita. Of course, pinapagayad ka mga balita, talakayan aton na naagaan pagtamod, siningaga po palagad sa patuntunan Bombo Reports of First Edition, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Road
road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas ang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo-bala ka mo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat, ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Balik din pa malakit siya patutunan Bombo Report sa first edition. 52 minutos na ang nakalabay stock na alas 5 sa aga. No, nga to siling probinsya, of course, nga to siling mga local government units sa may probinsya sa Negros Occidental,
muna sa ikote iba naton nga mga banwa ang syudad daw nag-establish na kung nagplastar na sa ang ila sila mga border checkpoint no? Para sa pag-checkyar sa nga nagapasulod or magasulod nga mga baboy sa ila tagsa iya kay mabanwan no? Kaysa sa katugatong sinaton ang pagtukod nato sa incident management system, incident management team ang base sa EO ni Governor Lacson para matapna tani makwanta bala ma-curtail tanay no? Mabutan talang sa specific nga lugar ang kaso iya sang kwan sang hog cholera no? Magkabinan ang tawag nga hog cholera. Okay, isa sa risk ginatanaw nga kung maglapta kay magdamo ini sabit ki kaso kay ang probinsya ta sa nagligad sa meeting na to sa May 17 ginatanaw mo nila posibilidad base may posibilidad nga base bala magtuhaw ang balatian nga ISF sa atong probinsya kati as of today way pa man niya konfirmasyon no? Wala pa ya sa kaso sa ISF ng mga nagikalamatay nga baboy kaso iniya sa nga hog cholera na nga muning mga ginahimo kronotikang para ma-prevent ang pag-spread paglapta pagid sa balatian sa iban pagid nga mga lugar kay subong ang dako nga volume on ka volume sa mga nagkalamatay nga baboy bangod sa hog cholera dila na konsertar iya sa duha ka distrito sa probinsya, 3rd and 4th district ang pinakadamo nga mga nagkalamatay nga baboy sa area sa syudad sang Bago reported nga mga nagkalamatay nga baboy sunod diri ang Banwa sang San Enrique nga sobra man to 700 ang nagkalamatay. The rest ng mga banwa, may mga araaman, ginagmay, ni masiling nga dagko nga bulyom. So muna subong ang kung isa ba si Tingala kay maglabay kay sa banwa, may ara si mga naplastar nga animal border checkpoint. Kay subong ang plastada, kung like abi, ari kay sa Bacolod, hindi ka na makadala sing baboy nga buwi pagwa sa Bacolod kadto sa Piak Banwa. Kung nato ka sa Bago, hindi ka na pwede makadala sang imo diri nga baboy sa Bacolod. Baboy mo na buhi. Kaya tiwat ka balo basi kung may balatian na. Kaya malapta naman ang virus dugang diri sa sunod sa Bacolod. Marami mga border control checkpoint sa sining away nato against sa cholera kung sa nagligad sing COVID-19 may mga border control point kita para sa aton away sa ISF especially sa nag-lockdown kita subong niya atong ginabantayan naman ang aton nga mga border control point ang bantayan naman aton ang pagguasulod o kung pagsulod sang mga baboy halin naman sa caping naton nga mga kabanuhanan. Iban gani sa mga banwa kay lugar syudad nga may mga hindi pa saturated hindi pa tanan nga mga barangay nga apektado sa hog cholera sa ibang boundary barangay naman lang gali ginhimos bong kung piya ka barangay may kaso ng hog cholera hindi ka na pwede makapagawa sa imo baboy halin sa imo barangay pagkadto sa piyak nga barangay. So muna subong nga senaryo na to sa atong karon away batok sa hog cholera. 55 minutos na nakaligad yung stock na alas 5 sa agas. Tanambay na kamo sa mga balita tipo niya sa Bombo Radio Bacolod. Ka-force karon alas 7 sa ato sini live nga Santos nga misa. Tapon sa Triumph of the Holy Cross alas 7 sini nga aga. Inyo lagad Bombo Dennis Rubica para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang
hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage ang buhok. Ginadumilian ang paggamit sa mga chemical sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in The Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligas tak na alas 6 ang aga, mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagid sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 21 sa bulan na sang Mayo sining 2023. Karon kadtok ta sa aton mga headlines sa aton nga balita lokal. Pagpanaog sang 5 ka bangkay sang 5 ka ginaligar mga miyembro sang NPA nga napatay sa engkwentro sa Moises Padilla nangin mabudlay. Amay positibo nga ginkilala nga anak sini ang isa sa 5 ka napatay nga NPA sa engkwentro sa tunga sa mga militar kag miyembro o kana sa mga NPA ka mga militar sa barangay Quintin Remo, Moises Padilla kahapon sang kaagahon. Mga katigulangan kag kabataan kalakip sa mga nag-evacuate kasunod sa engkwentro sa tunga sang NPA kag militar sa barangay Quintin Remo, Moises Padilla kahapon sa kaagahon. Sa balita national, assistance para sa mga overseas Filipino workers nga apektado sa visa suspension sa Kuwait kin pasalig sa Department of Migrant Workers. Department of Social Welfare and Development nagpaandam sa benepisyaryo sang cash transfer subsidy program sang gobyerno batok sa paggamit sa ilang cash cards o kon ATM cards bilang loan collateral. Opisina sang Drug Enforcement Group sang Northern Police District sa Dagat-Dagatan, Caloocan City. Ginpaulanan sang bala kag ginahabuyan sang granada. Sa balita international, G7 leaders may ginakasugtan sa G7 Summit nga ginpatigayon sa Hiroshima, Japan para sa economic coercion. Sa balita sa negosyo, pagsaka kag pagnubo sa presyo sa produktong petrolyo lauman sa madason nga semana. Sa balita sa hinampang, Miami Heat star Jimmy Butler liwat nga ginpasundayag sang team ang kadalagan sa ikaduhang kaygunan sa Game 2 sang Eastern Conference Finals sa NBA. Sa balita sa entertainment, death anniversary sang reyna ng pelikulang Pilipino Susan Roses, gindumdum sa iya anak nga si Senator Grace Poe kag mga fans niya. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6. Sa aga kagamay at mga kabombo at mga headlines. Kakaroon sa inyo sa detalye na sa ating kapungunang mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Jaire de los Reyes. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second. Kakaroon sa ilnak to si detalye na sa ato nagapangunang nga balita, lokal nangin mabudlay ang pagpanaog sang bangkay sang 5 ka ginaligar mga miyembro sa New People's Army o NPA nga napatay sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sang NPA kag 62nd Infantry Battalion sa barangay Quintin Remo, Moises Padilla kahapon sa kagawon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Armel Lasap, ang Deputy Chief of Police ang Moises Padilla Municipal Police Station. Wala nangin mahapos ang pag-recover kag pagpanawag sa mga bangkay bangod nga malayo ang area sa engkwentro kag dugang pa nga maulanon ang tiempo. Ang 5 ka bangkay ang ginakipan sang 4 ka lalaki kag 1 ka babaye. Giningyo sini sa mga evacuees nga magkooperar sa militar kag kapulisan nga yara sa didto para magbulig kag nagpanugyan man ini nga sa mga miyembro sang rebuilding nga hindi na magbato
kag magbalik na lang sa sabak sa gobyerno. Sa karon yara na sa 497 ang na-recover nga numero sa mga evacuees sa Barangay Hall sa Barangay Quinten Remo. Mahaba pa, lalo na sa medyo kasi bukid na part eh. So mahirap kasi yung daan eh. So mahirap lalo na yung dahil medyo maulan ngayon. So mahirap talaga. So yung updated na evacuees, so mga 497 na individuals. So hindi naman kami kaaway. Huwag na tayong makisali or sa lumalaban sa gobyerno. Ang kaban sa pagpayag ni Police Lieutenant Armel Lasap, ang Deputy Chief of Police ang Moises Padilla Municipal Police Station. Ginkilala sang isa ka amay, ang isa sa mga bangkay nga napatay sa engkwentro sa tunga sang NPA kag miyembro sang 62nd Infantry Battalion nga anak niya iniya. Yara na sa karon sa Nalagon Funeral Home ang 5 ka bangkay kung sa diin ginalakipan sang 4 ka mga lalaki kag isa ang babayi. Sa interview sa Bombo Radio kay Samuel Montanes, residente sa Barangay Quinten Remo, Moises Padilla, ginpayag sini nga may isa ka amay nga nagkilala sa isa ka lalaki nga napatay sa engkwentro ang anak niya ini, samtang ang babayi naman ang live-in partner sang iya nga bata. Sunod diri ang lalaki amo si alias Dayok nga nagatrabaho sa Cebu kag nakilala niya didto ang babayi. Ang duha kuntani ang nagatipon sang kwarta agod nga magpakasala. Sa nakita sini normal lang man ang pangabuhi sang duha, apang aminado man ini nga wala siya nakaibalo sang matuod nga pangabuhi sang mga ini. Samtang ang iloy naman ni Dayok ang yara sa evacuation center ng nalipungan sang nibaluan sini nga napatay ang iya nga bata. Ang anak ng amaya nga wala man siya kabalo kung anong kasara sa bata niya. Wala kami kabalo ya kung anong kasara dira yan. Wala na kabalo kung sinabi kasi pusupos na sila nung napakasal ka na kanina. Kaya malanan normal malanan kung mabuhay. Ari, amin ang amay doon. Ari, sinalipong ka itong iloya sa kabalo yung napatay bata yan. Nabatian si Samuel Montañez, residente sang Barangay Quinten Remo, kaga amay sang NPA nga napatay. Samtang makaluluo yung mga kabataan kag mga katigulangan niya biktima sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sa New People's Army o NPA kag 62nd Infantry Battalion kahapon, mayara sang 3 ka evacuation area nga amo ang sitio Mambalao, akon Mambalyo, kag sitio Nakuruhan sa Barangay Quinten Remo, Moises Padilla, kag Barangay Sibakuan sa Banwa sang Isabela. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor, temprano pa sang kagahon kahapon nagpadulong ang mga pumuluyo sa Barangay Quinten Remo sa evacuation center. Sunod diri na plastar na mga evacuees kag wala man nagpabaya ang mga otoridad sa ilang obligasyon nga mahatag ang kinahanglanon sa mga evacuees. Pahayag ni Villaflor, hindi pa mapasugtan niya makabalik sa ilang mga puluyan ng mga residente samtang padayon pa nga gina-clear ang area. Suno kay Villaflor sa nagluntan niya engkwentro, makaluluwa yung mga kabataan kag katigulangan nga nagtalang-talang bangod sa nervyos kag nagkalapilasan para na makapalagyo kag makapalayo sa engkwentro. Mga aga pa. Damo na pa sa evacuate sa may plaza, sa may barangay hall. Kasi tema na sang kawang pumuluyo, ikaloy, mga kabataan, at mga muyo nga magtaway na ginang encounter, at ikaloy, mga kabataan, sa mga tao. So, talang-talang sila nga nervyos sila, iban to ka, wala na mga pilas pagkapalagyo lang. Ang kabayan sa pagpayag ni Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor sa Banwa sang Moises Padilla. Kag sa katapusan nga balita lokal, wala na mahimo nga siradaan sang isa ka residente sang sitio na piluan ang iyang balay sang silang ginadali nga in-evacuate sa mga militar sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sang New People's Army kag 62nd Infantry Battalion sa Barangay Quinten Remo, Moises Padilla kahapon sang kaagahon. Sa interview sa Bombo Radio kay Rosaline, residente sa nasambit nga lugar, may laktan kung tani ini sang kaagahon apang nakibot na lamang ini sa makabati sang paglinupok. Sunod dito man ang iya kakulba sa nabatian ng pagbarak sa linupok hindi lamang sa ilang lugar kasubong man sa katupad nga sitio. Wala na sini mahimo nga masirada ng iyang balay sang sila ang gindali-dali pa-evacuate. Giliyon sila nga nagpadulong sa evacuation center sa Barangay Hall sang Barangay Quinten Remo. Ilagin pasakay sa Carabao ang mga katigulangan kag ang mga bagong bata padulong sa Barangay Hall. Sunod ka Rosaline, pilason ng tiya sini nga naglumpat kag nagligid sa pangpang bangod sa tuman nga kakulba. Ini naman ginatagan sa nagkaigo nga pagbulong sa evacuation center. Grabe, kinakakulba na si Mabala, nag-sinag-rate ng mga palimalay. Kaya mo dito na kami na ma-ibusulat na lang. Kasi ang hinaway, ang ulok pala, hindi na pakita, sa binarak na
Daso hindi lang kayo dito sa sitio na Piluan pagka naman sa tupad lang ako kuya natin kan rimo dito naman ang lidok panay. May ara gid ang akong tiya kagina kay nakalungkot sa pangpang. Amo to ang iya nga batis na pilas. Tungod sa kahadlok kay ara dali nopok na mo. Tingin padresingan man di sa rescue. Nabatian si Rosaline, isa sa mga evacuee sa Barangay Quintin Remo, Moises Padilla. Oras sa buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligat sa taknang alas 6. Aga kagamoy at makabumbo at mga balita lokal. Karon batin natin at mga balita national, international kag iban pa. Sa aton nga pagpanumbalik makaligid lamang sa plakang importante nga pahanumdom. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose ang isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Apang dapat maghalong sa kadatikang bangod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kunang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6. Aga kaga balik na kita sa ating pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes natin kantuan ang ating mga balita national, international kaiban pa. Tanda na hibaloon ng dalagan sa panahon sa ating nga weather update. Ikan sa ating nga Bombo Weather Center, makaupod natin si Bombo Macy. O famen niya si Pekalinya. Bombo Macy, please come in. Bombo Zalde, kag mga kabombo, alas 3 kaina sang kaagahon, ang tropical depression ang nasiplatan sa 2,510 km east sang northeastern Mindanao. Ini ang may kabaskugon sang hangin niya nagadangat sa 85 km per hour kag pagmadlos nga tubtob 105 km per hour. Samtang ini ang nagahulag padulong sa naminha niya direksyon sa 10 km per hour. Subong nga Sabado, ang Intertropical Convergence Zone o kunang pagsugat anay sang hangin nagikan sa northern kag southern hemisphere, kung sa diin nagakporma ang maggalom nga nagatuga sa pagulan ang nagapekto sa Mindanao. May eksperyensya na maggalumon nga kalangitan nga may lapnago nga pagulan kag pagpanaguob sa Western Visayas, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, BARMM kag Palawan tugas sang ITCZ. Ang nambili niya bayan 10 sud kalakip na ang Metro Manila ang makaesperyensya sa magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pag-ulan kag pagpanaguob dala sang ITCZ kag localized thunderstorms. Ang Visayas kag Mindanao makabatsyag naman sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagat na nakatungdan tubtob nakatungdan. Ang western section sang Luzon ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin padulong sa nabagat na nakatungdan tubtob na bagatnan. Mabatyagan ang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin sa Luzon padulong sa nabagatnan na silangan tubtob na bagatnan. Ang baybayon sa bugos nga pungsod ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 26 to 32 degrees Celsius, 90% niya tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 3.1 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 27 to 33 degrees Celsius, 80% niya tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 2 km per hour nga partly cloudy. Vigan, 27 to 33 degrees Celsius, 83% niya tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 2.8 km per hour nga may scattered clouds. Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius, 90% niya tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 0 km per hour nga may broken clouds. General Santos, 24 to 33 degrees Celsius, 88% niya tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon niya 0.3 km per hour nga may broken clouds. Ang adlaw ng butlak alas 5:27 sang kaagahon ka magatunod alas 6:18 karon sa gabi. Para sa weather update ini si Bombo Macy of Famen para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6. Aga kagamayan ito makabumuot na niya weather update ikan sa ating nga Bombo Weather Center. Nakaupod natin si Bombo Macy o famen kaya karon sa ilan ako sa detalye na sa ating nagapanguna nga balita, national,
Nagpasalig ang Department of Migrant Workers o kon DMW nga maghatag sang assistance sa mga overseas Filipino workers nga apektado sang visa suspension sa Kuwait. Kabugusan nga 815 ka OFWs ang padulong kuntani sa among nga pungsod apang wala na dayon bangod sa visa suspension. Nagapakig-angot na subong ang Department of Foreign Affairs o kon DFA sa Kuwaiti government agod nga mahibaluan kung paano isini masulbar ang mga issue. Suno kay DMW Secretary Susan Toots Ople, magabaton sang 30,000 pesos nga financial assistance ang apektado nga mga overseas workers agod nga mabawi ang gasto sa ilang application process. Nagapakig-angot sa subong ang Department of Foreign Affairs sa Kuwaiti government agod nga mahibaluan kung paano sini masulbar ang among issue. Samtang suno kay DMW Secretary Susan Toots Ople, magabaton sa 30,000 pesos nga financial assistance ang mga apektado nga OFW agod nga sila ang makabawi sa ilang naging gasto sa ilang aplikasyon. Samtang nagpaandam ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga benepisyaryo sang cash transfer subsidy program sang gobyerno batok sa paggamit sa ilang cash cards o ATM cards bilang loan collateral. Suno kay DSWD Secretary Rex Gatchalian sa tion nga ihatag sa benepisyaryo ang iya cash card sa isa ka tawo, ini na ang bag-o na nga benepisyaryo nga ginakabig ilegal. Matag ni Gatchalian ang sangla ATM scheme ang isa ka paglapas sa cash transfer program kag ang mga matukiban nga involbado ang hindi na malakip sa mga programa sang gobyerno sa palaabuton. Sang tuig 2018 nagpayag ng Bangko Sentral ng Pilipinas nga wala sang layi nga nagadumili sa pag o kung naging payag ni Gatchalian nga ang sangla ATM scheme ang isa ka paglapas sa cash transfer program kag sang 2018 na nagpayag ng Bangko Sentral ng Pilipinas nga wala sang lahi nga nagadumili sa pagprenda sang ATM cards para makakuha sang loan. Sang 2022 survey sang BSP nagapakita nga 2.6% sang tawo ang nagakuha sang loan paagi sa pagprenda sang ATM. Samtang nagpanugyan ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa publiko nga likawan ang pagprenda sang ATM bangod ini ang magaresulta sa financial problem. Sa ginpagawa nga advisory, ginpayag sang BSP nga hindi dapat pagpahibalo sang ATM card holders ang ila personal identification numbers bilang collateral sa loans. Suno sa BSP, posible nga matabo ang financial troubles bangod sa idalom sang sininga scheme, mabudlayan nga ma-monitor sang card holders ang withdrawals nga ginahimo sang tawo ang ginatagan sang ATM card kag PIN. Dugang pa sang BSP, pwede maka-withdraw sang kwarta ang creditors nga mas mataas sang sa utang sang card holder. Ang ginpagawa nga advisory ang kabahin sa nagapadayon nga programa sang BSP para magiyahan ng mga Pinoy sa safe kag insakto nga paghandle sa ila kwarta, utang kag savings paagi sa financial education kag personal management lessons. Samtang ginpaulanan sang bala kag ginhabuyan sang granada sa mga wala makilalaan nga mga armado nga kalalakinhan ang istasyon sang Drug Enforcement Group sa Northern Police District sa Dagat-Dagatan, Caloocan City. Santo sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan. Pila sa mga police personnel sa niya naka-duty sa magluntad ang nasambitan niya pagpangluthang apang wala man sang na-report nga napilasan. Sa nasambit nga insidente, subong man nagguba ang pila kabahin sang ilang opisina, partikular na ang hagdanan sa gwa sang ilang opisina. Sunod sa pahayag sang NPD Director Police Brigadier General Rogelio Piones, sa karon mayara na sila sang 3 ka person of interest kag anggulo nga pagpangtimal o pagtimalos ang nakita nga motibo sa mga suspect bangod sa pagkaaresto sang pila ka kriminal nagikan sa ginkalsa nga operasyon sa mga otoridad batok sa illegal drugs kag high value target. Sa karon padayon sa gihapon nya ginapatigay na nga ang investigasyon kag backtracking sa mga kapulisan angot sa insidente. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginkakas na sa pwesto ang kapin 117 ka personnel sang Philippine National Police Drug Enforcement Group. Ini matapos nga madugangan pa ang numero sa mga ginpahalin sa pwesto nagikan sa 97 ka mga personnel sang nasambit nga hanay sang kapulisan. Suno kay PDEG Director Police Brigadier General Faro Olaguera na dugangan pa sang 20 ang mga nakakasa pwesto kalakip ng 13 ka mga pulis
nga ginapahayag may koneksyon sa issue sang 990 kilos nga biggest drug haul samtang ang pito naman ang bangod man sa iban pa nga kabangdanan. Sunod na rin niyang kabayan sa pagtinguha sang liderato sa Philippine National Police nga limpyuhan ang bilungan na isang kapulisan na nagikan sa anuman nga mancha sang illegal nga buluhaton. Dugang pa sang opisyal sa karon nagdangat na sa masobra sa kalibo ka mga personal sang PIDEG ang nagpaidalom sa refresher course kadungan sa pagsiguro nga padayon ng ilag na patigayon nga hugot nga screening sang ila mga personnel. Samtang silent makta si detalye na sa aton nga panguna mga balita sa luwasang pungsod. Kadto kita sa Japan nakasugtan sang Group of 7 o G7 leaders sa ikaduha nga adlaw sang G7 summit kahapon, Sabado, Mayo 20 nga ginpatigayon sa Hiroshima, Japan. Ang panibago nga inisyatibo agad nga pakigbatuan ng economic coercion. Naga-promisa man ang G7 leaders nga magahimo sang tikang agad nga masiguro nga bisan anuman nga pungsod ang magatuyo nga i-weaponize ang economic independence ang mapaslawan kag mga tubang sang konsekwensya gintawag sa G7 leaders. Ang nasambit niya inisyatibo nga coordination platform on economic coercion nga pagagamiton bilang early warning kag rapid information sharing sa economic coercion kadungan sang regular nga meeting sa mga miyembro para sa konsultasyon apisar nga wala man gintumod. Sa pahayag sang G7 leaders sa China, ginapunto naman sang British government sa pagwa nga proposed initiative ang mga pagtuyo sa China agud nga gamiton ang economic powers ni sa political dispute sa Australia kag sa Lithuania. Samtang nag-abot na sa Japan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sakay sang French government aircraft agud niya magtambong sa G7 summit. Gamit ang kasunod sa bukas nga pagbaton sini sa makasaysayan nga desisyon ni US President Joe Biden nga paghatag sa fighter jets F-16 para sa depensa sa Ukraine batok sa Russian forces. Kag sa katapusan nga balita international, nagpangako si Taiwanese President Tsai Ing-wen nga ipaibilin sini ang kalinong kagkatawhay sa Taiwan Strait nga sentro sa maritime activities ang China nga nagaangkon sa Taiwan. Ginhimo sa presidente ang payag sa likod sa pagpabaskog pa sa military pressure ang ginahimo sang China batok sa Taiwan. Suno kay Wen ang inaway ang wala sa mga opsyon nga ginalantaw sa iyang administrasyon. Sa likod man sa nagapadayon nga civil kag military attacks ang China, ang mga Taiwanese ang magpabilin nga kalmado kag hindi agresibo, nagkapanindugan kag wala nagapang garit-garit. Luyag mas ang Taiwan akong mahimo magpabili ng status quo sa kabugusan sang Taiwan, kalakip na ang Taiwan Strait. Ginimo sa presidente ang mga payag samtang nagilapit ang iya nga pagpanaog sa pwesto kung sa diin natalana ang piniliay sa Taiwan sa Enero sa masunod nga tuig. Si Wen ang pito na katuig nga nagaserbe bilang presidente sang Taiwan. Oras sa buong radyo Bukal Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligas sa tak ng alas 6. Aga karon sa ilang makta sa ating nga balita national. Atensyon sa mga akon balita sa negosyo, atensyon sa mga motorista. Lauman ang pagsaka sa presyo sa kada litro sang diesel kag gasolina. Samtang pagnubo naman sa presyo sang kerosene, yari ang detalye sa report ni Bombo Glory Faith El Shario. Sa mga motorista, lauman nga mayara na naman sang pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana para sa diesel kag gasolina samtang may pagdubo naman sa kerosene. So sa mga oil firms, lauman nga magasaka sa presyo nga 60 centavos to 90 centavos sa kada litro sang gasolina, 40 centavos to 70 centavos ang kada litro sang diesel, samtang may pagnubo naman sa kada litro sang kerosene sa 20 centavos. Masami nga ginaanunsya ang aktual nga price adjustment kada Lunes nga ginaipatuman kada Martes. Epektibo sa Mayo 23 ang pagbago sa presyo sang produktong petrolyo. Para sa foreign exchange rates, sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylong 50 pesos and 67 centavos. Sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylong 41 pesos and 53 centavos. Hong Kong dollar ang may baylong 7 pesos and 15 centavos. Euro ang may baylong 60 pesos and 28 centavos. Kag ang Saudi Arabian Riyal ang may baylong 14 pesos and 92 centavos. Samtang ang average na presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, sa Petron stations 62 pesos and 10 centavos to 62 pesos and 50 centavos ang presyo sa unleaded, 61 pesos to 61 pesos and 60 centavos ang presyo sa premium, 52 pesos and 60 centavos to 54 pesos ang presyo sa diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith El Shario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sa balita sa entertainment, death anniversary sang reyna ng pelikulang Pilipino nga si Susan Roses,
Gindumdum sang iya anak si Senator Grace Poe kag mga fans ni yari ang chika ni Bombo Glory Faith Alshario. Isa na katuig ang naglabay sang napatay ang reyna sa mga pelikulang Pilipino nga si Susan Roses kag sa karon nagtipon-tipon sa liwatang iya pamilya, mga fans kag mga abyan sa media sa Manila North Cemetery para sa misa. Una nga nag-abot si Senator Grace Poe kaupod ang iya pamilya para magsindi sang kandida kag magpresenta sang sampagita sa nalubngan sang iya iloy. Yara man ang aktor kag aktres nga sanday Coco Martin kag Julia Montes. Nagpasalamat si Coco sa mga laygay ni Susan Roses nga tubtob sa karon, dala-dala sinig sa gihapon. Magkaupod sila ni Senator Grace Poe nga nagpromisa nga ila ipadayon ang ginaduso sin barato nga presyo sang bulong para sa mga Pilipino. Suno kay Grace Poe madamo sang ginaduso sa budget sang Department of Health nga mahatagan sa dako nga bulig ang mga nagakinahanglan sang medical assistance kag ini sa karon ng ilaman ginatrabaho. Matapos ang programa na nagtag sang pagkaon ang Team Poe sa mga fans nga nagtambo nga diri, ini ang ila tradisyon, humalin pa sang buhi pa ang iya iloy kada magabisita ang mga ini sa lulubngan sa iya amay kag action king nga si Fernando Poe Jr. Para sa entertainment, ini si Bombo Glory Faith Alshario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginpangunahan ni Jimmy Butler ang fourth quarter fight back para sa Miami Heat sa kadag-an sa nga team batok sa Boston Celtics sa score nga 111-105 sa Game 2 sang NBA Eastern Conference Final Series. Gintapos ni Butler ang game sa score nga 27 points sa second straight victory sang team. Ini ang naghatag sa Celtics ang kamudlayan sa pagtapak sa NBA Finals na una sa naunahan sang Celtics sang Miami sa 11 points sa fourth quarter apang ginbubuan ni Butler sang 29 score sa final minutes sang last quarter. Suno kay Butler wala nag-give up ang team sa game kag sila tanan naghampang sang may kasadyahan kung sa diin ila naagom ang kadalagan. Sa balitang espesyal, isa ka remarkable milestone ang na-achieve sa isang pamilya sa Texas kung sa din sa pag-graduate sa ilang bata sa college. Naging kaupod man sa pag-graduate ang iya iloy kag amaya. Ginanusyar sa Texas Lutheran University nga nakumpleto ni Ashley Adams ang degree sini sa kursong education. Samtang iya naman nga iloy nga si Robin ang may kurso nga accountancy kag ang amay sini nga si Greg nga isa ka retired army nag-graduate sa kurso nga business major. Suno kay Ashley wala nakatapos sa pag-eskwela ang iya ginikanan sa luyag nila nga magkapamilya sang temprano kag mayara sang madamo nga oportunidad para sa ila sa adtong tion. Dugang pa niya proud ini sang nadesisyon ang ginikanan niya magbalik sa pag-eskwela sa isa ka local community college kag siya man naging pamangkot kung okay lang bala sa iya nga makaupod ang ginikanan sa isa ka eskwelahan. Ini naman ang ginkalipay ni Ashley. Payag ni Ashley nangin isa ka iloy hindi lamang sa iya ang iya nga iloy kundi sa mga estudyante man nga nagapangayo sang bulig sa ilang universidad samtang ang amay naman sini ang kabahin sang golf team. Suno sa Texas sa Lutheran University nagaplano si Ashley nga may isa ka math teacher kag mangin coach sang track and field. Ang iloy naman sini nangin associate auditor sa isa ka accountancy firm samtang ang amay sini nagtrabaho sa human resource sa Randolph Air Force Base. Oras sa Bombo Radio Bacol Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalikas sa tak ng alas 6. Sa aga kagamay at makabubugusan namon niya pagpangalagad. Diri sa Bombo News and Views Morning Edition, adlaw kita sa Domingo, petsa 21. Sa bulan na sang Mayo sining ito 2023, karon standby na makita sa masunod na programa. Ang Bombo Report 2nd Edition, makaupod natin si Bombo Dennis Rubica kay sa katapusan. Kami nyo na nangintag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman niya, Bombo News Analysis madalas ang aton maukod niya tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Accionas, may tigulo, bugas nga hukawon. Sang hukaw, sa bodiga sang NFA, daw gintsangaw. Kay tungod ang baho nag-alisngaw sa pagtinir sa bodiga nga hindi man mabugnaw. Ipanghatag sa mga manunudlo, kay ini, santo sa pangako, ni Bongbong Marcos nga aton Pangulo, ayuda sa mga manunudlo nga nagapisngo. Manunudlo nagapangduha-duha kung ini nga tanyag batunon bala nila. Kay basi mainsulto ang naghatag, presidente pangadaan ang nagtanyag. Pero ang pamangkot aton sulion, hindi man bala mainsulto ang mga manunudlo naton, tanyagan sang bugas nga laon-laon,
nga kaangay sang bugas nga para sa ido ginapakaon. Hasta subong wala pa makuha sa gihapon. Madamo gina-require nga documentation, mga papilis ginaid-id, ginasiguro nga ang nagkuha matudtuod gid. 25 kilos lang man bala ang bugas nga batunon. Daw kaangay nga ini ang sindikatuhon. Kung ang gobyerno mag-id-id sa mga manunudlo nga konsumahon, daw hindi man gani ini sila magdaho. Ang ini nga panguna-una pananawa nang ipadala ni Ruel Chavez sa Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang danaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Oras ang inyong Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalabay start na alas 6 aga. Welcome. Pagpanagan si Platuntunan Bombo Report second edition. Panginoon Domingo, edisyon si Platuntunan Petsa 21 sa bulan niya sa Mayo. Marami isang silak ni Haring Araw, sining unang minuras no, sa Domingo nga adlaw mga kebenan. Ito kay Kuanto Report ni Bombo Grace Nilo baton sa patrol ang banwas ng Morosya nag-establisar na sa ilas ni border animal checkpoint no, sa may area sa barangay Blumentritt no? Banwas ng Morosya barangay Blumentritt ang maning boundary no, sa barangay Mansilingan din sa portion niya sa syudad sa Bacolod no, kay ginabantayan na napo sa karon no, ang mga baboy
nga nagapasulod man sa ila sinitag sa iya ka banwa o pagwa man do kadto sa may sulod sa Bacolod kasi ko tibisa ini sa iyo ni Governor Lacson sinigad nga May 17 no para mabatayan no ma-contain no ang kaso nga haga cholera no diriya sa aton sini nga probinsya so ginaman ini sa mga barangay tanod sini ko sa every LGUs no gaman sina diri ang LGU no depende sa barangay kung dili natungdan sa muna da LGU na maman so gina man ini sa barangay tanod na may magalabay dira nga mga salakyan nga may karga nga sapat no sapat perkemente specifically kita iya sa baboy no kay ibang sapat okay naman way man niya ginastikto sa mag sulod ka sa ibang nga banwa no baboy lang gid kag manok bangod sing kaso ta karon sa cholera of course ning kaso man aton sa bird flu putok kita sa mga baboy nga mo ning ginabatayan gid no sa tagsa naton ka mga boundary checkpoint to animal checkpoint mga kaibigan. So kung ito may report si Bumbo Gracelyn, aga pa naka-interview sa Stanod dala nga nagaman sining checkpoint, animal checkpoint sa may barangay Blumentritt, Bano sa Mursa boundary sa barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod. Bumbo Gracelyn sa patrol. Kamin. Bumbo Dennis. So 24/7, balik pa sa May 17 until today, their 5th day, pagbantay no, sa border sa may Mursa, bala, tapos going to Bacolod. Sa may barangay Blumentritt, no, sa sining pagpantatanan sa kaso bala na naman nako no, or sa sulod sa aton dito sa Bacolod City. Ang ASF na kaso timayo man no kasi nato niya since nga nag-establish kita sining nga since nga nagpagawa sa iyo si Governor Lacson sa May 17 establishing sining mga border animal checkpoint mayo ang Murcia do alerto no kay naka-plastar sila din nakabutang sila din sa ila sila nga border checkpoint na Bumbo Gracelyn. Bumbo Dennis. Sorry. Ako gani, no, ang natunto nga na aptan, ito may mga 3 to 5 sa Manatano na iya ka barangay Blumentritt na mga kasupilit ko na barangay na physical ako sa ato. Ako Dennis. Go ahead. So, Marco, nagdagat ako kanina na kabantay sa area sa barangay Blumentritt. 5 or 3 to 5 sa mga barangay tanod. So, ang ara dito, may ara sila sa Kanopi, itong hatid ba sandalan. So, ang alagyan lang dito makalagot na sa ilang area nila sa barangay hall mo. So, side by side, gamay lang ang alagyan. Side by side. Pero pag wala na yung isang signal na malangas ka after ng checkpoint, malapat na ang alagyan. So, ang ila dito nga sitwasyon okay man lang kahit mag-lusot abi halin sa Murcia or like in mga lugar diri sa Douglas Occidental mag-abi dira sa may Blumentritt sila na ang matubago pundo kag magpakita sa gila ng mga dokumento. So according kay Chief Mila Tanod or Chief Tanod pala na si Sir Ariel Montehar sa barangay Blumentritt na ang mga nagalabay dito ang sila dapat ipakita Bumbo Dennis may kusap ka mga dokumento no? So ang pangalan ka dokumento meron dapat sa veterinary health certificate na ipakita then meron authority to transport so kung wala ni ang duhati kabalikon ka. At kung wala ka sa amoni, hindi ka man pang sisapon. So, balik ka sa gahapon. So, pertegid ka, stricto ang pagbantay dito. Kag first day, sa May 17. So, damo-damo ang nakalusot sila, mga more or less 20. Kag manok ang papoy, malaning ilagi na bantayan. But the rest, ibang mga sapat.
wala na, no? Example, baka karapaw, sulod sa'yo direkto. Pero once imo nga kargaya baboy, ng mga sapat kag manok, say pundo kag itanay, kag i-comply ng ining mga documents, no? Kag ina-check inaya kung sakto ang documents, wala yan ang falsification of documents, no? Kung may ara sa sala, at kung may dokumento, halimbawa, kinanglan abi apat, pero patuloy na presente, balik ka man sa gihapon, di ka man sa gihapon, kalusot sa ila, sini, na checkpoint, pabalik. May na, dati siya stricto kita subong para malatap na talang paglaptas ng kolera. Yes, mas file na mga stricto kita, just like abi sa dinahin mo nila subong. So, ang legal, mga 17, ang maning dulog ang mo, pero subong, okay naman, ang sila ginahimo sa number paghina, sila gapasaway, sila gapakita sa mga documents nila, at sila na lang gapundo, wala na sila nga gapalagas, sila pa singgit pa, no? Kaya sa pa, hindi sila kalusot kung, less kung persahon nila, mga direkto, no? So, mula ni Sumatian, tabala, ang payag, sa Mchita, no? Kasi may barangay lang, kasi ayaw mabuhay. Yung nagaman. Ang first day lang namon ang damo gid sa naglabay nga sapat nga may ang mga livestock nga naglalabay. Oo, lain ang mga sapat. Manok man lang kag baboy nga ang ginpano sa amon din pa bantayan. Saan ka po nagsugod, sir? Sang May 17. So, pila na kadlaw, 5 days? Ika 5 days na subong. Or ika 15 na. So, ang mga nagalabay diri, especially may mga sapat nga karga, kamusta? May mga papeles mo sila? Sa subong may mga dala na sila mga papeles. Oo. Anong papeles na dapat ipakita? Authority to transport kag ng health certification. Kung wala hindi nakalagay. Hindi sa kalabay. Okay. So, so far, ang mga naglabay diri, may arat tanan sila. O sa subong may ara na, halos galalabay may ara na may dala na. Oo. So far, anong pag-describe mo, sir, sa pagbantay niyo, tawhay lang diri, nang hindi man sila nga ara sa hatsit? Buhay ng tawhay na kayo, halos, nagapon, isa na lang ka salakyan nga baboy yung naglabay. Buhay na sa may halos buhay na naglabay. Mga pila man ang karga nilang baboy, sir, usually? Tatlo na lang. Tatlo na isa ka tricycle. Sila ko napadulong? Sa Bacolod, sa slaughterhouse, sa Andamanan. Oo. So maglabay, example, ang may karga nga baboy, aside sa may ara sila sa mga dokumento, gina-check niyo pagit ang ara sa karga? Oo, gina-check naman kung sa dokumento na kung sa papilis na tatlo kabilog, dapat tatlo ginang ikarga nila. Muna ganun. Kaya ang iban may ara, ginapike na tatlo sa papilis, 4 ang ginakarga. Di ano matapos na? Napabalik. Napabalik? Oo. Pero may mga papilis sila, pero kaya pabalik lang kami. Oo, ang sobrang napabalik. Oo. Hindi insakto? Oo, hindi sakto. Ginapakuhaan, hindi papilis. Oo. Ano oras ka mo kasugod bantay, sir? 24/7. Medyo may gabulos na sir. May kabulos lang sa gabihan na naman. Pila kabilog ang sample, bisa mo ng oras ang nabantay? Tatlo, balik na dugangan ko ba? 4 ka na eh. Oo. So mga tanod ka mo sir sa barangay? Oo, mga tanod mo sa barangay namin. Sa layin pa din sir, ang may checkpoint sir? Dito pa kadto sa bago sa bago, sa Disbabaw sa sa may sa Murcia dire. Isa lang gid. Oo, ang border di pa kadto sa Bacolod. Amo lang gid siya. Okay, amo naman niya lagyan. Oo. So ano man sir, wala ka man sir sa may mga negative na hambalabing na kapasaway ang mga nagalabay dire. Why, isa sila lang ganito sa pagparaan, sila na lang kadulog. Sila na lang kadulog. Oo. Aware man sila. Aware. Oo. So far, pila ka mga ganito na naglalabay din ng karga halin sa May 17 until today? Sa first day, mga 20 katrak. May mga livestock sa sila? May mga livestock. Tapos wala pa ito sila papilis kay bag off lang kami ng sugod. Wipe sila ka, hindi sila aware. Anong ginimo to? Babalik sila? Yung singa sila nga, dasan nila nga balik, makuha na sila papilis. Pero bin-check naman ang mga karga? Oo. So, kalabay ng baboy? Baboy lang ang manok ang ginapabantayan. Okay. Pero the rest, yung iba na sapat, okay lang? Why na? Ang karbaw kang baka, why? Oo, pwede lang kasi. Pwede lang. Sige. May dugang ka, sir, ng mga reminder abis, mga malabay diri, kag sa mga wala pa
halos ang galabay di ang iba damo sang private din salakyan nga nagano galabay ka pamangkot kun ano nga papilis ang kinanglan nila para makalabay nilang sapat. Yung ginapangita namon di authority to transport kag ang health certificate. Amo lang nang duwa. Yes, Bombo Dennis. So, amo na ang plasada dito sa may checkpoint regarding pagbantay na sa PS. Okay, mayaman so, open sa iban pang mga banwa. Pero sa Bacolod, bubugres ng Iyabla City, Bacolod, kaya tingin bagotan ng interview ay ato sa Murcia, no? So, sa City Bacolod, so, para daw ay kapamay nakita, no? Kaya di ko na sa dihalin sa norte, ginas nga aga o niligan pang inadlaw ay may nakitaan nga may kaangay sila nga checkpoint tapat din sa boundary sing Talisay ka Bacolod no abot sa Sumag at boundary Tobago Bombo Gracelyn. So sa pag-check here ko Bombo Dennis sa may Sumag kinagyan naman Bacolod wala dito kasi dito pa sa punta para ngayon sa punta Bacolod Bacolod. Okay, ito base sa bago bala, no? May sa boundary. Dito pala sa may daganing eskulahan sa may bago na yun nga ginastablisan mo na permis yung checkpoint sa bago, posible base may arat dala, no? Kaya buwas ni Bombo Gracelyn, hindi ka pwede makapagwa sa imo banwa kung wala certificate, kaya hindi man pwede na makapasulod sa mga baboy na sa imo banwa syudad kung wala man sing certificate kag permit transport gikan sa place of origin Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis sakto actually kadapon sa nakadto kita sa municipality wala mo kita checkpoint nga naagyan puro ASF ang agyan nato. Very good. Sa may Lacasillana, Bago, ay din La Carlota, no? Tapos Parulia, tamo gid kita. Yes, kaya dako gid subong damo gid sing mortality nga baboy mao sing kolera, no? Dagi sa 4th district sa Bago kag San Enrique, Bombo Grace. Sakto gina Bombo Dennis. So ni amo tingala kung mayara sa mga checkpoint kag 24/7 na mas payo nga i-comply ang mga dapat i-comply para wala ka hassle kag safe kid na nang wala may na taking up point kaya dapat pala so dapat mag-cooperate para sa atin stricto ang maginalapan. Yes, no? Dapat strictohon talay kaya tikon maglalaan kita mangyapon nga mga pumuluyo nga apektados na dili kung jutay lang kung supply sa ato baboy kay nagkalamatay na to kuti mahal ang presyo. Masaka ang presyo kuti problema man para sa aton nga mga konsumidores. No? Of course, problema man mismo sa aton nga mga backyard grazer kaya among ini silang dako sa mga napektuhan. Dako nga porsyento sa mga backyard grazer aton ang apektuhan na Bombo Gracelyn. Yes, so ito pag mulaton na mapatay ang aton nga ekonomiya. So aton ini nga oginan man para nga wala kita sa record nga mas ako pagit nga mga problema balabang po din kasi na suguluran sa dapat sa pagbantay sa pagsasabi sa atong mga kagalingon sa complete na requirements ng kanang kagay para makalikaw pa sa mga kaso kag ang aton sining ekonomiya masunod na lang kaya kung kita tanan nag-alerta. Yes, very good na. No? Mayon sa mga banwaya nga una naka-establisar na sila sining ESF or Animal Border Checkpoint. No? Kasi ang punto din, maproteksyonan man nilang ilang banwa o rin nga syudad. No? Kag makatag mas sa proteksyon sa iban, manyakiping nila nga mga lugar. Bombo Gracelyn. Correct na, Bombo. So, ano lang kila? Operar kag para smooth man lang ang lakas ng atin sining pagpantay. Kaya kung wala iya mo mula isang haso, wala problema. Wala na iya siling damo pang mamanggiltan. Kung mga buot mo rin aton yung mga tanod, no, mga nagabantay sa areas. Meron naman nag-check man from time to time sa kara naman sa mga kapatid. Yes, subong nga rin kita rin sa may Triumph of the Holy
Cross Parish para sa ato sa mga Santos nga misa. So ari ang mga sakristanta naghahanda naman para sa pagsulod no sa celebrator naton si very Reverend Father Francisco Perez ang aton sining celebrator sining sa adlaw no sa amuning Domingo kag makita taman rin sa na yung kita ba modernis nga kaya naman madam ang mga sumilimba nga sa sulod so ang mag-aabot at magadugan sa gwa na lang ng ipan midala nga mga bangko kahit na expect naman nila na magpulo-adlaw na wala na yan sa mga pulongkuan so kanami kay ang tiyempo ang init tagatuon sa simbahan halin sa disenyo sa sininga cross going to ground, no? Semento, ang init. Kudriya sa ato, ganit, magan mo mahandong na dari. Kagatamot lang kita, nasugata ka mga nagabike pala, no? Going sa mountain ng area. And dari, mga puros mga pamilya or mag-asawa ang masimba dari. So namin chimpo ta subong no sa moton naton dahil di problema na magpadulong sa kasimbanan as early this morning kay di pa masakit-sakit ang init kag hindi ba na mabudlay sila no kay naton ti ang isang problema kung ulan mo medyo mabudlay ka mag-travel kung ano mo na yung chimpo okay kaya magpadulong no sa mga kasimbanan mas maayo guro Bombo Grace din mas timpano pas sila makapadulong sa mga simbahan or late karon sa hapon para di sila matamaan sang init, Bombo Gracelyn? Yes, kaya mag-amuli gani oras ko, magtuon kita sa init. Sakit na ni. Ano man? So, how much more magulo adlaw. So, kalabanan nga nag-aabot diri may mga private ng mga service, mga private cars. So, puno na gani ang gwa sang simbahan, no? Sa dala na yun mga nakapark tapos dirisulod ni ara naman kag so far amo ni ang damo Bombo Dennis nakapark ang mga sasakyan so we'll expect agad na magtugang pa na diri kay nami ang tempo kag ano siya ato nga Domingo do ka tawhay lang. Okay, as early this morning dapat makakadto na sila sa mga kasimbahan na Bombo Gracelyn, no? Tagad doon, naglabayan to si Father Francis Perez, Bombo Gracelyn. Yes, aran na siya, Bombo Dennis, naghahanda sa likod para sa iya pag-enter man, no? Sa para mag-tugod sa Santos nga misa. So, aton nga itamtangatin sa mga kagalingon, magbayaan ba na kag mag-tuto kita sa pagsimba sa ating Diyos. Dako na lang ang simbahan. Ano mga pilang capacity na sa simbahan mo, Bombo Grace, sa Triumph of the Holy Cross? Yes, so is more or less 200 makakita, sobra 200. Okay, no? That is, sa mga pumuluyo sa palibot nila, no? Mas malapit, mas conveniente para sa ila. So, sa mga ito na ito niya, pwede sila ikatutok live, hindi sila mag-adto pa sa mga kasimbahanan, no? Kung sila kapabudlay bla, Bombo Gracelyn. Sakto live sa Bombo Radyo Bacolod. So, ari na Bombo Dennis, kasugod na ang atong sining Santos, nung sa Triumph of the Holy Cross Parish. Sige, sumakay na standby na kamudera sa atong sining live Santos Kamisa, direkta sa atong sining Triumph of the Holy Cross Parish. Mga ko po natin sa mga magagasig hapon si Father Francis Perez, no? Para sa isa naman ka Domingo, another Sunday, another naman nga maayong nga balita, mga pulong ng aton pamatian makaminan sining adlaw sang Domingo, no? Kung ordinary days, no? Katatlong Domingo kita subong sa bulan niya sa Mayo, no? Sa mga oton naton dira, no? Luwat sa aton nga mga naga-monitor subong live, no? Mga Pilipino tabla sa abroad nagbitaw ba naton every Sunday nga mag-upload ka mo diri 7 a.m. no Philippine time. Pwede ka mo mag-upload, no, sa ato si Santos Kamisa, especialmente sa mga Ilonggo kag taga Negros, no? Di mo sila nga bahay niyo sa kalibutan para magkabati man sa pulong every Sunday sinato na 7 a.m. Philippine time
Kita nag-live broadcast sa atos na FB kag YouTube channel. Sa aton sini Santos Camisa every Sunday. No? Damo nag-upod sa aton. Di lang taga Bacolod, na iba pa isang probinsya. Of course, no? May harap pila-pila pa ka makaturan, no? Nga sagwa nga nag-upod sunod, no? Tag sa Kalinggo. Sa aton sinipatag sinusing live Santos Camisa pagi sa aton FB kag YouTube channel na direkta gapon kita sa direkta gapon sa Triumph of the Holy Cross Parish Makibanan na dito kaya kadto-aton nga signal dito iya sa nasambit nga simbahan. Ari para sa aton Santos Camisa. Ito Santo. Amen. Ang grasya kag ang paghidait gikan sa Dios nga aton Amay kagikan sa atong Ginoong Hesukristo yaron tagihapon sa inyo tanan. Kagyaraman sa inyo. Sa Jesus nagkayab na sa langit, sa himaya nga wala sing katapusan. Apang nagapabilin siya sa aton, paagi sa iya espiritu sang kabakod, kaalam kag paghigugma. Kagani, siya ang aton takos nga kaupod sa kabuhi. Mga utod, 40 na kaadlaw pagkatapos nga nabanhaw ang aton Ginoo halin sa mga minatay. Ang bug-os nga simbahan subong nagakalipay sa pagselebrar sining pinasahi nga piyesta nga iya nga gin promesa para sa aton tanan. Nagkayab siya balik sa iya Amay sa langit kag nagpungko sa tuo sang trono sang Amay. Kag sa amuman nga kahimtangan ang bug-os nga kalibutan kag ang bug-os nga simbahan subong nagaselebrar sang Catholic Communication Sunday. Kag ang tema sini nagasiling magpamati kamo sa dulunggan sang inyo mga tagipusoon. Buksi ang inyo tagipusoon, pamatii ang iya nga mensahe sini. Gani agod nga manginhimpit ang aton nga paghalad sinitanan sa pagpasalamat sa aton Ginoo kag sa iya promesa nga magabalik siya. Aton anay subong kilalahon kag hinulsulan ang aton nga mga sala. Nagakonpisar ako sa Dios nga makagahom sang tanan kag sa inyo mga utod kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna. Sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon. Sa tanan nga mga angheles kag mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampo ako ninyo sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy unta sa aton ang Dios nga makagahom sang tanan kag sa ubos na mapatawad ang aton nga mga sala. Tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen.
sa Diyos sa kahitaasan. Mga mauyong takan. O Diyos nga makagahom, nagakalipay ka nagapasalamat kami sa imo, samtang ginasaulog namon ining sakripisyo sang pagdayaw, tungod kay ang pagkayab ni Kristo, amo man ang amon nga pagdaog, kag bilang ulo sang imo simbahan. Naguna siya sa amon nga mga katapo sang iyang lawas, sa pag-angkon sang himaya nga wala sing katapusan upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa wala pa siya nagkayab, ginbilin na ni Jesus sa mga apostoles ang ila buluhaton. Ang Espiritu Santo maghatag sa ila sang kabakod sa pagpanaksi kay Kristo nga Ginoo sa bugos nga kalibutan. Ang pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sang mga apostoles. Sa una nga libro nga akon ginsulat, ginsaysay ko ang tanan nga mga butang nga ginhimo kag gintudlo ni Jesus. Halin sang pagsugod niya sang iya mga buluhaton, tubtob sang adlaw nga gindala siya palangit. Sa wala pa siya madala pa ibabaw, maginbilin siya nga mga tulumanon, paagi sa gahom sang Espiritu Santo. Sa iya ginpili nga mga apostoles, sa sulod sang 40 ka adlaw sa tapos ang iya pagkamatay, nagpakita siya sa ila sa madamo nga beses. Sa ini,
sa indi mapanghiwala nga pagpamatuod nga buhi siya. Nakita nila siya kag naghambal siya sa ila, nahanungod sa ginarian sang Dios. Sang pagtipon nila, ginmanduan sila ni Jesus. Indi kamo maghalin sa Jerusalem, kundi hulaton ninyo ang ginsaad sang akon amay sa inyo, nga ginsiling ko na sa inyo. Si Juan nagpambautiso sa tubig, pero sa pila ka adlaw, pagabautisuhan kamo sa Espiritu Santo. Sang pagtipon sa mga apostoles kaupod si Jesus, nagpamangkot sila sa iya. Ginoo, amo na bala ini ang tion nga patindugon mo liwat ang ginharian sang Israel? Nagsabat si Jesus sa ila, Indi para sa inyo ang paghibalo kung sano ini mahanabo. Kayang akon amay, amo lamang ang may gahom sa pagtalana sa mga panahon kag sang mga magakahanabo. Pero sa pagabot sang Espiritu Santo sa inyo, magabaton kamo sing gahom, kag maginsaksi ko kamo sa Jerusalem, sa bugos nga Judea kag Samaria, kag sa bugos nga kalibutan. Sa tapos niya mahambal ini, gindala siya palangit, samtang nagatanaw sila sa iya, kag ginlikupan siya sang mga panganod. Sang nagatangla pa sila sa langit, samtang nagapaibabaw siya, sa hinali may nagtindog sa loyo nila nga duha ka tawo, nga nagabayo sing puti, kag nagsiling sa ila. Mga taga Galilea, nga abala nagatindog kamo dira kag nagatangla sa langit. Ining Jesus nga ginkuha sa inyo, kag gindala pa langit, magabalik liwat sa amuman nga paagi, nga nakita ninyo siya nga nagpalangit. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Diyos nagsaka sa iyong trono na may silingit sa kalipay, kagtunog sa mga trumpeta. Ang Diyos nagsaka sa iyong trono na may silingit sa kalipay, kagtunog sa mga trumpeta. Magpamalakpak kamo tungod sa kalipay, tanan nga mga katawan, dayawan ninyo ang Dios sa mapaskog nga mga ambahanon. Ang Ginoo ang labing mataas, dapat kahadlukan. Gamanan siya nga hari, nga nagagahom sa pugos nga kalibutan. Ang Diyos nagsaka sa iyong trono na may siningbit sa kalipay, kagtunog sa mga trumpeta. Ang Diyos nagsaka sa iya trono, may mga sininggit sang kalipay, kagtunog sa mga trumpeta, samtang nagasaka ang Ginoo. Magkanta kamo sing mga pagdayaw sa Dios, magamba sing pagdayaw sa aton hari. Ang Diyos nagsaka sa iyong trono na may sininggit sa kalipay, kagtunog sa mga trumpeta. Ang Diyos hari sa pugos nga tuta,
sa iyang trono na may sininggi sa kalipay. Katunog sa mga trumpeta. Sa sining sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso, ang apostol nagatudlo sa mga tumuluo nga labaw sa tanan ang dapat kilalahon amo ang nabanhaw nga Ginoo nga karon nagalingkod sa tuo sang Amay bilang Ginoo kag kapupunan sang tanan. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Efeso. Mga utod, nagapangayo ako sa Dios sang aton Ginoong Hesukristo, ang mahimayaon nga Amay, nga iya ihatag sa inyo ang Espiritu, nga amo ang magahatag sa inyo sing kaalam kag magapahayag sa inyo sang Dios, agud nga makilala ninyo siya. Nagapangayo ako nga ang inyo mga huna-huna mabuksan, kag makita ninyo ang iya kapawa, agud inyo mahibaluan kung ano ang paglaom sang iya pagtawag sa inyo. Kung daw ano kabugana ang makatilingalang mga panublion, nga iya ginasaad sa iya mga tumuluo. Kag kung daw ano kadako ang gahom, nga nagapanghikot sa aton nga nagatuo sa iya. Ini nga gahom nga yara sa aton, amuman ang dako nga gahom, nga iya ginagamit sang pagbanhaw niya kay Kristo gikan sa mga minatay. Kag ginpapungko siya sa iya tuo, sa langit nun nga ginharian. Didto si Kristo nagagahom sa tanan nga mga langit nun nga mga punuan, mga gumalahom, mga gahom kag mga Ginoo. Siya labaw gid sa tanan nga ngalan, nga gamhanan, sa sini nga panahon, kag bisan pa sa palaaboton. Ginbutang sang Dios ang tanan sa idalom sang mga tiil ni Kristo. Kag ginhatag siya sa iglesia, subong pangulo sa tanan nga mga butang. Ang iglesia amo ang lawas ni Kristo. Ang kabugusan niya, nga siya mismo ang nagahimpit sang tanan nga mga butang sa bisan diin. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Gani kadtuin ninyo ang tanan nga mga tawo sa bug-os nga kalibutan siling sang Ginoo. Kag tudyoin ninyo sila sa pagtuman sang tanan nga mga ginsugo ko sa inyo. Magaupod ako sa inyo sa gihapon, tubtob sa katapusan sang panahon. Ang Ginoo iyara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Sadto nga panahon, ang 11 ka mga gintutunan nagkadto sa isa ka banwa kag bakulod nga ginatawag sa Galilea. Sa diin si Jesus nagsiling nga magakadto sila. Sang makita nila siya, nagsimba sila sa iya, bisan pa ang iban sa ila nagpangduha-duha. Nagpalapit si Jesus sa ila kag nagsiling, ang bug-os nga otoridad sang langit kag sang duta ginahatag sa akon. Gani kadtuin ninyo ang tanan nga mga tao sa bug-os nga kalibutan,
kag himoa sila nga mga gintutunan ko. Bautisuhin ninyo sila sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sa Espiritu Santo. Tudluin ninyo sila sa pagtuman sang tanan nga ginasugo ko sa inyo. Kag dumduma ninyo ini. Magaupod ako sa inyo sa gihapon, tubtob sa katapusan nga panahon. Ang maayong balita sang aton kaluwasan. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Sa pagbulagay, hindi malikawan ang pagpangasubo. Kag ginapaminsar naton nga ini nga balatyagon masyado ka normal, hindi lamang sa mga gintutunan o kung mga apostoles, kundi para man sa atong tanan. Ayhan nagpalibog ang iyang mga gintutunan sa mga ginpamhambal kag ginpamulong-pulong sang aton Ginoo sa ila. Ang aton Ginoo naghambal sa ilang ang tanan nga ginhambal niya sang kaupod panila siya. Ang mga mensahe sang paghigugma kag paghidait nanutaran sa aton Ginoo nga waay man magbalhin ang ugali kag batasan sang tao. Kag hindi ina malikom sa aton tanan labing hinigugma nga mga kauturan. Sa bugos nga kalibutan silinya lakat kamo kag magwali kag karon madula ako sa inyo panulok. Luwas diri ginabilinan ko kamo sang misyon. Iwali ang paghinulsol sa mga sala kag ang kapatawaran sang mga sala. Ini ang assignment, ang homework sa mga apostoles sadto, kag amuman ini ang aton hilikoton nga mga Kristiyano. Sa paglakat, sa pagwali, sa pagbantala sang pagigugma kag pagidait, but ang number one niya nga ginmensionar diri, ang paghinulsol sang mga sala, kag ang kapatawaran sang tanan nga mga sala. Kag singsiling niya, dumduman niya niya, magabalik ako. Magapabilin ako sa inyo, kag dalon ko kamo. Ang pagpangasubo sang iya nga mga gintutunan labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo, nagpahayag diri kag ila na dumduman ang isa ka ordinaryo nga anak sang panday. Imol. Nagpakigupod sa mga imol. Nagpangayo sa mga masakiton. Nagpakaon sa mga ginagutom. Nagbanhaw sa mga masakiton. Kagkaron magabiya na si Kristo sa ila. Nagpamilin-bilin siya, pero sila niya, hindi ko kamo pagpabayaan nga ilo. Magabalik ako. Ini ang preparasyon nga sa diin iya nga ginhimo, kag amuman ang akon nga ginasiling, para sa amon man nga mga kaparian ang ginsiling sa aton Ginoo, sa ambahanon sang ni mga bantog nga ambahanon, ang may way nga nagasiling. And now the end is near, and so I face the final curtain. Yes, the final curtain of Jesus is now going to end. Magabalik ako sa akon Amay. Kag ang final curtain manamon nga mga kaparian is about to end. Ang akon kortina para sa inyo diri, pinalang ka Domingo ang nabilin, I will not announce, malapit na gid lang. I will face the final curtain. Kag magasaylo sa isa ka parokya. I don't know. Maybe this is my last assignment, but I am not certain kung ano, to be or not to be.
Ang balatyagon sang iya nga mga gintutunan, labing hinigugma nga mga kauturan, di same man sang akon nga balatyagon, di same sang inyo nga balatyagon, nga nagasiling ka mo permi ba, Father, tani, hindi ka na di magaling? Yes. But what is the credo of my priesthood? Ano yang ako nga ginapatihan bilang pare? Kung na-attach ka mo sa akon, how much more ang akon attachment para sa inyo? The credo of my priesthood amo ini. I am just an ordinary priest. I only practice all what the bishop has told me. I am only sharing the authority of the bishop. Hence, I obey him. Yes, lain buot, amo man ini ang kasubo sa mga gintutunan. Ya, pero magalakat ako. Labing hinigugma nga mga kauturan, posible dungan kami ni Father Pae nga malakat. Na? Pero kung sanoy na, ang siling sa ako ni Father Gargar, nyatay masulod ako dira after sang aton nga recollections. Take meaning to say after recollections is already John 6 ang recollection. Kung saan o siya masulod, I don't know. Yes, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, apang nagbilin siya sa iya nga mga gintutunan, siling niya, lakat kamo, go therefore, in baptize them, siling niya. Lakat kamo kag bendisyonin ninyo sila. Diin ang ila assignment. Diin ang aton assignment as Christians, bilang mga Kristiyano, bilang mga bulunyagan. Go. Katuin ninyo ang mga imol. Go to the poor. Go to the lonely. Go to the abandoned people. Go to the needy. And most especially sa mga ginpatumbayaan. Kag kung ginahimo ina ninyo, mangin gintutunan ko kamo. Siling sa aton Ginoo. Well, diin kita masugod sa pagkadto sa ila. Ginasiling ngati ang aton nga next door amo ang aton nga neighbor? No. Our neighbor first is our family. You cannot practice, hindi ka makabulig sa imo nga generosity, sa imo nga makasilingan, sa mga imol, sa mga pigado, kag iban pagid nga mga tao. Kung sa imo mismo panimalay, hindi maayo ang imo nga practices. Kaya ginasiling, charity begins at home. But, sad to say, if charity begins at home, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, ginasiling man, corruption begins at home. Meaning, ginikanan ang first ninyo nga neighbor, amo ang inyo nga mga kabataan. Your first responsibility to take care, o kung talker sa inyo, amo ang inyong membro sang panimalay. Mga kabataan, ang first ninyo nga neighbor, not your close friend. Hindi ang imong nobya ako nobyo. First, honor your father and your mother. Kag amo man ina, siling sa aton Ginoo, magalakat ako, pero balikan ko kamo. Pero ako hindi na ko di magbalik sa inyo. For imposible mamasyar lang. Ang hindi ko iya nga nanamian to tell you, kaysa sulod sang 3 kadekada nga tag-anom katuig nga paglibot-libot transpiranay sang mga kaparian during reshuffling kag assignment, ari ko diri sa bikaryato sang Triumph of the Holy Cross. Kagamoy nang hindi ko nanamian siling hakon, but siling hakon, I obey him, the bishop. Yes, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Kagamo man ini nga kun aton pamalandungan, kay bangod kay piyesta sang pagkayab sang aton Ginoo. Kag magabalik na siya sa iya nga amay sa langit. Kag samtang nagatangla ang mga apostoles sa iya nga nagakayab siya kag amat-amat nga nagakadula sa ila panulok, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Nagapangasubo sila. Kag nagatangla sila. Siling sang duha ka tawo nga waay nila makilala.
Brothers, why stay idle? Sino ang inyo ginatangla? Kay ginatangla nila nga nagapangasubo ang aton Kristo nga magabalik sa iya amay dito sa ginarian sang langit. Labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, why stay idle in the whole period of your life? Why are you standing here? We have so many work to go. Make them my disciples. Hindi lang ini sa nasiling ko na nga misyon sa mga apostoles, kundi misyon naton tanan. Proclaim the good news, for the kingdom of God is at hand. Ti ka nami isini, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. How about us, Katoliko? No? Kita nyo dang iban nga mga born again, ara sa plaza, bisan diin, nagalakat sila, nagapang-converter, nagapalapnag sang pulong sang Dios, luwas nga may dalas lang envelope, pariman sang ginapanagtagda sa gwako. Anong ginapang sila nila? For the Lord, for the Lord, for the Lord. Nagalakat sila. Amo gani one time nga naga-seminar kami about the Bible. Siling sa amon speaker. Kita nga mga Katoliko tamaran. Why? Pungko lang kita nga pungko sa atong balay. Why is the idol? Siling sa atong Ginoo. Go! Lakat ka mo. Kagamo ina nga sa mga protestante, sa mga born again, makita naton galakat sila pero may dala sila nga Biblia. Kaya siling sa amon speaker. Sa inyo nga mga balay, may ara ka mo lamisa, kag may ara dira ka mo nga mga magazine, may ara dira nga mga fotografe, o kung ano pa dira. Ano ang una ninyo nga ginapudyot? Ang Biblia o kon ang comics? Comics. Kag siling sa among speaker. Ang libro sa mga protestante, baho ilok. Baho ilok. Pero ang Biblia sa mga Katoliko, puno sang yabok. Yes, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Subong, nagapanghangkat ang aton Ginoo sa aton tanan, kag nagahambal sa aton tanan. The mistake, says the Lord, would be delay. Why? Siling naton permi, there is plenty of time. But working of salvation, there is no holiday. Ang pagtrabaho sang kaluwasan, waay sing pahuhay. Obrahon naton ini everyday. So labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Kay karon nga adlaw pagkayab sa atong Ginoo, ang bugos man nga kalibutan nagaselebrar sa ginatawag naton nga World Communication Sunday. Ang pangkalibutanon nga pagdayalog kag paghambalanay sa isa kag sa isa. Ang tema nga ginhatag sa aton labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo sa sining World Communication Sunday nagasiling magpamati nga may dulunggan, ang dulunggan sang inyo tagipusoon. May dulunggan ang tagipusoon? Yes, labing hinigugma nga mga kauturan. Ang tinaga nga heart, sa in English, eliminate ang letter H sa primero nga word sang heart. Kag ang katapusan nga tinaga nga litra nga letter T. Ano ang mabilin sa tinaga nga heart? Dulunggan. Air. Siling sang aton Ginoo subong man nga Domingo, magpamati ang dulunggan sang inyo nga mga tagipusoon. Yes, kay kalabanan sa aton labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, sirado ang atong tagipusoon.
Sa bagay nga si Papa Francisco ang nahauna nga sahi sa pagpamati siling niya, amo nga tukibun naton ang tagsa naton kakao galingon. Nga hindi kita makapamati. Ang matuod naton nga kinahanglanon ang mga butang nga nasulat sa aton mga tagipusoon. Pamatian naton kung ano ang nagahimo sa aton nga tumalagsahon o kung unique nga wala sing kaangay sa bugos nga tinuga. Kag ipaangot naton intanan sa aton nga mga kasilingan. Nagpadayon si Papa Francisco sa pagsiling ang kabaliskaran sang aton nga mga prinsipyo sa kabuhi kag ang pagsira sang aton tagipusoon siling niya amo ang ginatawag naton nga indi pagpamati sa ginahambal sang iban. Kag sa bulgar nga tinaga ginpadayon ni Papa Francisco siling niya diri paagi sini aton ginabuyagyag ang mga likum sang iban. Kag ang resulta sini siling niya pariyo sang ekspresyon sa mga Pilipino subong. Imbes nga pamatian naton kabuksan ang tagipusoon, dulunggan sang aton tagipusoon, ang aton bakba, ang aton ginabuksan sa sala nga mga balita kag mga siling niya ginmensionar gid ang tinaga nga marites. Hindi lamang ang tinaga nga marites ang iyang ginmensionar diri, kundi imbis nga tun-an naton ang kapupunan sang aton tagipusoon, nagpadayon sa pagsiling ang pinakamalain sa tanan to cover up sang aton nga mga sala, aton nga ginachismis ang kabuhi sang iban. Gani siling niya, buksi ang dulunggan sang inyo nga mga tagipusoon. Kag pamatiin ninyo ang luyag sang Ginoo para sa inyo. Labing hinigugma nga mga kauturan subo nga panahon wala kita nagapamatiay sa isa kag isa. Kagamoy na ang kabangdanan gakon ka isa labing hinigugma nga mga kauturan nagakalipat kita. Ang mga tinaga nga nagakawas sa aton nga mga bibig nga nagahalin sa aton nga mga tagipusoon masyado kalsakit para diri. Apang ang aton Ginoo nagasiling sa aton tanan iya sa gihapon. Lakat kamo. Yes, Christ bid farewell to his early friends kag sang iya nga mga apostoles. Yes, mabudlay ang pagbaton sini. Bat labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Siling sang aton Ginoo, magbuligay kamo. Amo man ina ang siling ko sa inyo subong. Posible mga 2 ka Domingo ang last na namo ni Father Baha diri. Buligi ninyo ang bag-o nga pari nga ma-assign sa inyo diri. Buligi ninyo si Father Orlando Gargar ang inyo bag-o nga parish priest. Buligi man ninyo ang iya nga kabuli nga magabulos sa amon nga dua ni Father Paing. Amo man ini ang ginsiling sa aton Ginoo sa iya mga apostoles anti siya maglakat. Yes, masubo. Pero ang amon ekspresyon yan ni Sir Ed sang unas ng sa Granada pa kami, agod lang madula ina nga kasubo may ekspresyon kami nga nagasiling. Pakailinit sang dugay nga pag-updanay, pero mas maayo gid ang pagbulagay. But labing hinigugma nga mga kauturan amo ina ang siling sang aton Ginoo. Kag ang isa diri nga ginahambal niya sa aton amo ang pagpamatiay. Takpan ko ini sa isa ka bahin sang ambahanon ang sound of silence. Sa ikatatlo nga paragraph nagasiling, and in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking. People hearing without listening. People
writing songs that voices never shared. Katahom siningabahin sang sound of silence. Kadamo sa aton sa nagahambal pero ay sa nagapamati. Kadamo sa mga tao nga sa diin nagahambal pero wa ay sing tinaga sa ilang mga bakbak. Apang ang pinakaimportante sa tanan amo ang pag-ambitanay. Gani siling niya sa iya mga apostoles. Lakat kamo, ibantala ninyo sa bugos nga kalibutan ang kapatawaran sang sala kag maayong balita kay indi ko kamo pagpabayan tubtub sa katapusan nga panahon. Amen. Timutuo ako sa Dios Amay nga makagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Kristo, iya anak nga bugtong aton Ginoo. Ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag gilubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya kanaghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit kag naglingkod sa tuo sang Dios Amay nga makaagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa sa liwan sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sang mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ang atong Ginoong Hesus, yara sa luyo, kaupod sa himaya sang Amay, kag siya nakahibalo sa mga kinanglanon sa mga katawhan. Gani magsabat kita sa tagsa kapangamuyo, himua kami nga imo nga mga saksi o Ginoo. Himua kami nga imo mga saksi o Ginoo. Agud ang simbahan sa pagpanguna sang aton Santo Papa nga si Francisco, sang aton obispo nga si Patricio, kag sang tanan nga mga kaparian, mangin mainamdamon sa paggamit sa mga bag-o nga pamaagi sa komunikasyon, sa pagdala sang maayong balita sa bugos nga katawhan, mga muyo kita. Himua kami nga imo mga saksi o Ginoo. Agud ang mga nagatrabaho sa mass media, kag sa mga Kristiyano Katoliko nga may kaalam sa paggamit sang multimedia, makakuha sini nga mga kaygayunan sa pagbantala sang kabuhi sang nabanhaw nga Kristo, ilawinagid sa mga wala nakabati kag nakakilala pa sa iya. Sa aton pagsaulog karon nga adlaw sang Catholic Communications Sunday, mga muyo kita. Himua kami nga imo mga saksi o Ginoo. Agud ang mga tawo nga nagatangla sa langit kag nagalaom sa bulig sang Dios, masabat ang ila pangamuyo kag madamo ang magbulig sa ila, mga muyo kita. Himua kami nga imo mga saksi o Ginoo. Agud kita tanan nga nagatipon karon, mapun-an sang nagakaigo nga kusog kag kaalam sa pagpanaksi sang aton pagtuo sa bugos nga kalibutan, mga muyo kita. Himua kami nga imo mga saksi o Ginoo. Agud ang aton mga pinalangga nga nagtaliwan, makaagom na sing paghidait nga walay katapusan, mga muyo kita. Himua kami nga imo mga saksi o Ginoo. Para sa aton 7 ka mga pamatan-on nga nagtambong subong sa katedral sa ang aton nga sukom kon social communications. Upod sa obispo kag sa tanan nga mga pamatan-on sa katedral sa pagsaulog sang social communications nga sa diin sila mangin maukod sa pagbantala sang maayong balita kag magaserbisyo diri sa aton parokya, mga muyo kita. Himua kami nga imo mga saksi o Ginoo. Sa gihapon ginaupod naton sa pagampo kag pagpangamuyo ang tanan naton nga mga kauturan nga mga Filipino kag Pilipinas agwa sang pungsod bisan diin nga bahin sang kalibutan, nga ipahilayo sila nga tanan sa mga katalagman, ilabi na gid ang mga lugar nga hindi maabtan sang pulong sang Dios, ang aton nga mga domestic helpers kag ang aton nga mga seafarers nga hindi makasimba, ilabi na gid subong nga ginahiwat naton ang ascension o kon pagkayab sang aton Ginoo, nga sa gihapon
makabaton sila sang madamo nga grasya sa pihak sang ilang nga mga kapungaw sa ila pinalangga nga sang kabuhi diri sa Pilipinas. Mga moyo kita. Himuang kami nga imo mga saksi o Ginoo. Sa gihapon ginaupod naton sa pagpangamuyo ang mga masakiton, tanan nga mga pasyente sa ospital, tanan nga mga senior citizens, ilabi na gate ang mga bedreddens, ang waay sang pagkaon, ka mga wainog bakal sang bulong, kag o Ginoo sa gihapon bendisyone ang amon nga mga doctors, ka mga nurses nga nagaatipan sa ila, ilabi na gidyadtong may balatyagon, nga nagaatipan sa mga imol nga mga pasyente bisan no ay sing kwarta. Nga sa gihapon ini sila nga mga doktor, ka mga nurses makabaton gihapon sang madamo nga grasya, hindi lamang sang kwarta. Mga moyo kita. Himua kami nga imo mga saksi o Ginoo. Sa katapusan para sa aton tanan nga yari diri subong nagatipon kag nagatambong o Ginoo, nagaampo man ako sa imo, ipahilayo kami nga tanan sa katalagman, subong man sa makatalagam nga mga balatian. Upod na diri ang tanan namon nga miyembro sang panimalay. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Sa palihog mapungko para sa paghalad. Tinapay nga nagikan sa trigo, ipangabot niya sa imo mga tao. Nagnahamot ka nga dulot para sa imo, tungod ini mahimo nga lawas ni Kristo. Pinunga nagikan sa ubas, ipangabot niyan sa puso kag malhas. Nagnahamutan nga halan sang pagluwas, tungod ini mangindugo sa sa mga gibugay mo sa amon, gikan sa imong kaluluwa. Amon ang tuon, nag-aampo kami, di mo patunod, nakaroon pinangalatan amon. Bungas ang pangabudlay, ang tinapay nga nagikan sa trigo, ipangabudlayan sa imo mga tao. Nagnahamot ang nadulot para sa imo, tungod ini mahimo nga lawas ni Kristo. Ang pinunga nagikan sa ubas, ipangabot niyan sa puso kag malhas. Nagnahamot ang halan sang pagluwas, tungod ini mangindugo sa maluluwas. Sa mga gibugay mo sa amon, gikan sa imong kaluluwa. Ang unang tuon, nag-aampo kami, di mo patunod, nakaroon pinangalatan amon. Bungas ang mga budlay, nagpangin
Maayo kamo mga utod, agod ang akon kag ang inyo sakripisyo, mahamutan unta sang Dios amay nga makagagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kaymayaan sang iya ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, amon ginahalad sa imo ining sakripisyo sa kadungganan sang pagkayab sang imo anak kag nagpungko sa imo tuo. Kag paagi sa mahal nga sakramento nga amon nga pagabatunon sa baylo sang amon nga mga dulot. Pabakura ang amon kasubo kag kaluya, agod nga mahandom pagidnamon ang kaayuhan nga langitnon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo hiyara sa inyo. Kaghara man sa imo. Ibayaw ang inyo mga kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kami kita sa aton Ginoong Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid. Igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo, o Ginoo santos nga amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Karon sa Ginoong Hesus, hari sang himaya, mandadaog sang sala kag sang kamatayon, nagkayab sa langit, samtang nagabayaw siya sang iya nga makamot sa mga angheles. Siya amo ang manugpatunga sa Dios kag subong man sa mga tao, ang hukom sang kalibutan kag Ginoo sang tanan. Bisan nadula siya sa amon pananaawan, hindi niya kami pagpabayaan, kundi sa pag-una lang siya sa amon dito sa langit. Agod nga maghandom kami nga may kalangkag sa pagsunod sa iya, padulong sa iya nga ginharian. Tungod sini ang bug-os nga kalibutan, nagahinugyaw sa may dako nga pagkinalipay. Ang mga angheles ka ang mga arkanheles ka ang tanan nga mga tinugas sang langit, nagaamba sang kalantahon sang imo himaya nga nagakanta. Kag ang duta sang imo himaya, usana sa kahitaasan. Diyawon ang nagakari sa ngalan sang Ginoo. Usana, usana sa Santos ikaw nga tuod o Ginoo, tuburan sang tanan nga pagpakasantos. Ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sini nga mga dulot. Agod mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya nga ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay samtang nagpasalamat siya. Iya ini ginpanghatag sa iya nga mga gintuton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan kag magkaon kamo sini. Kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon,
Iya ginkuha ang kalis. Nagpasalamat siya liwat. Iya ini nga kalis ginpalibot sa iya nga mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag mag-inom kamo sini. Kay ini amo ang kalis sang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himua ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sa aton pagtuo. Nabantala namon o Ginoo ang imo kamatayon, kagamon ginapahayag ang imo pagkabanhaw. Tuptop sa imo pagbalik. Gani o amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kapag kabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pag-atubang kag pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa si Francisco, sa amon Obispo si Patricio, kay Obispo Emeritus Vicente Navarra, subong man sa tanan nga mga kaparian, labi na sa special intention para kay Father Alan Parinio. Sa sinigabahin, mahipos kita sang pila ka segundo para na sa aton private kag personal nga intentions nga ipangabay sa aton Ginoo. Let us pause for a few seconds. Ginoo, salamat. Madamo gid nga salamat sang tanan mga bugay kag grasya para sa amon tanan. O Ginoo, sing hipos gid lamang amon nga ginpaabot sa imo ang amon mga private kag personal nga intentions. Bendisyon kami tanan nga iray mo gintipon diri karon nga aga sa piyesta sa imo nga pagbalik sa imo amay kag naglingkod ka na sa iya nga tuo ang imo nga pagkayap. Subong man o Ginoo, amon man, akon man ginaupod in a special way ang pagpasalamat namon tanan bangod sang amon maayo nga lawas. Salamat o Ginoo sa pihak sa amon nga mga balatian apang nakabugtaw kami gihapon tanan nga buhi. Lord, thank you very much sini. O Ginoo, upod man sini, akon man nga ginapangamuyo ang tanan-tanan nga mga miyembro sang aton nga sukom, sang aton pamatan-on, kag ang 7 sila nga nag-attend subong sa ikaduha nga general nga pagtilipon sa bilog nga diocese. Tanan nga mga reporters sa mass media, tanan nga mga announcers kag field announcers kag reporters, Ginoo, itudlo sa ila ang paghambal sang kamatuuran bisan nga risgo pa ang atubangon, indi bangod kay sila sinuhulan nga maghambal sang butig. Ginoo, World Communication Sunday, kag ginasugo mo kami tanan nga magwa kag magkadto sa mga tao nga nagakinahanglan
sa pagwali sang kaluwasan, kay ang imo ginharian malapit na. Upod man o Ginoo, hamon nga ginaupod ang pagpasalamat sang tanan nga mga birthday celebrators, tanan nga nagahiwat sini karon nga adlaw. Naupod ko man ang mga doctors, ka mga nurses, nga mga matutom nga nagaatipan sa mga masakiton ka mga pasyente, bisan no ay sing kwarta. Ang tanan nga nagatrabaho sa ikayong lawas sa City Health. O Ginoo, upod man nga ako na ginapangamuyuan ang pag-untat sang pag-inlaway sa Middle East, nga madamo na ang kabuhi nga nausik kag nagkalamatay. O Ginoo, sa imo nga pagkayab balik sa langit, kabay pa nga ang pagidait nga imo nga ginhambal kag paghigugma, magaluntad na sa tagipusoon sang tanan. O Ginoo, amon man nga ginadumdum subong ang kapahuwayan sang tanan nga mga kalag sa purgatorio, tanan namon nga mga palangga sa kabuhi nga imo nga gintawag kag nagtaliwan na. Para sa kapahuwayan ni Rodolfo kag ni Florentino subong man ni Danilo, ni Ramoneto kag ni Jimmy subong man ni Harold, ni John Luis kag ni Ami subong man si Father Intong, si Father Abi Pinida kag subong man si Father Pete Hiponia kag subong man si Father Pons Arojo, kang tanan nga mga kalag sa purgatorio. Bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami ngayari diri karon nagatambong, agod nga maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan, magdayaw kag maghimaya kami sa imo. Upod sa kay Santa Maria, Birhen Eloise ng Dios, kay San Jose, tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo pinalangga nga anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya, kagupod sa iya, kagdira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Kay gintudloan kita ni Kristo nga makaluwas, kag ini napasad sa pagtuluohan nga Dios non, sing may dako gid nga pagsalig, kantahon naton ang amay namon. Sa
Luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan nga mga kalautan. Hatagi kami sang paghidait sa amon nga mga inadlaw. Buligi kami agod nga maluwas kami gihapon sa sala. Paligo na kami sa tanan namon nga mga kasubo kag palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik liwat si Jesucristo nga amon manluluwas. Ginoong Jesucristo, ikaw ang nagsiling sa imo nga mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo. Ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo nga tanan. Hindi pagtamda ang amon nga mga sala o Ginoo, kundi ang pagtuo sa imo simbahan, ang pagtuo namon tanan bilang isa ka panimalay. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi kami nga tanan sang pagidait kag paghiliusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara unta gihapon sa inyo nga tanan. Kagira man sa imo. Maghatagay kita sang tanda sang paghidait. Pagidait yara sa inyo nga tanan kag happy birthday sa mga celebrators karong adlaw. Ini occasions. Yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita nga tanan nga ginadapit sa bangkete sang aton Ginoo. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang ang isa ka pulong kag magaayo ang akon kanang. Ang lawas ni Kristo. Amen. Si Jesus ang mga tunggalan, sa iya pagkamanhaw sulundan, pagod kita makapalulong sa ginarian kalangit mo. Si Jesus ang kamaturan na naghahatag kahinaya, pagkamanang na pinapalayo
sukuran ka katapusan. Tungo siya ang Kristo nga dapalang buhi kita sa tanan nga adlaw. Si Kristo atong kinabuhi karon sa baygon sini nakalalot ang tinapay sa kabuhi kapino nga aton mahinimo. Si Kristo ang kabuhi sa tanan. Sa'yo'y nagpupugay, isang Panginoon, isang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugay. Naka-istoryanay kami ni Father Gargar, ang aton bag-o nga Paris Priestry nga magabulos akon nga masulod siya diri after sang recollection namon sa Hunyo. Pero ang iya to nga siling might be nga this coming Pitsa 30 o kung sa Pitsa 1 dalonan niya diri ang iya nga mga gamit, no? Pero ay panay baluan kung saan ogid nga pitsa ang amon nga pagbayluhanay. Kag subong man basi may kinahanglan kamo sa akon diri buwas, mamasyar man to sa akon buwas sa akon cute nga parokya dito sa Piak. Tanaw nakon kung ano to ang sitwasyon kag kung ano ang mahimo para sa bag-ong assignments, no? So basta mo na ang masiling ko sa inyo, no? Buligay ninyo si Father Gargar. Nami na saya. Galing kay ti medyo putot-putot siya sa akon. So, kag subuman ang iyang kabulig si Father Tabanyag, no? Duwa sila ang ma-assign diri, pero ay pa kung saan ogid sila nga masulod, kag kung saan kami nga magwa ni Father Paing, no? Mula na kung ano ang inyong bulig sa akon kag sa sulod sang anom ka tuig, no? 25 this coming May 25 anom na ko katuig tio na gid sang discipline. So kung anong inyong bulig, kung anong inyong tanan-tanan nga nahimo sa parokya, palihog sigihan ninyo ina, no? Kay te amo ina ang amon pangabuhi. Basta lang amo nang siling ko iya. I am just an ordinary priest.
I am already sharer sa priesthood sang obispo. Kag subong man, without him, I cannot exercise sang ako ng mga faculties kag function to all the sacraments. That's the reason why hence I obey him. So, siling ko masakit-sakit, masubo, pero sige lang, amo gina, no? Kasubo sa pagbinulagay, pero kailinit man sang lugay nga pag-updanay. Pero amula na di ako niya, smile in the outside, but pareho man sa inyo, crying in the inside. No? Salamat, Gid. Why pa? Hindi pa ko maglakat. Siguro mga pila pa kadlaw. Sige, mga muyo kita sa katapusan. Kag ipangamuyo ninyo kami ni Father Paeng, ha? Si Father Paeng, iya dito ma-assign kag siya ma-in charge sang sang Domus Dei sa chapel kung man siya sige gamhanan kag walay katapusan nga Dios samtang nagakabuhi pa kami diri sa duta imo kami nga ginpaambi sa mga butang nga langit sa iya naangot ang among kinabuhi namon ini sa imo Kristo nga amon imo sa langit sa pag-aman sing duog para sa inyo kabay ang makagagahom nga Dios magabindisyon sa inyo. Amen. Sa tapos mabanhaw si Kristo, nakita siya sa iya nga mga gintutunan kag nagpahayag sa liwat bilang hukom. Kabay nga iya kamo mahamutan sing walay katapusan. Amen. Nagtuo kamo nga si Kristo magalingkod sa tuo sang Dios nga Amay. Kabay nga mabatyagan maninyo ang malipayon nga siya magaupod sa inyo sa aton nga tanan tubtob sa katapusan sang panahon. Amen. Kagkabay nga bindisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait, tapos na ang misa. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Sa madason nga semana, selebrahon naton ang piyesta sang Pentecostes. Ang birthday sa aton simbahan, kamagresyong, kamagabalik na liwat ang Angelos. Mayong aga sa tanan. Mayong aga. Napatayin mo kami nato silang Santos yung misa sin Domingo, ikatatlong Domingo sa bulan niya sang Mayo. Dalik sa gapon sa may Triumph of the Holy Cross. Kupo naton sa bungagan si Father Francis Perez Makabinan. Salamat sa mga nag-upod, nagpakikibahin sa buong Domingo sa ato sining Santos yung misa. Next Sunday naman, same time gapon, alas 7 singaga. Dito gapon kita sa may Triumph of the Holy Cross Makabilan. Balikan na si Bubo Graceland sa lugang pa nga mga mensahe, lugang pa nga mga pagpatag sining Domingo, sa aton sining balasahon or liturgy, aton balasahon sining Domingo nga adlaw Makabilan labig mga si Father Francis Perez dira sa may Triumph of the Holy Cross mga 6 years by next month. Probability sa ilo naman siya, no? So part is ang reshuffling sa mga kaparian naton diri sa bugos nga diocese sang Bacolod, no? Makabilan, no? From Hinigaran going north hasta sa takuan kita hasta sa Victorias, ha? Diocese sang
Bacolod mga kabinan, no? So sa diocese kaya sa San Carlos, no, may mga reshuffling man ang mga parian naton ng mga kabinan ti part ni gapon sa ilayang ministro come and go, no, sa pag saylo no, sa ila sini nga mga parian naton ti ginasay reshuffling na, narituay nga mga nga mga kasimbahanan, sa dalom sang kundiin sila yan bilong diocese. So this Negros, the one diocese, tatlo, no? Diocese of Bacolod, Diocese of San Carlos, kag Diocese of Kabangkalan. Naman nga ito, tatlo ka mga diocese, no? Kaya apat ko, Diocese of Dumaguete, bilog yung Negros Island na. Munang apat ka mga diocese dili sa bilog nga Negros Island, mga kaibigan. Ano si Bongbong Gracelyn? Balik ko na sa Bongbong Gracelyn, may liwat kay Father Francis Perez para sa dugang pa nga mga mensahe. Bongbong Gracelyn, kabak? Okay, doon kasunod si, balikan na si Bongbong Gracelyn. Bongbong Gracelyn. Bongbong Dennis. Yes. So, again, welcome back, no? Kadasig lang isa kasi mana. Bago lang ito tapos, ang mga itong mga kauturan, nagwa na, diri sa Triumph of the Holy Cross Parish, kada manami isang aton sa Sunday, kaya damo kita nang celebrar, no? Ascension, sa aton sa Lord Jesus Christ. And 57th World Communications. Sunday. So, ari ka po naman si Reverend Father Francisco Perez at sa mga celebrator. Father, kamusta? May mga Ayogid. Kag una sa tanan, ako nagapangindulahan gid sa atong tanan, sa atong Bombo family. Enjoy gid ka muna akong tingin sa prayers of the people. Tanan naton nga mga announcers, tanan nga field reporters, kag tanan gid yang ara sa aton. Kay subong ginahiwat naton ang World Communication Sunday. Kagamoy ina nga ang panawagan sa simbahan, ipangamuyo ang tanan nga nagatrabaho sa communication. Pertikit ka importante para sini, ilabi nagik sa tanan nga katawhan, kag subong man, kadakugid sa aton nga papel, ilabi nagik sa pagkambyo sa sistema sa aton sosyedad, kag subong man sa nagakatabo subong. Kay World Communication Sunday, kag nagbalik na Bombodines ang aton nga Ginoo sa iya amay sa langit, nagpungko sa tuo sang Dios nga amay. Amo na gani nga nasubuan ako bala magpanumdom nga karon man nga adlaw ang mensahe sa atong Ginoo nga siling niya, go, lakat kamo kag bautisohin ninyo sila. Kag subong man nga Domingo, amo na siling nasubuan ako kay ti ang akon man nga mga intensyon nga matapos na tani ang giyera maguntap ng pinatyanay sa Middle East, sa Russia, sa Ukraine, kag sa tanan-tanan sa palibot sini, diri sa aton sa Moises Padilla, may encounter naman, iya mo nang siling ko gani, bala kanugon sang kabuhi. No, isagid lang ni nga ginhatag sang Dios para sa aton tanan. Ang akong lang panawagan bala sa bugos na kalibutan, sa bugos na Pilipinas, particularmente diri sa aton sa Negros, no? Nga kinanglanon gid bala magpinatyanay bangod sang paghidait. Ang mensahe sang Ginoo paghidait, iway sang paghidait kung padayon kita nga naga lainay sang buot kag ilabi sa tanan nga nagapinatyanay gid jaya. Isa lang ang aton kabuhi. Kagamoy na nga dapat naton ini nga titigan ini kay ang nasiling the sanctity of human life, ang pagkasagrado sang kabuhi. Ang Dios gid lamang ang tag-iya sini. Gani amo ina nasubong nga Domingo bangod kay Ascension, pagkayab, balik sang aton Ginoo sa iya amay sa langit. Amo man ina ang akon nga mensahe sa gihapon nga kuntani nga ato na ipangabuhi bala ang ginbilin niya anti sa nagkayab sa langit siling niya, this is my new commandment, love one another. Di amo na bala nga sa tanan nga miyembro naton sa Bombo family, kag sa inyo tanan nga nagapamati, ako si Father Francis Perez sa gihapon, no? Pangabaygid nga tani, hindi lang kita maghambal sa paghidait sa aton nga mga bibig kag sa mga pulong, kundi nga ibutang na gid naton ini sa aton nga pangabuhi. Kaya mo man ina ang ginsiling nakong pag-ina, nga ti ang the first kag ang aton immediate nga neighbors
hindi ang neighbors naton next door, kundi ang aton gid nga first neighbor naton amo ang members sa aton pamilya. Kaya ginasiling man naton nga ti charity begins at home. Ti kung waay man sang charity sa aton nga panimalay, dira man magasugod kag ginsugpunan ko kag ina sa akong sermon, corruption also begins at home. Imposible ang tanan nga ini kung hindi naton pag-ibutan sa pulong sa buhay. Kay nagkayab ang aton Ginoo palangit kag ang mensahe niya sa aton tanan paghidait, kapatawaran sa sala, paghinultol sa aton mga sala, amo man ini ang akong nadalon sa inyo sa gihapon tanan. Hindi lang sa pulong, kundi sa buhat, kag tapuson ko ini sa iyang tinaga nga nagasiling, hindi na kamo ulipon o konsulugoon sa akon, kundi mga abyan ko na kamo. So, magkikugmaanay kamo. Ini ang akong mensahe sa inyo sa buong. Actually, Father, pila na lang ka Sundays ang imo diri sa Triumph the Holy Cross Parish? Mga pila na gid lamang siguro, base mga dua, hindi ko certain, no? Kaya ti nagasugod na subong ang transpiranay sa resapling, amo man ina, kaya ti at least mga 6 years na po diri, kag amo ginaamon nga pangabuhi nga mga pari, no? Saylo-saylo, kag matunon masubo, kato pariyo sa mga apostoles, pero kay ti siling sa Ginoo lakat kamo. Kag ibang tala, sa lain naman nga grupo kag mga tao sa bugos nga kalibutan. So, di naman tama kita ay? Sa natural, hindi sa bago naton nga assignment, sa Hilbitsia, ang madason nga assignment. Kasi may mga bulos sa imo diri? Si gali, ang mga bulos sa akon si Father Orlando Gargar, ang bago nga parish priest, kag ang iya nga taupod amo si Father Tabanyag. Sige, Father. So, kag nagapasalamat man kami ni Father Paing Baha sa tanan-tanan kag sa coverage natin sa Bagi Domingo sa atong radio station kag family ang atong Bumbo Radio. Yes. Kag wala nis mo na salamat kay Father kag isang diin siya kadto ara kita sa prayers niya and at the same time siya man sa aton. Thank you, good Father Perez. Okay. Good morning, happy Sunday. Okay. Sige. Ang modern news, so far, ang tempo na dire maayo gid sa nakita with sunshine kag kadungan man sang nani sa butlak sa adlaw ang nanani ngayon sa aton mga kauturan. Sige. Yes, so like dire sa my Triumph the Holy Cross Parish in Bombo. Grace is about the report comes number 1 most trusted region of the country of Radio Philippines sa radyo. Bombo. Salamat kay Bobo Gracelyn Lobaton sa mga ninyo naman nabatian naton isa na makadomingo sa atong pagdalas ninyo sa Santos Misa subong yang adlaw. Sa ato ikatlo nga Domingo sa nga bulan sa nga Mayo. Kita na makita, lulupod na makita sa basunod Domingo, same time gyapon alas 7 ang takna sing aga no, sa Triumph of the Holy Cross, mga kaibigan. Stabay na kamo sa masunod nga programa. Good Morning Philippines. Makaligay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga magdevelop sang bakuna agod matapna ang HIV. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalabay. Stack na ang alas 8 sa aga. Welcome na mga kabinan. Pagpalagan siya platungtunan Good Morning Philippines. Mga kanisyon siya platungtunan sining Domingo nga adlaw. Petsa 21 na kita karon niya sa bulan sa Mayo. Katatlong edisyon sa atong platungtunan sining bulan sa Kabulakan, bulan sa Mayo. Kalami isang atlon sinisilak ni Haring Araw. Sini ang adlaw, no? Pero hindi kita mag-expectalo natin siya po na mainit-init natin nga panahon sini nga adlaw sa Domingo. So lawata sa mga nakatutok na karon live sa aton sa FB YouTube channel, welcome. Welcome na diri sa inyo platuntunan Good Morning Philippines. Bombo Jerry, good morning. Happy Sunday. Kumusta? Good morning, Bombo Dennis. And sa aton drang mga kabombo no, good morning, gid. And it's sunny Sunday, gid, no? Kay ti aga pa nagabutlak na ang adlaw. Ti kanami, gid, sa aton mga kabombo dira nga nagsugod sa ilang day sa pagsimba, no? Starting our day right, gid, Bombo Dennis. So, ti subong medyo madamo-damo, no? Ang aton nga pagtalakayon di Sunday, Bombo Dennis. Yes, no, sining Domingo, damo na makita mo Jerry sa mga nakatigana, no, nga mga balita, impormasyon, mga inspiring stories, no, para ipamati, gihatag sa aton nga mga tagpalamati isuki subong aga diri sa inyo platuntunan Good Morning Philippines. Of course, sa Bombo Jerry, unas tanan ang aton sini mangin unang bisita. Yes, no, Bombo Dennis, ang aton nga mangin first gid maga-start sa aton nga program is none other than Miss Universe Philippines Top 10 finalist, Bombo Dennis. Miss Universe Philippines Bacolod, no, magabalik din siya sa Good Morning Philippines, our very own Miss John Marie Bordon. So talk dugay-dugay, no, si Miss John Marie tuoy naman sa iyang experience bala, Bombo Dennis, sa Miss Universe Philippines 2023 pageant and bugal gid sa syudad sa Bacolod, Bombo Dennis, no, nga nakasulod kita sa top 10. Yes, that's number 6. Si Miss Bordon, no, sa top 10. Sila, no, pa na, magkwanta, no, magsulod yung top 10. Of course, hindi ba nag-aton sa pagin sa mga bisita din yung grupo man sa Masdiante, mga mga accounting student, no, from the University of St. LaSalle. Ining grupo sa Masdiante, sa ko nangin kuha na sila, nangin best paper in second Philippine Institute of Certified Accountant, accounting kon PICPA,
sa bilog ng Pilipinas, no? Ibalot karon sining grupo sa mga estudyante kung anong ilayang nangin diskarte man nga sa bilog nga Pilipinas nag second place sila, no? Singkaton sa ginatawag nga best paper in the second pick pa diri sa may Pilipinas mga kaibigan. Yes, and makaupod mo na ito dugay karon ang mga nag-top 9 no, sa licensure examination for professional teachers. Top 9 sa secondary level si Miss Venus Nicole Hucal, kag top 9 man sa Letman elementary level si Sir Silverio Tortosionte. Grabe mga damo po Dennis, no? Kadamo kita sa nakita sa Facebook nga mga nag-hilibi pala, no, nag-post ilang mga long messages nakapasar sa licensure examination for teachers. Di makaupod naton ang mga top-notchers nagikan diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Yes, ang nag-top 1 di ba taga Kwan man, Bacolod man? Yes, taga UNOR. Yes, no. Kag karon later part sa ato sa programa ko po naton diring mayor no sa Banoasa Castillana no si Mayor Romaila Nicor Magilimutan, no? Ang Bailes de Luces dancer sa Bombo Jairi sa Castillana, liwat naman nga na pasidunggan sa ila pagpadulong sa South Korea. Wow! Terrible gold award sa foreign category, kag second place overall category sa ginapatigayon nga Daegu Powerful Festival dito sa South Korea. Daw ka pila na ka beses Bombo Jairi nga padulong sa Korea, pila na ka years na ang Bailes de Luces dancers ang Castillana kagway gi kapaltahan na kada participate nila no ito way nga malugar syudad nga ginakadtukan South Korea way gi kapaltahan kay kada kadto nito gakakuha gid ang award. Nahibalon tani karon sa ilang alkalde, of course si Mayor Romaila Maymay Mangilimutan Bumujere. Yes, and this time mga kabombo, no, yara na sa piya kalinya aton makaupod live and direct sa aton nga Zoom ang aton nga representative no sa Miss Universe Philippines 2023 bugal sa syudad sa Bacolod. Kay ti nadala kita sa top 10 sa Miss Universe Philippines and napakita gid sang manami nga performance ang pageant night si Miss Jan Marie Bordon. Miss Jan Marie, good morning and welcome back sa Good Morning Philippines. Imo kaupod si Bombo Jaire kag si Bombo Dennis. Hi, good morning everyone. Good morning to the viewers. It was so nice to meet you all. Again. Yes, thank you so much Miss Jan Marie no, sa paghatag sang time and congratulations Miss Jan Marie sa imong kadalagaan sa Miss Universe Philippines 2023. Kamusta ka subong Miss 1 week na mga isa na kasimana no after sang pageant night? Yes, 1 week na after some pageant and then now back in Bacolod, back as a student. Doing my best na kay mag-graduate na ako this June. So yeah, have a lot of processing pa for the school. So back to school ka na gid gali subong Miss Jan Marie, as in focus ka na gid subong sa imong studies. Yes. Kay syempre may mga things man ko nga need tapuson pa for graduation. Pictorials, mga requirements ko. So muna kinanglan ko tapuson for this week or this May. Yes, kay pilaman ka man sa Miss Jan Marie no nga nang-invisi ka gid sa preparation para sa pageant. So how's the experience to represent syudad sa Bacolod sa national pageant? It was so fun. Like I learned a lot. Every time na mag-tour kami, every time na promote kami sa amon city and then provinces na gina-represent namon. We were proud and molding ourselves to be the woman with something that we can contribute sa community namon. So it was so fun. Even though tiring sometimes, san wala kami tulog kisa, pero we enjoyed it so much. It's an experience good for sure no Miss Jan Marie para sa imo and isa pa gid Miss is because nadala ang syudad sa Bacolod sa top 10. Did you expect nga malakip kita sa top 10? No, I did not expect. Cause sa akon nga batch,
do kadamo gid sang mga high expectations like mga veterans, mga beauties natin, mga ambassadors sa Philippines, a lot of beauties, and then unexpected na madalagi ko sa top 10 because before I was doubting myself na first time mag-national pageant. I was the first person sa Bacolod na mag-national pageant nga ginpadala sang government natin. So I was pressuring myself, but at the end of the time, always pray God's will always be the right time. Yes, no? Tigay namin again, no? Miss John Marie, no? So, after nga balik ka sa Bacolod, magluwas sabi nga focus na sa ay mga school, no? Kaya manog nga classes, may mga limuon pa, no? Bilang isa sa mga na-award niya sa nagliga naton nga Mascara Festival, no? May mga commitment ka pa, Miss John Marie? Yes, my commitment pa ako sa Miss Bacolod Master, which is I am still reigning for Miss International. So, kita-kits kita sa October. Because I will give my crown to another girl who will represent Bacolod for a Miss International. Okay, Miss International that this coming November, no? At Triple, no? So, after gorosing graduation, preparation naman ka for Miss International, Miss John Marie? For after graduation, I am planning na to apply for a job. A dream job that I've always had been is flight attendant. So, after sa graduation, ma-apply na ko job and hopefully by God, it can be given na maging flight attendant this year. Okay. After graduation, maobra, no? So, may mga plans pa or may ara pa sa plano ni Miss John Marie nga ipurso mo ang mga imo nasugdan as ma-intra ka sa mga ibang pagkitabi nga mga beauty pageant na national or anong plano ni Miss John Marie? Right now, for national pageant, after the Miss Universe Philippines, blurry pa sa plano ko for a next national pageant. Maybe in the future, after 3 years siguro, or after 2 years, because I want to focus muna sa career after the graduation, and then I want to pursue the advocacy of what I've made in Miss Universe Philippines, which is the Be Strong and Tell Your Story campaign. So, yeah, I just really want to focus on giving sa community and then having a fun sa family, sa school, and then, yeah, career and profession. May mga offer nga mga like modeling or ano, may mga offer ka nga sinasubong kay Miss John Marie? Yeah, a lot. Damo gid. Siyempre, ginaano ko pa ang mga schedules and all, pero damo gid ka offer and I'm very honored with it. Kay tibong mo Danis, Miss Universe Philippines, Yes, for sure kada gabahagin your namo kita nagapila no ng mga opportunities kaya Miss John Marie Bordon. So Miss, going back to the pageant, so far ano tong imo nga pinaka favorite gid nga part sa coronation night? Sa coronation night, my favorite part was the swimsuit. Well, before, I'm not very good with swimsuit, especially sa pasarela ko. But at the end of the time, because of the hard work and the trainings, the sleepless preparation, so nakuha gid ang, even though may mga kulang pagid kong mahihatag, pero I think a lot of people have been proud of me sa swimsuit competition. That time, ma'am, nag-announce na di ba sa top 10. And then, ginpabalik dayon ulit sa top 18 for the evening gown. Ano to siya, ma'am, ang natabo, ma'am? In our knowledge, because after sang top 10 nag-announce, ginpailis kami for long gown. So, we don't know anything that happened. Pagbalik namon kay like king ambalan lang kami na we will be back sa top 18 for the long gown, so we were confused, but ang hambal nila sa amon
is may nagsala ako no sa tabulation. One girl ko no na hindi dapat ko no, or hindi ka no ko dapat makasulod sa top 10. So, we were confused that time. Kaya halin pa kami sa dressing room, we were busy dressing up for the long gown, and then we were panicking na kasi limited lang ang time yung hatag sa amon for the show na for the long gown. So, amo na ma'am no, kag nakita namo nang imong long gown, ma'am, yung performance ka, ano, gid ka nami. Gid, what are you thinking, ma'am? Thank you. In the samtang nagarampa ka sa stage? Oh, this is mostly ang ginahambal ko sa mga friends ko kung magkitain na kami. Like, every time nga ako sa stage, the only thing that I do, I don't overthink too much. Like, I clear my head, relax myself, and then pray good. And one thing, hindi ginaput ko sa self ko before ko magsulod, para ni sa Bacolod. Para mabus yung confidence na kinanglan ko, kid. Like, ang support sa mga Bacolod, dapat ihatag ko ni para sa Bacolod. So, kamo na siya. So, be yourself lang, kid. Be confident of who you are, and do your best. Do your best with what you do. Siguro, Miss Janine, Miss Jan Marie, no, nahatag mo naman ang kabuusan nimo para sa sulod sa Bacolod, no? Kaya nakasulod ka sa top 10, no? Sino mga designers ng imo sining long gown ang imong sa bikini? Preliminary competition is Manglay. For the finals is Sir Edwin, and then for the NatCos is Sir Charlotte Rodriguez. So they are the best and most creative person that I have known. Mga taga Bacolod mo na sila? Yes, they are based in Bacolod. Yes, celebrity mo na, no? So at least, no, ibalik ka na ito, Ma'am Jan Maria, itong natabo nga nagsala, as mentioned, also ninyong statement ito ginatay doon nagsala ang ang pagtali abi, no, nga nagbalik tuwat sa top 18. So sa sila nga senaryo ang iban nga mga contestant, iban mo po nga mga contestant, anong nang reaksyon nila? Confused kami, even me, confused kami nga naka-announce sila top 10 and then mabalik sa top 18. So we were like, okay, so why? Kaas sila nga ang kaya may mga things nga may mga changes a bit, pero at the end syempre hindi man sala sang kay tabulation gidya mo sala gidya sang tabulation ko, no. So wala na kami may mahimo for the top 10, but EDSID pagyapon ang top 10 dumi nagsala lang gid for a one girl. Hindi lang bigin nila gusto nga pagwaon nga i-announce kung sino unang girl ang hindi pasudlon kag iisdan. So gimbalik na lang nila sa top 18. Okay, dako damo kon labi sa sa mga naglantaw. Dako damo man na confused kay natingala. Oy, ano natabo? Bisan diri sa amon na Miss a lot of people. Yes, nagamonitor na nung natabo may problema nga nagulpiada lang balik naman to sa top 18 tong mga naguluwa nga mga kandidata naton. So amo na eksplikasyon nila sa inyo nga nagsala tabulation. Yes, amo wala sa iban. Why gid sila wala gid kami pinag-ask if anong reason. Kay that time we were so busy with the show. We were giving the fact na gahatag kami show nga ultimate kasi national pageant and then prestigious siya. So, why na kami nag-ask? Kay that time, paghambal nila, manugwa na kami sa stage. So, hambal naman, okay, go na lang kung anong plano nyo. Basta, okay na. For me, okay na ako. Okay na gig ko. Wala naman gig ko issue or anything. So sa part mo, Miss Jan Marie, are you contented sa nang resulta sa Miss Universe, Miss Jan Marie? Yes. As a first person or a person na nag-national pageant, nga before YG ko ang experience ko, syempre di lang sa local natin yung mga pageantry. Very different siya sa local pageant and then the national pageant. But
I am very contented with what I did because I did my best and I don't have regrets on that. So yeah, very contented. So, La Consolacion College ka Miss Jan Marino Yes. subong. Ano man ang reaksyon sa iyong mga classmates, sa iyong mga teachers, first day nga nagbalik ka sa eskwelahan after pageant? They really welcomed me with a lot of smiles. I was so happy. Like, they supported me on that journey, on my journey for how many months. And then after I came back, like, they just congratulate me and then they given me their smiles. And then, like, overwhelming siya na feeling kay as part of Bacolod din na makita mo nga smile ang mga tao, makita ka, and they are so proud of you. It is an achievement for me. Like, I've been given the fact that I've give a proud as Bacolod nun. For sure damo gid miss no nagapa-picture man siguro sa inyo sa eskwelahan sa imo. Mara, yes, damo. Mga lower grades sa amon mostly. Kung hingaan ka Miss Jan Marie sang chance nga maka-answer sang final question sa top 5, ang question to for you, what is the best that we could offer to the rest of the world? What can Philippines offer to the world? And why do you consider it so? Ano atan ang imo manginsabat, Miss? For me, as a tourism student, I've always had the knowledge of how important it is to give a very best service to every people. And that is when you do something, the kindest that you can do is the actions that can make a difference in the world. And that can change the fact that even ordinary people can contribute in the littlest things that we can do. Wow. That's all. Wow, pang beauty queen of Beauty queen ka sa bat, Yes. Bumudya rin. Tourism student nga daan si Jan Marie. Gali kay way lang ginpalad na nga makalapot sa top 5 no. Pusin ko at least nakita ta naman no ang ikasaran ni Miss Jan Marie no. Miss Jan Marie may pamangkot diri at what intensity ang nabatyagan mo ang kakilig, nervous, excitement na sang pagsugod gid sang program sang Miss Universe Philippines no kumpara maabi din sa during sa pag-entra mo sa Miss Bacolod no ano ang intensity sa excitement mo kag kulbaan ka man or kung balatsagon mo bala Miss Jan Marie? Ang kulba ginaya always. Ako na sagig ko ya. Especially to every pageant that I've joined. But the excitement is more sa national pageant ko, sa Miss Universe Philippines. Because I was given the fact nga ginaput ko sa mind ko, I represent Bacolod. So, I was excited to go on stage, to do my best, give my best shot, and then make Bacolod proud. So, mo na ang kulba and then ang excitement. Pero feeling ko mas taas ang excitement. Tiki-terrible lang ito mga ang imo mga kaupdanan to terrible pa dito no. So sa kay kuan lang kay sa kay Miss D ang nag-Miss Universe na ton. Personally nakamit ka mo si ni Ma'am Jan Marie nakistorya ka mo anong sintabi Miss D is deserved to be Miss Universe 2023 Miss Jan Marie? Well, I call her Ate Michelle D because I really look up to her. Both of Pauline and then Michelle D and then the other veterans, I really look up to them. Because they have the dedication to go again in that pageant, which is very hard. And ang mga charismas nila, well, they have that queenly charisma, the passion, the dedication on that pageant, on that stage, and I know they deserve what they have today.
Okay, na terrible. Naman na sila nga. Tanan ni nangin part sa experience mo, Jan Marie, no, as isa sa mga beauty queen. Yes, No? all of them. So tanan ni guro in the future way kabalo, no, base kon ipo base bala magabal tempo mag-change ang mind mo. Mapurso ko ya sing akon nga mga karera bi like sa beauty queen or radio pa da nga mapuslan mo gid, no. So tanan ni, no, isa sa guro ti masilingta nga part, no, sa imo sini kabuhi nga ti pwede mangin makahatag pagin sa imo sa inspiration, no, sa mga in the future mo nga mga endeavor, Miss Jamari. Yes, a lot of saying nga gusto nila magbalik ko, mag-compete again sa Bini or Miss Universe Philippines, but let's see if ever I go back, maybe after 2 years, ma-prepare na danay. Yes. Very open gid si Miss Bordon sa opportunity mo ba danis, no, to compete again kay te. Kadamo naman sa mga mangin gani si Pia Wurtzbach, no, kapila man na compete mo danis sa Miss Universe Philippines. Antes niya na po ang crown na ng mga kapdanan man ni Miss Jan Marie sa sininga edisyon sang Miss Universe. So, subong ang imo ginapreparahan, ma'am, is ang Miss International, no, nga pageant. Ikaw gihapon ang representative sang Philippines. So, how confident are you, Miss Jan Marie, nga makuha mo ang crown this time sa Miss International? For Miss International, I think hindi na ako mag-represent kasi nag-represent ko sa Miss Universe. Pero for the future international, this October, ang ma-crownan ko for Miss International, she will be competing for next year. Yes. So I will give the opportunity na sa Ayla. So bali, ipasa mo na ang corona, Miss Bordon. Ipasa ko ng crown ko sa Miss Bacolod Mascara. As Miss International Bacolod sa next queen nga mo mag-represent sa Bacolod sa Miss International pageant, national pageant. And I'm very excited to see who is Miss International. Nga mabalanta naman sa Mascara Festival Bombodanes, no, this coming October kasi no ikapasahan ni Miss Jan Marie Bordon sang crown. So far, anong imo na learn, Miss Jan Marie, sa whole mga Miss Universe Philippines journey? I've challenged a lot. Like, I've cried, I've laughed, I was joyful. But one thing that I really learned is to really put yourself on that stage or in the national pageant as not a competition, but as a memory that you can cherish, treasure, because you will have the relationship not only to your sisters, but to the org, to the people who helped you. As I am part of Aces and Queens, and they really mold me to be the woman I am today. So, yeah, you really need to put yourself in the position that you can cherish, that you cannot regret anything, even though win or lose, you cannot regret it. Okay, no? So, namin. But sila nga, message yung Mr. Jan Marie nga ako na probably this year sa Miss International wala representative ang Bacolod kay sa imong Malkina nga muhulat kita for next October sa Miss Mascara Bacolod, no? Alin ay sa Bacolod sino da madaog representing Miss International Bacolod next year. So but silingon this year do wala kita representante nga supposed to be ikaw tani kung ikaw mo nagbaylo na way back out aton nga Miss Bacolod daw mo nang scenario, Miss Jan Marie. Okay, dalagin na ito medyo na adjust na gamay sa atong signal na medyo may atrasan. Kung mga muna at sabagay, Bumbo Jerry, pwede mo niya natin sari nga kung ikaw lang Miss International Bacolod, ikaw giging mag-representar darabi, no? Kaya pwede mo na yung Bumbo anyone, pwede mo na yung maka-apply for Miss International, representing sa kalugar, kung ma-qualified siya Bumbo Jerry. Kaya ining Miss Bacolod, kung Linaes Bacolod na to, the first time niya, nga may ara kita gina-award, Miss International, Miss Universe, na ano pala nga title nga nakuha nga ma-represent sa Bacolod sa national nga pageant Bumbo Jerry.
No, kay Pasi Miara pageant this year, Bombo Dennis, no? Kung ano ang plano sa syudad, if ever. Basta ang hambal to ni Miss Jean Marie, siya iga iga hatag niya, iga pasa niya ang crown sa mga next naman nga magadaog sa Mascara Festival, which is amo na siya ang iyang ginauyatan subong sa Bacolod, ang Miss International nga crown, Bombo Dennis, no? Grabe ang journey ni Miss Jean Marie Bordon, Bombo Dennis, no? Di wala man siya naglaom nga siya mag-represent una-una gid sa Miss Universe Philippines sa Bacolod, kay Miss International yang ginakaptan nga crown mo, no? Pero bangod sa mga circumstances, so siya gid ginbato niya gid ang challenge to represent the Philippines sa the Bacolod rather, no, sa national pageant sa Miss Universe Philippines. And for the first time man bala, or bilang first time man ini sa syudad sa Bacolod magpadala sang representative, dumambala to nga natagan gid sa hostisya, no, ni Miss Jean Marie Bordon ang iyan ang yung performance man, no, dito sa pageant, Bombo Dennis. Yes, mag-siling ka lang niya, pila sila ito ko na mo sila, Bombo Jerry, siling ka lang sulod ka sa top 10, dako na lang kwan, dako na lang iyang kadalagan. Yes, achievement sa isa ka contestant mo, Bombo Jerry. Yes, insakto gid, Bombo Dennis, no? So grabe gid man nga experience ini para kay Miss Jean Marie, and for sure damo gid opportunities ang magabukas sa iya, no? Hindi lamang sa iyang studies, especially subong nga 4th year student na siya, Bombo Dennis. So graduating na siya, and ang iyang handom is mangin flight attendant. Ara na siya liwat, Bombo Dennis. Miss Jean Marie, welcome back. Yes, medyo na. Sadulaan ko siya. Yes. As I mentioned mo, Miss Jean Marie, mo, ang next naton nga mga ni Miss International, no, itugyan mo abi sa sinumadog this coming October sa aton man nga linay sa Bacolod, no. But siningon this year wala kita representative sa Miss International. Daw mo ng senaryo or may aragin man na pwede ihalin di sa aton nga sa ikwaon sa Gin Award sa nagligad nga linay sa Bacolod, Miss Jean Marie, daw mo na. Sadly, wala tasubong representative sa Miss International sa Binibining Pilipinas. Amo siya Miss International. So, kaya game pa dala ko nila for Miss Universe Philippines. Okay, nanood daw ruling din nila nga ko muna ka-entra ka sa Miss International, Miss Miss hindi yung entra niya bago lang Miss Universe, no? So the ruling ini nila sa about ka ba idea ka Miss Jean Marie kung ruling ini nga kung naka-entra ka na sa bago lang natapos nga kuha ni Miss Universe, hindi ka na pwede ka-entra to sa Miss International. May ruling ini sila or nano? Well, for me, kay reigning ko, and then the government are giving the finance and then support sa every girl na crownanta every year. Pero if opportunity would happen, i-represent ko ang Bacolod for another national pageant. But for now, I really want to give the opportunity to a lot of girls nga dreaming to be in a national pageant. Because there's a lot of girls nga ma-open pa sa mga shells nila, and then they can build themselves in the national pageant. Yes, natin may mana, no? At least giveaway na si Ma'am Miss Jean Marie, no, sa Iban. May mana po makakon sana maka-relax man siguro after 2 years siguro basi kung makapaminsan naman si Miss Jean Marie nga mabalik naman tabi sa beauty pageant. Hindi man naguro malayo, Miss Jean Marie? Hindi na maglayo. Yeah, after 2 years, 2 years siguro. After the many preparations pa. Yes, no. Dako gid, Bombo Dennis, ang possibility nga makabalik gid sa pageant si Miss Jean Marie Bordon. Subong ka focus nang gid siya sa iyang pag-eskwela, kay graduating student naman siya, no. 4th year na siya. Tourism ang iyang course. So subong may ara ka mo, di ba, Miss Jean Marie, sa mga advocacies man nga inyo ginadala sang nag-join ka mo sa pageant, subong tapos ng pageant, what's your plan, ma'am, sa imo nga mga advocacies abi?
After sang graduation ko, I am planning na to top a lot of people for my advocacy, which is a mental health awareness that has a campaign of Be Strong and Tell Your Story campaign. So I really want to top a lot of people to really implement that advocacy, not only for myself that I'm telling my story, but also to really share a lot of stories to other people and open up mga stories na mabatian ko. Because every stories that I've learned, every stories that I've heard, I've learned a lot of things. Ang mga challenges sa life nila, and then I really understand what life can give us. How blessings can be so little but really fulfilling. Yes. For Miss John Marie, damo naman for sure nagkambal sa imo nga may anggid ka kay Miss Janela Salvador. God, why? Do you have plans, ma'am, nga magsulod abi sa showbiz if ever nga mayara sang chance or opportunity? Oo. On the showbiz, well, okay man siya, but not on my plan pa. I really focus ko sa career and profession ko now. Pero if opportunities would happen and open for me, why not? Yes. Yeah. No, as long as may mga opportunities, Bombo Dennis. Subong Ms. John Marie, no, since you are graduating na and then dream mo gid nga mangin flight attendant and then bago ka lang natapos sa pageant, for sure kadamo man sa mga younger nga mga girls bala nga nag-look up sa imo, especially ang mga handom man nga mangin beauty queen. Anong mga tips or advice ang mahatag mo sa ila? The only thing that I can give an advice is be yourself. Don't overthink too much about a lot of things. Like, how can you be this? How can you be that? Because being yourself is something that can contribute to a lot of people. The uniqueness that we have is the beauty within ourselves. So, on my journey in Miss Universe Philippines, honestly, I've been doubting myself before. Like, I cannot be deserving in the stage. I am not worthy to be in this journey. Hindi ko makasunod sa top 18. I was pressuring myself, but girls, whoever's dreamed to be a beauty queen, you are deserving to be a beauty queen. That's the fact, and always be. So just work hard on what you do. Prepare. Do your trainings if you can, because it will be so helpful. And then just smile, be yourself, be confident of who you are, because no matter what happens, you will be ending yourself as who you are. So yeah, that's it. Wow. So far, subong Miss, Miara, ka naman nagkakabaton ng mga offers halin sa mga airline companies nga gusto ka mag-work abi sa ila as flight attendant. On my knowledge now, my MUPH org was given us, like, sa PAL, may hiring daw sila sa Bong. So gingaan kami nila information if kung sino interested. So now waiting pa if ano nga mga details ang kinanglan or requirements nga inugpas for the screening or the interview. Yeah. So I'm very interested on it. For sure, dako ginang niya ang opportunity ni para kay Miss John Marie kay Miss Universe Philippines wala nga daan candidate, no? So lastly, Miss John Marie, mayara ka pasalamatan throughout sa imo nga nangin journey sa Miss Universe Philippines antes kita magtakop. I just want to say thank you to everybody who messaged me before some pageants. To anybody who supported me, to my friends, to Sir Carlos, Mang Harold, to Mayor, thank you so much. To Kong Greg, Kong Dino, and then Sir Ian, and the people behind of those amazing looks that I have, the stylist, aces and queens, makeup artist, hairstylist, and then the people who trained me, Q&A, Pasarela. I really appreciate you all, because
without you, I am not here. I was not able to do my best on that stage. And to my fellow Bacolod nons, Madam, gid nga salamat sa pagsuporta. You really did what you can to support me, and I hope you are very proud of me. Thank you. Yes, Miss John Marie Bordon, salamat sa imong time, no? Hoping sa mga masunod na itong edisyon makapakigistorya pag-idkad mo sa imo. Salamat, kid Miss John Marie. Good morning. Thank you. Thank you, Miss. Yes, Miss John Marie Bordon, Miss Bacolod, top 6, top 10. Yes. Nakasunod sa top 10 sa Miss Universe sa Naligan lang gid makabilang. So, terrible, may offer na pati purso gid na ni Miss John Marie ang iya career, no? Kahit graduating siya this June. Yes. After that, ma-work siya 2 years ago. 2 years anay. Depende. After 2 years, yun naman yung decision naman ni Miss John Marie. No? Po, dako ang kuan Bombo-Jerry, ang isang tabla oportunidad. Yes. Po kay Miss John Marie Bordon, isa sa mga beauty queen. Basi to dyan next siya. Mental man si Luat sa mo niyo. Wagi problema. No? Kaya makitaan ta naman. No? May dating man niya si Miss John Marie Bordon. Beauty, brain, tanan harapan siyang qualities to be a beauty queen. Pati mo na may sininta mong Jebra sa contest, may daog, may pirde. Pero tanan sila dito nag-join sa Miss Universe Philippines 2023. Daog na sila tanan, kasi ila sila mga nag-representa sa tagsan nila ka mga lugar. So salamat sa mga Bacolod noon. Hoping daso naman kung sino naman mapilihan sa aton nga Bacolod, representing Sing City sa ang balatayan naman ano po gani ang Miss International galing kita hindi taguro makapasakop subong to base may area taga Bacolod naman tra magluwas sa nagdaog sa Miss Bacolod na ton pa-screen sa yan, no? Yes, pwede rin na yung Bombo-Jerry mo kung qualified ka mo lang niya ma-apply ka mo na mo kung mo kaliyo ma-screening ka qualified ka sa screening pwede ka man ka-join niya wala takbalo apro sa part yan ni Miss John Marie Bordon nga sa tanay supposed to be hindi na siya. Ulat doon nilang next kung sinong winning crown naman sa next maabot ng Oktobre. I-turn over lang yan ang crown as Miss International nga mag-represent naman sa Bacolod sa 2024 Miss International. Oras sa Bombo Radio, alas 9:19 na. Pagbalik niyo po ito, kadamo pagkita sa mga helikoton din. Pagbalik niyo po ito, ang grupo naman niya sa mga estudyante na mga accounting student from University of St. LaSalle nga nakakuha man, nag-top man second placer man sa ila siniya nga ginatawag Philippine Institute of Certified Accountant PICPA best paper. May good sa mga thesis nila grupo Jerry, no? Musiling ka muna abak bilog ng Pilipinas. Sila yung mga estudyante, accounting student pa University of St. LaSalle Bacolod, ang nag-rank number 2. Kung second placer sila. Mga maalam ng mga estudyante ka. Musiling ka Bombo Jerry accounting, musiling ka numbers, mathematics, ba dakadamo gid sa atong sinatakan sa lingkan numero bala. Sinabi mo pa. Damo gid nabudlayan kag natakan basta numero ng paghahambalan. Pwede nga makabataan ti talent nila way kabalo sa future ini sila nga mga estudyante, mga future naton nga mga CPA, certified public accountant. Balon tani sa sining grupo sa mga estudyante from USLS, to kuno nang ilang nangin diskarte anong ilang hinimo kung nationwide nag-second sila. Sining gipatayon nga Philippine Institute of Certified Public Accountant best paper kundo kana thesis na sa bilog nga bunsod Pilipinas. First gid sila ata Bombo Dennis, no? Sila ang nag-best paper gid, Bombo Dennis. Okay. So bilog ni Pilipinas. Again, bilog ni Pilipinas mo. Yes. Sila gid, no? Damo pa sa mga top schools man. Accountancy school, no? Sa bilog Pilipinas. Ito Manila, Luzon, kadamo ito. Buti bugal nila. Ang sila nangin
awardee man, no? Sa sining pilagi ni sila karon mga ilokopon naton 4, 5. 5 ba mo 5 sila. Sa unta sila karon kon paano naging role nila tagsa sa ila nga tubtob nga nakuha nila ining award. Makabiyan sila pagbalik siya palatuntunan. Good morning Philippines, makaligay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy. Ipapalagay sa patutunan na Good Morning Philippines, oras ang Bombo Radio Bacolod, 33 minutos na naklabay sa tak na alas 9 saga. This time, ito naman nakatuan ang grupo sa mga estudyante from University of St. Lasal, no? Kay correction lang tagli, sila gini nagdaog, no? Yes. First placer, first place, no? Best sa paper. ginpatagayon nga second Philippine Institute of Certified Accountant kon PICPA, Certified Public Accountant Accounting Student Research Festival, no? Bilang na bumodjering ng Pilipinas. Oo, no? nationwide. Dumadamo nga mga universities and colleges man nga naginta, no? Sining research, no? Sa mga accounting student naton. So, di buinas kita, no? Kati ang nagdaog sinadiri, amo ni mga estudyante from University of St. Lasal, Bumujayri. Yes, no, mga fourth year students ini sila taking up BA Bombo Dennis sa University of St. Lasal. So nangin best paper sila sa nasambit man nga competition, and yara na sila subong aga makaupod naton via Zoom si Miss Alana Rose C. Barba, siya ining leader sa grupo Bombo Dennis. Kay lima ini sila kabilog. And then ang assistant leader si Miss Eliza Marie Therese Gonzaga. Ang members, si Miss Ruby Ann Therese Gargantiel, si Miss Saniel Meles Ong, kag si Miss Renabel Kaga. So, ara na sila nga lima. I-welcome naton ang aton nga mga guests, mga students, no? From University of St. Lasal. Good morning, Miss, and welcome sa Good Morning Philippines. Inyo kaupod, si Bombo Danis, kag si Bombo Jaire. Kay Miss Alana Rose Barba. Good morning po, sir and miss. Yes, na Miss Alana Rose, no? Welcome diri sa plato na Good Morning Philippines. Salamat kay Chimpo, no? So, congratulations, no? Nastan na po dyan ka pagimbulaan kita, no? Yes. Congratulations sa inyo mga estudyante, no? Especially sa inyo lima. Bangod ka mo ang nagdaog, no? Number 1, sining Second Philippine Institute of Certified Public Accountant Accounting Student Research Festival, no? Miss Alana, no, sinaton sa inyong grupo, ikaw ang leader sa grupo, no? Bumujari ko is research work. Yes, research paper. Ginimo mo triple, no? Mag-research kaya budlay, no? Amot doon nung effort sila lagi patigayon, no? Ara na silang apat, no? Lima gid sila, no? So Miss Alana, sila ko, you're the leader sa grupo, no? So ito welcome, there is a Good Morning Philippines, Bombo Dennis and Bombo Jerry upod mo subong, Mama Lana. Thank you,
sir, sa pag-imbita di sa amon kag sa paghatag sa amon sa opportunity nga mastorya kag mapabalo sa inyo kung ano ang amon nga research kag kung ano ni kadako ang iyaman nga potentially mabulig sa aton nga industriya diri sa Negros Occidental. Yes. So, salamat gid nga ginhatagan nyo kami di tsansa sa inyo nga platform. Platform. Saling ko sa liwat nga paginbulahan kita sa inyo nga nakuha nyo ning award, no? Hindi man di basta-basta bumudya riguro ang sinta ang efforts, no? Nga ginhimo sining 5 ka mga estudyante na kuha nila ang first place, no? Miss Alana, Senator, una ito ako as a group leader sa grupo, no? Ang topic nga gininyo research regarding sa mechanization on sugar industry diri sa Negros. Anong significante sila nga topiko kung nga mo ni ginagawa nyo, Miss Alana? Bali, lapit ginidaan sir sa amon, tagipusoon tungod kami tanan mga Negrosanon, kag dako gid bala ang role nga gina-play sang sugarcane industry sa aton diri sa Negros. So, amon man nga nakita nga bisan bala dako ang ginatawag ta nga Sugarlandia or Sugar Bowl of the Philippines. Gawan dir kami kung nga anubo ang aton productivity kung i-compare bala sa bilog nga nation. Kag diri ta makit-an nga nubo bala ang level of mechanization diri sa Negros Occidental, kag kung i-check man sa bilog nga Pilipinas, nubo ang aton level of mechanization and productivity kung ikumparar ta sa iban nga mga country. Amon ni nga gin-come up namon ang topics ng amon nga research kay ang accounting daan do limitado man bala ang mga pwede mo mga interesting nga topics nga pwede mo ma-explore, ay naghambal kami nga wala bala mayo nga ga-concentrate on the agricultural industry. Kag tungod sang research nga ni nabalaan namon nga may ara gid dako nga potential nga pwede ta makuha sa aton nga sugarcane industry kung may ara lang increased level of priority nga ginahatag ang aton nga gobyerno towards mechanization. Hindi man lang ni makabulig sa aton nga mga farmers, pero makahatag pagid bala security in terms of food kag settings ang mga price floors and price ceilings diri sa Pilipinas kag diri sa Negros. So, Miss Alana, part na ini siya ang ini nga research paper, do part man ni siya sa inyo nga thesis, amo na siya, ma'am? Yes, miss. Kag after binamon publish ka thesis namon, do ginhagad kami sang amon nga advisor kag professor sila Dr. Bailoses kag Dr. Causi nga matake kami chance nga i-submit ni siya namon sa PICPA Research Festival kay nakit-an man banla nila ang potential ka thesis. Kag wala man kami nag-expect kay duka i-try man lang tani namon, na-shock gid kami nga kami ang nagdaog nga first place sa research nga ni. Duka para sa amon dako man siya nga wow moment kay wala man lang namon ginarepresentar ang Negros, pero ara kami to para i-representar tanan nga mga sugarcane farmers ta dire. Wow. Si Miss Eliza Marie, ang assistant leader, ma'am, pwede mo mahatagan sang background ang aton nga mga tagpalamati about sining Philippine Institute of Certified Public Accountants o kanang PICPA Accounting Students Research Festival, kung ano ini siya? To be honest lang gid, I think this is the second palang research festival nga ginhold subong. Amo to hambal ni Alana nga medyo na-surprise man lang kami nga amo ni nga competition, it existed man, and doon nag-try man lang kami nga mag-indra kami, but it's more on mga researches gid sa mga accountancy students kung in different fields man kami ara to mga research sa academe, research sa accounting analysis. And so, bali, lain-lain, gina siya sa research. And we belong to 1 category out of 4 categories. And, well, thank the Lord nga, we made it man sa top and naka-best paper man kami. So, via Zoom, ini siya, Miss, no, ginpasa, or via Zoom, ini siya ginpatigayon. Kamu lang ang taga... ginpass lang ni siya online. And then, may ara siya, presentation lang. Do 10-minute presentation sang amon papers tanan. Oh, okay. Kamu lang, Miss, ang taga syudad sa Bacolod nga nag-join sa sining competition?
I believe kay do mostly mga upod namon mga Manila, may araman from Mindanao, may araman from other parts of Visayas, pero sa Bacolod do kami lang gid. Wow, kanami bumbudanis no kay ang ilang research paper may kausagid correct. no para sa mga sugarcane workers. Oo. So sa kay sa ilang member Bimombo Jerry sa kay Mama Robian Garganiel na Gargantel na Miss Robian no as a member sining group no ano nang enroll mo paano ninyo gin himo gin conduct ining inyong research study Mama Robian. So mayong aga liwat no dagsugod gid niyang amon nga research nga nag-submit kami anay amon mga thesis titles nga proposals and then ginabuligan kami sa amon advisor and professor enhance kung ano gid ang amon nga core sa amon nga research. So gin-conduct ni namon ang study sang amon subong undergrad kami tapos nag-gather kami sang mga information from our sugarcane farmers sa SRA with the help of our advisor and ang amon nga mga participants hindi lang ang mga upod man ba lang mga private nga farms diri sa Negros nga sugarcane man. So din pag-interview na sila namon isa-isa ang iban face to face, ang iban through Zoom or calls or text kay ang iban wala gid bala mayo signal. So dara gid guro pinakabudlay ang pag-contact sa ila pero do nabatsagan man namon nga willing gid sila bala mag-participate sa amon study kay para gid man ni sa ila. So amo ginaguro ang do ka fulfilling and rewarding nga nabatsagan namon kay sa amon study nabuligan gid sila. Si Miss Aniel Meles, sang May 6 man kamo nag-present ma'am no sang inyong research paper via Zoom and then after sina ginlawag na dayon or gin-announce na ang mga winners or after pila pa ka days gin-announce. And ano inyo nabatsagan sang nabalaan yung nationwide kamo ang nangin best paper? Mayang aga. Bali, ang PICPA ni siya na festival, research paper festival. Bali, whole day siya na event. Dayon kami, nag-present kami mga hapon na. Pero after mga 1 to 2 hours guro, gin-announce na dayon ang winner. Though at first, hindi pa kami expect bala na kami ang madaog kay tanan na winners do taga Luzon or taga Mindanao. Nakibot gid kami na naghambal sila now from Luzon we will fly back to Visayas then kami nag best paper. Happy gid samon miss kay do wala gid namon bala na expect kay nag-submit ma lang kami kay tungod ginhagad kami ka research advisor namon kag professor. Tiyog bombo danis grabe gid ining kadalagaan man no. Especially proud gid for sure ng ilang advisor gid nila sa thesis no. Kay nationwide nga daan nga achievement bala gina-represent nila ang ilang department, ang University of St. Lasal and especially ang mga sugarcane workers man no dire sa may Negros Occidental. Miss Renabel, sino gid ang una naghatag bala sang idea nga amo ni ang topic nga inyo talakayon sa inyong thesis? So hello, mayong aga sa liwat sa tanan nga tagapalabati man subong no. Ang thesis actually una-una gina-suggest man sang amon advisor kay amo to gani ginhabal ni Alana kagina no sa paghambal kagina nga medyo budlay mangita topics nga related sa accounting. So hindi mo siya dali-dali bala kag wala gid may ga-focus or wala gid may ga-try nga i-relate man saya sa aton subong nga gina-experience siya sa aton nga komunidad mismo. So muna nga pagamba sa amon nga teacher nga ang amon advisor si Doc Pao nga base pa dito ka-focus diri sa Negros. And sa amon man sa if magambal kabi nga Negros hindi mo ginaiya
hindi niya madula yung i-relate po siya sa sugarcane kag sa aton nga mga sugarcane farmers. So nagtry kami pangita sa study kag da namon na amo tawag ni Alana kagina da namon ni buluan nga ang pinaka problema gid sa Negros when it comes sa sugarcane farming sa aton nga mga farmers dire is amo na grabe aton pangabudlay pero aton production kag aton nga produce kada tuig is mutay lang tungod sa lack of mechanization. So amo na we decided to choose nga study on accounting perspective kag sa financial nga perspektibo ang sugarcane farming sang Negros. Okay, no? So, ang connection bala mo Jerry sa accounting, mag-accounting dealing ka sa financing, financial, na? Kag sa, a sort of investment, invest ka sa mo ng project, ano ang resulta sina, na? So, doon mo na connection nila, no? So, balikan tabi si Mama Alana, no? So, Mama Alana, sa inyo nga conduct na research, no? So nagwa no sinaton ni connection sa mechanization sa aton sugar industry diri sa probinsya sa Negros Oriental no. So saan sang inyo sining research sing aton may mga recommendation kamo dira kung paano abi ang langin findings naton sina mention gina may mga findings kamo nakuha kung nga nagamo ni no. So ano sa inyo yung pag-research niyo pagtuon anong nakita nyo anong nangin rekomendasyon nyo nga mangin sabat sa sining nakita nyo karon nga problema in between sa aton mechanization program sa aton nga sugar industry diri sa province of Negros Oriental Mama Alana. Salamat gid sa question nga na sir. Bali ang nakit-an binamon nga problem is kabalo man ang tawo nga may ara bala mechanizations may ara mechanization sa Philippines kag may ara amon ang type of programa ang aton nga gobyerno. Pero ang pamangkot is pila ang kailangan ta kag ano kadugay bag-o ta mabawi ang gin-invest ang aton nga gin-invest sa amon nga sa mechanization. So base sa resulta sa amon nga study kung ang isa ka block farm ma-invest sa 4.37 million nga machinery o pod ang iya nga mga implements ma-increase niya ang ilang nga gross income ang ilang nga gross revenue by 223% kag mabawi nila ang ilang nga investment in 1.5 years. So sa diri pa lang makita ta nga dako-dako na gid ang difference nga mabulig in terms of output and yield sang sugarcane farms kag lipot lang ang time nga needed para mabawi ang amon nga amount of investment. So gina-recommend namon nga kung magamit sila sang amon nga template or farm guide nga ginbutang namon sa amon nga papel, mas damo bala nga farms ang masuportaran kag mahatagan mga loans or incentives to mechanize. Kag gin-recommend man namon nga ang mga private farms pwede nila gamito ng ila existing machinery para man ipahulam sa mga block farm counterparts nila para ma-decrease man ang amount of expenses or ma-defray ang ilang expenses by increasing the amount of other income that they are utilizing. Kag may ara man kami daan may ara kami qualitative na objective sa amon study kung diin ginpamangkot namon ano ang level of awareness bala kag kung nga ami mga hesitation ang mga existing farms di sa Negros kung nga hindi sila makamekanize. Kag diri namo nabalaan nga tungod bala may lack of financing or lack of sources for financing, gakabudlayan gid sila kag wala man hindi tanan nga farms kabalo kung diin na nila kwaon tungod man hindi tanan bala amo na kadako kag wala mga offices diri sa Bacolod. So to conclude, to sum it all up, dako gid nga bulig if may ara increase in the level of awareness sang mga sources of funds kag information dissemination man sa availability of parts, availability of suppliers sa aton nga mga farmers. Okay. May na. Siguro Miss Alana, ang inyong research work ni anong plano nyo i-submit ni sa aton mga
concerned government agency, abi, like sa Department of Agriculture, sa DAR, o sa mga naton sa mga sa mga magagmay naton nga mga farmers group, no, kay di man naton nabalaan misalana nga ti ining mechanization program is part ising programa sa aton gobyerno, especially sa aton Department of Agriculture. Takto na ambal mo, ha, kada mo way pakabalo kung ano ni nga sa isang programa, no, kag number 1 ti ang apprehension dira sing mga farmers nga oy isa ka bumbujeri, isa ka equipment like ining harvester, milyon ang bilis nimo. Ti kung gamay ka nga farmers, di ka niya kasarang niya, mabagka ko 2 milyon, 3 milyon, paano kung mabayran man? Nga ba si maputo ko sina, din ako kasarang magbayad sinaway na ko income, wala, no? So, namin ining research Bumbo Jerry, kasi ko, ang pila naton kami sa gobyerno, dapat tunaan nila ining gain patigayon nga research ining mga estudyante kay makaguide gini sa ila. Ha? So sa naton Miss Alana, sa inyong grupo, after nga nakuha nyo ni ang award, asing naton, so it's representing kamo sang school sa University of St. LaSalle. Asing naton, ano ang nanging reaction man sa inyong school, Miss Alana? Super proud gid sila sa amon, sir. Kay kabalo man ang amon, mga teachers ang amon ginagyan para matapos ni namon ang thesis. Kaya actually, ginahimo ni siya namon while ga-OJT man kami nga 5. So, budlay gid saya kay ga data gathering kami during break times namon. Ti isa man lang na or isa katunga ka oras. Ti tanan sila naging witness gid bala kung ano ang agyan sang amon sa mga accountancy students ang bilog namon nga batch para lang makaproduce research output. Kag amo na I gid ang sense of pride kay tungod ang amon mga ginpang-apply dire sa ila man namon natun-an. So ginapakita gid ya kung ano kabakod para sa kung ano kabakod ang pag-train sa mga estudyante sa LaSalle when it comes to research. Kag through this, ma-motivate man ang mga next generation of LaSallian researchers to take on more competitions man, kag to come up with more projects that is purposeful and is really for a cause and could really affect change sa aton nga community. Parang nag-English na ako, sorry. Wala ka. So, Miss Alana, So, kay Miss Eliza Marie, ano nyo kalawig, ma'am, gin-prepare or gin-himo ang inyong project or ang inyong research paper? Mga less than a year ni siguro. Mga na-start ni siya namon, second sem, sang third year kami. Diya pa lang na-start ang mga basics pa lang gid, ang pinaka-foundation gid sa namon research. More on the statement of the problem, mga RL namon. And then, paglabot na dayon summer, dira na kami dayon nag-start gid sa amon nga data research and amo to, ang hamba ni Alana nga nagsige man data, ang amon nga data gathering, ang data gathering until nga nag-OJT kami first sem sang fourth year namon. And then, finally, na-pass naman gid siya namon, na-finish naman gid sang December of last year. So like do ka hitting 2 birds with 1 stone, Ma'am Dennis, no? Kay ilagid man niya thesis, wala parang makagraduate sila, and then gi-recommend sa ilang advisor, silang teacher nga ipasa nila national competition, and then naging best research paper pa, no, nationwide. What do you think, Miss Eliza, ang nangin edge sa inyong research sa iban nga mga research papers pa naging pasa sa bilog nga Pilipinas? Looking man sa ibang nga research, I believe man nga tanan kami very unique yet in terms of topics. Kay lain-lain man ang amon mga categories balang nga ginintrahan, and lain man ang ila balang nga gina-focus. But maybe ang edge namon siguro is that amon is more on focusing gid sa amon locality and sa mga problems gid sa amon locality, and something giving a solution, a hopeful solution man sina nga knowing sugarcane farming and the sugarcane industry is very big and very helpful gid sa economy sa aton sa Negros, and with that ang amon research hopefully it can make a change gid sa aton sa Negros. So proud no gid ni mga estudyante nato, no? Kay Miss Robiana,
as part sa grupo, sa imo yabi sa imo nga role as isa sa mga membro sa grupo part sa group, no? Ano nagkadtogid ka abi sa specific lugar, nag-interview ikaw, anong mga kabudlayan nga na encounter mo abi during siyang pag-kuha sa imo nga role as part sa ning research study, Miss Rubian? Ang pinakabudlay gid guro mo tong ginhambal ni Alana nga ga OJT pa kami samtang ginaubra ni siya namon, so kabudlay gid contact pa gid sa ila kay again ang hambal ko kagina lang nga ang iban gina-text lang sila namon, especially ang mga block farms kay ang mga farms nila didto do wala masyado signal, so kabudlay gid mag-gather sang information on their farms. Tapos ang budlay pagid guro ang amon deadlines kay on top of research pagid may iban pagid kami on top of research and OJT may iban pagid kami nga major subjects nga gina-juggle. So after namon internship tapos ma-research kami na makonduct kami research ang iban nag-gather kami data through Zoom man, tapos that would take man around 1 to 2 hours siguro on average, and then after that we had to study and prepare for our classes man dayon. So mo ginaguro pinakabudlay ang pagjuggle, pero tungod kay upod kuning mga upod ko subong nahimo gini siya namon successfully and wala gid masyado gid problema bala sa amon how kay kabalo kami sa struggles ng each other being an accounting student. So, taluan na gid kami. So, amo ginagurong nami sa amon. Timayon na kay as a group, no, ang ilablaya nga coordination ka cooperation mo jari terrible gid, no, kay Ma'am Saniel, no, Miles Ong, ining ginimo ninyo research na as isa ka sa grupo, naka-epekto or nakatag ni abi butang ta hindrance sa imo yung pagtuon man sa other subject kay graduating ka mo subong may mga other major subjects ka mo, paano mo na hadol ni Miss Saniel? Kami binalima student leaders gid ni kami, bali as in governor sang CBA, president, secretary, kag treasurer sa amo na club, kag mga chairperson bala ka COA, te do busy gid kami bala na limahaw, te intindihanay gid kami, kag saluanay gid kami na lima. Sa studies naman namon ya, feeling ko gabuliganay man kami tuon na kung miyara kami bala na hindi mabalaan, do pwede kami ka pamangkot, kay kami mandaan ang group sa iban pagid na subject namon. Do gabuligan na gid kami na lima, do why man siya hindrance gid, pero at least na tapos na namon ang thesis namon kag mag-graduate na kami. Very good. Amo na blang gabi permida mo jari ang cooperation kay no sa tagsa kami bro, tama ko puti mo focus sila sa thesis nila. May other major subjects pa sila. May extracurricular pa. Matutukan na kati graduating mo. Hindi man pwedeng ito sila mo-focus na sa iba to, pabayaan naman na nila. So, terrible nga team efforts sa sining mga estudyante, no, mga kabataan. Of course, po sila to advisor Ngati mo nag-duso guro sa ilang ipursogid, no? Ining ilang thesis. Kaya this is the first time kay Ma'am Rinabel, first time ninyo ni o first time dira sa mga accounting students ang Lasal nga nag-intra, kaya ito second time na yung ining research festival, Ma'am Rinabel? Yes, actually, so, first time gid ni nga may nag-intra nga halin sa Lasal kay amo nagahambal sa gina nila nga wala kami kabala actually nga may contest gid ang PICPA. So ang PICPA mo na sa organisasyon gid sa mga CPA sa Pilipinas. So wala kami kabalo nga may ara gali sa accounting research pala. So sang the research pa lang kami sang obra pa kami sang thesis namon, gina-encourage kami sa amon nga maestra nga ang thesis nga dapat ni obrahon dapat may ara gid bala
kabuluhan, do may ara gid ya kausa. So amo ginubran sa namon nga without the thought nga i-contest na siya namon. Pero amo na for the first time ginimbitaran kami sa amon maestra and nag-decide kami nga i-presentar siya sa Bilog na Pilipinas para mabalaan Manila kung ano ang sitwasyon diri sa Negros kag kung ano ang mabulig sa accountancy mismo sa agrikultura sa Pilipinas. So amo na, first time siya actually from Lasal and first time man nga kami nagdaog from Lasal, hopefully and thankfully. Wow. Ma'am Renabel, since this is the first time no nga nakuha sa nga USLS sa inyong department ang kadalagan sa nasambit nga competition nga second time pa man lang, ano ang nangin incentive abi or pagpanginbulahan man nga ginhimo sa inyong school, sa inyong team, sa inyong research paper? On part of the school, I think nag-post gid sila sa Facebook. Very proud gid ang amon gid nga gin email blast gid gani sa tanan nga email. Kay may student email ang Lasal mo. Nakiwat na lang kami one day, nagba sa tanan nga email nga amo na ginabalita nga kami nagdaog. And that's enough. That thing that we do, ang paghambal sa tanan nga may nagdaog gali sa Lasal nga estudyante sa Lasal sa accountancy. Is enough for us nga incentive no nga anyway ang pagdaog is actually incentive na nga nagdaog kami. So amo na ilagin ubra para sa amon gin post nila sa Facebook, gin pabalogin nila sa tanan nga ang mga estudyante sa Lasal may ara gid ay ipakigbato nationally. Wow, pride gid no bombodani sa University of St. Lasal. Kag kanami gid man tutuod no sang unod bala sang ilang research kay mambal mo gid tuod nga may kausa gid sa nambal man gani nila, may purpose gid bala kang magamit gid amo to nambal mo kay na bombodani maayo gid kung masubmit bala sa mga other departments agod nga makabulig man sa mga sugarcane kag sa mga sugarcane farmers man no, kag sa mga natungdan man sang sining project. Miss Alana Rose Barba, ti subong ma'am, ano na kamo, daw hilway na kamo sa, free na kamo sa pressure, kaya tayo nakagawa ng result. So, first kamo, ga-OJT kamo subong, gahulat na lagi kamo for graduation, ma'am, subong? Actually, Miss, yes, gahulat na lang kami nga i-finalize ang amon mga grado kung makasaka kami sa stage sa June 4. Wow. Hopefully, makagraduate gig kami tanan. Kagapati gig kami nga mag-graduate na kami tanan this June 4. Wow, grabe mo danis na 1 month na lang, less than a month na lang gid lima mag-graduate na kamo nga nga lima nahambal nyo kay na aside sa inyong academics, mayara pa sa inyong ga-join sa mga organizations and mga leaders pa no, mga student leaders pa sa inyong mga departments and sa school man. Paano nyo na ma'am gina-manage ang inyong time man no? Gina-manage nyo ang inyong time sa inyong pag-eskwela, sa inyong thesis, sa inyong OJT, kag sa inyong organization man. Ano ang inyong na gani mo strategy or paano nyo gina-juggle ang amo sina nga mga activities? Bali, Miss, kay tungod accountancy students kami, do gina-expect target bala ka mga tao nga dapat kabalo kami mag-balance sang amon nga mga ulubrahon. Pero rather than calling it a strategy, do ihambal namon nga amon aning amon nga lifestyle. Kag na-build na bala ang amon nga habit nga dapat kabalo kami magplano, kag kabalo kami magbutang priority sa amon nga obra, kag tungod sini kabalo kami mag-properly manage sang amon nga time. Kay kabalo kay syempre kung aware man kami nga kung mag-obra na kami in the future, hindi man lang bala isa ang task nga ihatag sa amon, dapat kabalo kami magbalanse isang tanan-tanan nga makalatabo sa amon nga pangabuhi. Amon na mahambal gid namon nga ang amon ginagyan diri sa college training gid siya sa kung ano ang amon at tubangon kung maging professionals na kami. Terrible na to. Makuha mangin future CPA na sila. Yes. Jerry na certified public accountant na kay after graduate sila, sigurado gini makuha gini sila board, no? Kag base bala sa ila lang research nga ginobra Bombo Jerry, base may interesado ng mga government offices, particularmente ang Department of Agriculture or Department of Agrarian Reform,
nga maka-hide sila o himo ko muna na research sabi pertaining sa ato no Bombo Jaire na makita lang nami ini ang ilang mga ginhimo nga paperwork kung research work nga makabulig gid ya may kwamla hindi sila just an ordinary study no masita kay nami gini to kay ang topic nila ginkuha is pertain no sa atong dia local gid sugar industry so siguro base kun ano kadamo pila ka panid pila ka pages ang ginhimo nyo nga research sa work Miss Alana. Hindi nako sir ka super tanda kung ano specific na number pero daw 400 bala and kato nga sina puros lang computations ang appendices to support ang amon nga thesis. 400 pages to nga puros number. Oo, bumbudan. Pero nga budlay ang nambasa number iba do takan na magbasa mo. Oo, insakto gid bumbudan is no amo na iban mo kakuha sa mga course nga wala sang math kay para malikawan ko no ang amo sa mga situations pero sila yang lima ya bumbudan is no for sure Miss Eliza agod mangin isa ka accounting student agod nga ma-survive ang 4 years sa college abi kang mag-excel pagid anong sikreto manong agod nga maka-survive ka sa accountancy para abi sa mga nagapamati nga mga aspiring man or mga luyag man mag-enroll sa College of Accountancy? Kay kami man do grabe man amon kamang para mag-survive pero I would say gid sa mga those aspiring man to be future to join man the accountancy program, it's more on the hard work gid and determination. Whenever nga feeling mo do hindi mo na gid kaya, just believe in yourself, believe man sa mga people around you, and believe nga kaya mo gid na siya, kaya mo gid ang accountancy kay important gid nga gusto mo ang accountancy, important nga may passion ka, important nga may dreams ka nga maging accountant ka sa future kay if wala budlay gina siya kay ang course mismo budlay pagig nga pagitaan pagin ang passion mo sa accountancy. Okay, may last question, may nag-text sa ato no from Silay City amot ko na masabat ni nila no sa kay Miss Alana be. Amot Miss Alana nagwa man sa research nyo nga may kulo ining ardel sa migration program sa gobyerno. May ang mga una kulo nga mga gamit abi mechanization equipment no wala yan nakatupa sa mga magagmay nga mga sugar planters or grupo abi dito lang nagadto sa mga dalagko nga mga sugar planters naglusot ni o nagwa man ni sa inyo ginkandak nga research sa Miss Alana. More or less doon nagwa na siya sir tungod nga ang ginfokusan binamon ay ang mga block farms bali ang mga block farms ano ni siya do komunidad sa mga gamay nga farms nga nag-come together bala to form 30 at least 30 hectares worth of farmland. So base bala ang paghambal nga nagkadto siya sa mga dako nga farms kay gina-prioritize ni sila nga ang mga block farms kay tungod para concentrated balang efforts kag hindi lang isa lang ka small farm ang ma-benefit kag ang mahatagan benepisyo kag gobyerno bali tungod man bala limited man ang funds and budget nga naka-allot sa farming industry ginaamat-amat palang bala nila. So base ang mga small farms kung hindi sila part ka mga block farms madugayan pagid amo na nga gina-encourage gid actually ang mga small farms nga ma-form sila mga associations para mas dasig sila bala malabot ka support sang aton nga gobyerno. Dasig ang ang financial financial assistance sila mas mapos kay sakto na kay ako sa mga report naton diri mo gina-focus man nga magtukod sing ginatawag nga association mga planters nato small planters para maka-avail sa financial assistance or loan from the financing institutions sa atong gobyerno para makabakal sila sa ilang mga equipment
like ining harvester nga minilyo ng bili, no? Basta mo na to dang namin man sa atong diri nga texter, no? Nga nagpamati subong from sila probability amo na guro, no? Ang una to iban manglugagmay na duay daw lihiabe o nabilin nga tinalti duay pa makabil sining mechanization program, no? Sa atong sining gobyerno, no? Bombo Jerry. Nami gid sang ilang research paper Bombo Dennis kanami gid sang kausa kasang purpose. Last na lang question Bombo Dennis antes kita magtakop, pero pag balikan ta lang sila guro Bombo Dennis kay ti ma-end ning aton nga Zoom mga miss, and then ma-send lang kami sang bago nga link for your message nyo isa-isa para man sa inyo mga fellow accounting students and sa mga juniors nyo abi, no, ang agad makakuha mas sang inspiration sa inyo man nga na-achieve, no. Magabalik lang kami sa inyo in a bit with the bagong Zoom link. I-connect lang kamo sa amon nga technician. So, Bombo Dennis. Yes, Bombo Jerry. So, kanami ini nga research, no? Nga ginimo sa ining mga group of the students. No? Proud kita, Bombo Jerry, kasi naton second time ining research contest nga ginimo, research festival sa PICPA. Second time this for the whole gini, kay kaduap lang ni, no? Yes. Puti nakuha sing sining mga estudyante sa University of Lasal ang top of first place, no? Kag first time pa sila nag-intra, ha? Nakuha pa dayon ang first place sa Bombo Jerry, no? Terrible nga research man nimo. Balukod Bombo Jerry ko nakagi ka man imo ka thesis, na? Imo ka research nimo basta-basta mo, ha? Tanan nga anggulo, tanan nga topiko, tanan nga kuanda kuaon mo gina, no? Kay hindi ka man makahimo konklusyon sa ulihi, no? Sa imo sining research work kung ang tanan nga mga gulo aspeto di mo na sa malabot mo. Iti mga rekomendasyon mo da karon, no? Sa imo sining research work hindi sakto or kulang-kulang kung tanan nga aspeto di mo niya malabot. So congratulations, no? Sining grupo ni Ma'am Alana Rose, no? Barba, sa mga kuan sila sa aton nga mga listeners, mga fourth year student, no? Sang accounting student sa University of St. Lasal. Graduating na sila by June. Mag-graduate na sila. So do part gyapon sa ila sa university at sinatay at normal na nga mga graduating school, graduating student may mga research thesis. Yes. Pero niya Bombo Jerry gin compete gin sa national. Oo. Dako ang nangin resulta sini sa ila, no? Kasi ko pwede ini magamit ang balasyan, no, sa atong concerned government agency ining resulta sa ila thesis nga ginimo. Hindi mo basta-basta bumudyer ka damo no sing mga kontra na to nga mga school. Oo. National na to may nagsunod sila to no Polytech Polytechnic University of the Philippines Manila. Ay ang second Bombo Dennis Holy Angel University, second. Ang third Polytechnic University of the Philippines Manila. Kag mera pagid tatlo ka mga groups pagid, no, nga top 5. Pero sa Visayas sila lang gid, diri sa Bacolod sila lang gid, no, ang nakasulod and rank 1 pa best paper gid, no, sa nationwide nga. Hindi lang sa Bacolod, guro bilog Visayas Oo. Yes. Kay base may mga iban pa nag-intra man niya from Iloilo, kasi sa Iloilo damon daw sa mga dalagko man nga mga universities nga may mga kwan man accountancy subject man, yes, or gatod man accounting, probability bilog Visayas sila, nag-intra kay sa Bacolod tisuli lang gid sila nga grupo, no, daog pa na sila balikan ta basic kasi last parting word nila, no. Balikan ta sila dugay-dugay Bombo Dennis, no. Kay nami manig ko mga inspiration man Bombo Jerry sa iba paginaton nga mga estudyante, no. Diri sa Negros Central sa Bacolod nga makahimo sinising kaangay nga research bla nga makabuligid, no, sa atong syudad. Yes, no, kag Bombo Dennis makabulig man ini for sure sa ilang qualifications wala mag-apply sila obra, may amo kani sa resume mo. Credential. Credentials. Parsing credential mo teoryo, isa ako sa grupo nga nangin nakakuha sing top award, no, sa sining nga national national ni
National Student Research Festival sang PICPA. Yes. Just na magamit po ganyan. Part is yung credential mo sa uli kung mag-apply ka to sing mga obra. Di mo na ngayon sa gobyerno o sa mga private companies man. Kasi naton ti magkadugang in sa imo sining credentials. Credential mo imo nga kwanla. Baka uplift na sa imo sining pagka-professional. Yes. Kahit siyempre, di man basta-basta mo 400 more or less pages ay lagi nimo nga research Bumbo Jerry. Tapos puro suma, Bumbo Dennis, no? Ang half, grabe, no? Number. Oo, ang ilang mga mind sa mga accounting students, gaano, ganyan sa math, gagata sa math. Accounting niya. Kung na-balance nila ang sintabla ko accounting, ang kurso, kabalo sa gitawag nga, i-balance mo ng financial statement mo. Oo. Bumbo Jerry. Oo. Nakagi man ta accounting po minor lang, kahit komersyo man ta. Kung mabalance mo financial statement, mabalance mo lang time nila. Yes. Sa tanan nila nga lubrahon, Bumbo Jerry, di ba? Correct. Nakagi mo ko gani accounting, Bumbo Dennis, minor man, gipagwa ko galing ka teacher sa eskwelahan, sa classroom. Balance, na? Pag siling ka balance mo, paano mo lang ako na mo ang i-balance mo yung financial statement mo na. Wala ko naman na. Yung mga trial, panawag pa na daw. Trial and oo, meron na po term. Trial balance. Oo. Debit, credit. Oo, ang debit, kagang credit mo Dennis. Wala sa accounting. Yawa ka na to, balance. Pinaka-basic. Kung na-balance nila gani ang kuha nila, ang tsimpo nila, na-balance sila galing statement na, yung pag-tsimpo nila hindi na-balance, no? At sobra-sobra, na? Exact balance gid na kung sa kuna tayo perfect na natali gid na nakuha nila ano sila natali gid nila ang ila sining nga tiyempo of course ang ilang efforts nga nagresulta sining manami nga outcome sa ila ginimo nga research so congratulations sining mga estudyante nato from University of Minnesota of course sa school kag of course ila mga advisors nga mo giniguro nagpurso sa ila nga patigayon sining research study do na mention kay na si Miss Alana at si ilang teacher advisor to professor na si Mr. Kausing basta mo niguro aton nga head sa kwan provincial agriculture office. Si Dr. Kausing man ang Roberto Kausing bakit tabi karon si si Miss Alana si Miss Alana Bumbo Dennis. Kuwanta lang lastly kay isa sound sila kuwanta sa ilang mga mensahe kag pasalamatan yes kay pagpasalamat nila una kay Mama Alana Rose Barba ang leader ma'am ang imo siling statement kag meron ka gusto pasalamatan sa sining kadalagan nga na kuasing yung sining grupo Miss Alana. Sa amon mga parents nga sa pagsuporta sa amon kag sa tanan nga tawo nagpati sa amon especially sa ilan nila Dr. Kausin, Dr. Bailoses kag kay Sir Alova ang amon nga statistician sa pagbulig sa amon nga research kag ang mga ginstorya namon from the Sugar Regulatory Administration sa paghatag sang assistance sa pagconduct sa amon nga research. As for the message naman sa amon nga mga juniors, dako nga role ang ma-play kag ang mabulig sa mga accountants sa aton nga hindi lang sa aton nga syudad pero pati sa bilog gid nga Pilipinas. Ang aton responsibility ay hindi lang para sa mga businesses but pati sa aton mga abyan. So gamiton gid naton ang aton future profession para makabulig sa ila kag para ma-alleviate man ang struggles sang ila nga life. So amo lang na from me po. Okay, si Dr. Kausing amo na gina-refer mo misala si Dr. Edmundo Raul Kausing. Hindi sir, si Dr. Noreza Kausing bale siya ang asawa ni Dr. Edmundo Kausing. Si kay Dr. Edmundo Kausing man nga aton nga provincial agricultural office head Des Negros Oriental. Tingala ka do interested gid sa sining topic ko. Okay, Miss Eliza
Marie Cerise Gonzaga, no, imong parting word kay base may ka pa sing pasalamatan ma'am Eliza. Though na thank you naman siguro tanan ni Alana ang dapat i-thank you. But also, ma-say man ko thank you sa groupmates ko for the hard work gid throughout the months, ang grueling months man nga nag-obra kami sang thesis. And for the message naman sa mga future CPAs man, future nga gusto man mag-intra sa accountancy, ako naman message siguro sa inyo is nga, don't give up gid, believe in yourself, amo ko gina, believe in yourself, and always man take time for yourself kay budlay na mag-burn out, especially sa accountancy kay though every day tuon na lang perme. So amo na find time good for yourself nga mag-me time ka man da bala kay para ma-make through mo man hasta mag fourth year ka and hasta nga mag board exams na gid. Thank you, Miss Eliza Marie. Miss Ruby Ann Therese Gargantiel. Okay, so ma-thank you lang ko liwat sa amon mga parents, sa support nila, sa amon families, sa amon man profs, kay kay kabalo sila kung anong kabudlay sa amon to juggle everything, the understanding man sila, and grabe gid ang assistance nila para matapos namon amon research and nami gid amon output. And thank you also to our classmates kay tanan kami nabulayan gid sa accounting actually tungod man guro kay we have each other do may support gid bala, may support system gid sa accounting. So amo man na guro, sila man guro gyapon akon nga pasalamatan kag hambalan nga lapit na lang guys mag-graduate na ta before fourth year accounting students, pero sa juniors naman namon kaya nyo na. Again, believe in yourself and be each other's accountability partners. Make sure gid nga you know do kayo you're there for one another and nga tuon gid kamo especially sa inyo sa mga subjects nga nabudlayan nyo gid dara gid kamo focus kay amo gid na learn namon sa mga fourth year nga hindi na tanan matapos, pero batsaganay lang kung din ang gusto niyo focusan, and amo na keep on praying and believe in yourself and never give up. That's all from me. Thank you, Miss Ruby Ann. Kay Miss Saniel Milezong. Mga kon guro pasalamatan si Lord kay gin-sustain niya gid kami sa amon pila ni ka months na himo sang thesis, kag pila man namon ka months na dungan sa amon na mga major subjects kag sa internship do feeling namon wa gid ni namon na himo kung waay siya. I-thank man namon amon na parents na gin-supportar gid kami na para matapos ni namon ang thesis, kag amon ay ang amon na support system sa accountancy na why gid kami ginpabayan. Dayon para sa juniors naman namon kaya ginanila ay gasugod naman sila subong sungila na thesis, di mabatyagan naman nila ang nabatyaga namon, kag tani i-support gid nila each other para hindi sila matamaan kabudlayan. Wala na akon. Thank you, Miss Aniel. And lastly, si Miss Renabel Kaga. So feeling ko pasalamatan na nila actually tanan, pero amo na pasalamat sa amon nga parents for ara gid sila sa amon kung pag-breakdown kami da kung tama na gid kapoy ara sila para mag-suporta sa amon, sa amon nga mga classmates nag-cheer up sa amon always, sa amon nga mga professors especially kay Doc Cao, ang amon nga ever-loving mother sa accountancy, and then sa amon thesis advisor. Para sa amon naman yung mga junior, ginabagan nila, kaya ni gid na iya. Ang amon gani nga motto sa baba, babagsak pero babangon at lalaban ulit. Para naman sa mga aspiring, no, pero may ginahambal nga habudlay mag-accountancy sa Lasal. Para sa akon, always try kung diin ka mag-grow, hindi ka mo
hambal dayon nga hindi asa wala mi pa na testingan. Testingin lang anay sila sal. Testingin lang anay accountancy nila sal. And that ni mabalaan kung gaano ka nami ang training nila sa accountancy. Pag that ni mabalaan nga pag nag-graduate ka mo sa Lasal, sure ka mo nga tanan nga pangabudlay niyo all throughout 4 ka tuig worth it. Worth it man ang tanan nga kakapoy. So amo na hindi mahadlok na mag-testing sa accountancy programs biskan sa diin pa ng eskwelahan. Kag hindi mahadlok nga mag-go forward sa inyong damgo kaysa ulihi. Pareho sa amon, managraduate na sa ulihi, mapa niya gina ang CPA niya nga title. That's all. Thank you. Yes, salamat Ked sa inyong lima, sa inyong tiyempo. Good luck sa inyong siling career. Thank you. So, Jaire, salamat natin yung mga estudyante, of course, ng school, kagilang nga mga professor nga nag-encourage sila, nag-atag sing support, Yes. sa ila sinihi, part sa ila endeavor, sa ila sining paggadwar sa accountancy, sa natin the future, mangin certified public accountant na ining mga ining grupo sa mga estudyante po sa ilan lang batch sa may University of St. Lasal. Gabay pa hoping yung results nila nga thesis magamit sila nato na kinapaba naton sa mga concerned government agencies naton, mga organization nga involvado sa sugar industry. Pagbalik siya pala tuntunan, of course, repagid, mga estudyante naman nanging estudyante, yung sabong nanging professional na, nga teacher, ma'am and sir, ang top rank 9, Yes. sa bagulang agin pagwa, nga result sa let, sa bahin sa elementary, kag secondary level. Libon naman sakripisyo nila of course, ang kadalagan, ang kalipay nila manabaton after nga nag-rank 9 ini sila sa ginatag licensure examination for teachers. Napabalik siya yung tuntunan, makaligay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet. 40 minutos na nakaligad sa takna alas 10 ang aga. Balik kita diri sa atong palatuntunan ang Good Morning Philippines. And this time mga kabombo, no, ato naman makaupod ang aton nga mga bag-o nga mga licensed professional teacher ti sang Biyernes, no, sang Friday nagwa ang resulta sang let. And madamo gid ang mga nangin emosyonal kay na-paid off ang ilang hard work. Diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental, may mga nagpanguna, no, wala lamang nakapasar kundi nakasulod gid sa top notcher sang LED. So aton makaupod inabit si Ma'am Venus Nicole Hucal, top 9 sa licensure examination for professional teachers sa secondary level ini siya kag graduate si Miss Venus sang University of St. LaSalle. And makaupod mo na dito guys si Sir Silverio Tortosion, top 9 man sa licensure examination for professional teachers sa elementary level naman ini siya. Si Sir Silverio, no, is graduate sang Kabangkalan Catholic College. Kahapon na interview man to sa atong mga public affairs program ang top 1 kag ang top 4 man lunsay mga taga-syudad man sang Bacolod. Ang top 1 taga UNOR and ang top 4 is from University of St. LaSalle. And hindi na natin papadugayon pano mga kabombo ato na makaupod live and direct sa aton nga Zoom ginapanginbulahan tagid, no, si Miss Venus Nicole Hucal kag si Sir Silverio Tortosiona. Miss Venus, Sir Silver, good morning and welcome sa Good Morning Philippines. Inyo kaupod si Bombo Jairi kag si Bombo Danis. Hello, Miss. Good morning. Morning. Thank you so much, gid Miss Venus and Sir Silver, no, sa paghatag sang time sa Bombo Radio kay for sure nakaibalo kami nga masako-sako man kamo, no, subong adlaw. So mauna kita kay Miss Venus Nicole Hucal. Ma'am, congratulations and kamusta ka subong after mo na kitaan or nahibaluan ang result sang licensure examination? Miss, good morning. Thank you so much. So actually, sa subong, dain-daid ko siyapon kapati nga wala labot sa nakapasar, nadalagid ko sa top 10. So I'm really happy. As sa subong, kisado ko si on ko pa akong self to make sure if tuod yun man siya, Miss. I'm really happy and I'm so happy kay akon nga family is very happy for me as well. Oo, feeling mo Ma'am Nicole do nagadamgo ka pa, no, nga ano, pero this Yes. oo, totoo gid gali nga top 9 ka sa licensure exam. Diin ka ma'am sang nahibaluan mo ang resulta. Pwede mo masaysay sa amon kung ano imo nang reaction, ano tong natabo, paano mo nabalaan nga nakasulod ka sa top 10. To be honest, mas arala ko sa amon balay kay hapon to siya nga time bag-o lang ko tapos work ko is online and then medyo galain bata akong pamatsyag so arala ko sa sofa gahigda galantaw TV and wala gid ko actually miss gapaminsar nga magwa ang result sa hapon kay wala gid ko sila nga gabantay gid pero tabi ko gabi pa bala ang results misaw so nakibotid ko samtang ga-watch ko TV, nagtawag ako nga isa ka dormmate sa una nga classmate ko man sa Lasal. Nga amo to, nga nadala ko sa mga top notchers. Grabe gid ko ron ko so amo to, wala ko balo kung ano ako i-react, dumahidi, nga malipay, wala ko balo so amo to do ka very emotional sang nabalaan ko gid nga nakapasar ko and nadala ko sa mga top notchers, Miss. And then, ano nang reaksyon naman niya, ma'am, sa imo parents nang nabalaan nila nga top notcher ka, nakasulod ka sa top 10? So, amo to nga time is ako lang to isa sa balay kay akon parents go work sa school canteen. Akon nga father digto sa amon sa diri sa National High School ga baligya sa kantina na akon nga mother ato naman sa Kamso Binalbagan ga baligya. So, nagtawag akon nga mother naman ko sa akon kung nakapasar ko nabalitaan niya man siguro sa iban nga mga students dito sa Kamso nga may ara to nga mga nakapasar so una-una hindi pa ko mabatian, Miss.
kung ano ako ginahambal. Nakibot lang siya nga amo to top 9 ko. And grabe, nagsiringhitan dito siya siguro sa may kantin. Kinabatian ko man ang mga singgit sa iban nga mga teachers siguro kag ang mga upod namon to nga gabaligya sa kantin. And nalipay dito sila miss. Pati nga ako nga father, mga teachers man ang nagbalita to sa iya nga nakapasar ko sa amon board exam. Wow, congratulations gid no sa imong mga proud parents, Miss Venus. Thank you, Miss. Balikan ta kada kay Sir Silverio Tortosion. Sir, congratulations man sa pag top 9, rank 9 sa Letno Elementary level. Kamusta ka, sir? Just like Ma'am Venus, ma'am, though it really hasn't sunk in yet, kay everything still feels surreal. Kay isang nandika, though ga-review lang kami, like I was full of doubt and fear. But now, sang nabalitaan ko nga nag-top ko, I was really happy nga na-achieve ko na. Pwede mo, sir, masturya sa amon ang moment nga nabalaan mo nga nag-rank 9 ka sa licensure exam? Oh. I was just at home lang actually, ma'am. Gabasa lang ko sa akong nga phone, sa mga manga, kag mga web novels. Daw ka oblivious, bala sa akong ma'am ha, kaya wala gid ako nagbantay sa result. Unlike siguro sa iban nga grabe gid ang every hour, every minute do gabantay gid ako ya. Ga cellphone lang ko. So sa nabalaan ko lang man, ma'am, mga 20 minutes na siguro nakalipas kay may naghamba lang sa ako ng aral ng result, but do wala man ko bala may na batian nga congratulations. So feeling ko siguro inang wala ko nag-top, so amo na, so I'm just really happy, ma'am. Oo, wow. Ever since Sir Silver, ano ka na nga daan, achiever ka na nga daan sa inyong school, din ka, sir, gani nag-elementary? Elementary, ma'am, inang sa Malabong Elementary School, pero sa senior high school ko sa Kabankalan Catholic College, and sang nag-college na gid ko sa Kabankalan Catholic College man Japon, ma'am. Nag-high school ka, sir, sa din ka, sir, nag-high school? Sa junior high school sa Kabankalan National High School, kag sa senior high school sa Kabankalan Catholic College. So since elementary, sir, mahambal naton nga gakadala ka na sa mga honors? Yes, ma'am. Doon sa tutorial ko, ma'am, sa elementary, third honors ko sa junior high school, with highest ko sa senior high school, kag summa cum laude ko sa college. Wow, summa cum laude ka gali, sir, no? So kumbaga mayara gid samtang ko ka exam, sir, do mayara gid sa imo or may part gid sa imo, sir, nga nagahambal nga dako ang chance nga makasulod ko sa top 10. Gin aim mo gid ni, sir, nga makasulod sa top 10? Actually, ma'am, inang nag-start ko review, medyo positive ko since yes, amo nang hambal sa taong may chance. However, during sang let, nagid mismo magkakwa ko sang exam, though medyo neutral lang, since though medyo tricky ang iba nga questions, ma'am, since no curriculum siya, especially sa professional education. Then after sang exam nagid, like medyo disheartened kay kabalo ko damo ko sala siguro sa general education. So wala ko medyo nag-expect in a way, but nagka-hope man ko Japon nga maybe ang score ko to, makapenetrate pa siya into the top 10. Wow. Ano man, sir, na reaction sa imo parents sa nabalaan nilang result? My mother actually, ma'am, ara siya sa ilang school since kagatudlo man siya sa elementary, and she was really happy. Doon nagahibi siya ko, no? Yeah. And ang father ko man, ma'am, same man, gahibi man sila, kaya na-witness nila ang akon nga struggle gid mismo just to be able to enter the top 10. Yes, no, and for sure gid emotional gid, no, and tuman gid ang kalipay do na paid off man, no, ang sacrifices sa mga parents ninyo sa ila nakitaan nga hindi lang nakapasar kundi naging top notcher pa ang ilang bata. So balik kita kay Ma'am Venus. Miss Venus, you are a graduate of University of St. LaSalle, and classmates kamo, ma'am, ni Miss Kiana Marie Bartolome nga amo man ang nag-rank 4, no, sa Letman.
Yes, miss. So, classmate kami sa college. And actually, classmates kami na since grade 7. Wow. And best friends kami na ni Kiana, actually. So, nambal to sa iyang interview kahapon, though, friendship goals niya gina, ma'am. So, ever since, mga ka-achiever ka na gid man, ma'am. Ever since elementary. Din ka na nag-elementary, ma'am? Diri ko miss nag-elementary sa Himamaylan Central School. And then, nag-high school ka? Diri man miss sa Himamaylan National High School. Kay actually amon balay lapit lang gid sa elementary kag sa high school diri sa Himamaylan. So sa elementary ka, ma'am, like kay Sir Silver, may mga honors ka naman nga nagakabaton. Yes, miss. So sang elementary salutatorian and then sang junior high, the first miss, and then pag senior high, by God's grace, with high honors man, miss. Wow. And then, pagka-college, miss? Pag-college, miss, I'm really happy nga sa blessings ang Ginoo, naka-magna cum laude man, miss. Wow, ti mga achiever, gid no? Ang mga kabombo, ang aton nga mga guest, no? Summa cum laude and magna cum laude. So, ang Venus, naka-feel pressure ka man sang ka-exam nga magna cum laude ko. So, basi wala, if ever, hindi ko makapasar. May mga amo man ang mga thoughts nga nagasulod sa imo man nga, syempre, ang expectation wala sang tao sa imo, ma'am, nga ever since you've been an achiever na. So, ano man ang imo nga nabatsyagan during the preparation nimo sa examination? Oh, yes, miss. So, I can't deny nga may ara, gid man mga pressure nga sa akon self, siguro, nakulbaan ko nga, syempre, magna cum laude, basi wala, hindi makapasar, so, basi ma-disappoint ang iban, so, I take that as a challenge man, miss, nga, syempre, gusto ko man nga magtuon and mag-review well, not for the others but for myself and for my family and for God gid nga wala yung ko ginpabayaan all throughout my journey since nursery hasta sang college hasta sang pag-review, miss. Pila ka mo gani, Miss Venus, ka magululutod sa pamilya? Duwa lang kami, miss, akong magulang, and then may manghod ko first year college sa Subok. Kamusta man mamang imo nga nga pagdako yung mga challenges mo nga naagyan sa imo nga pag-grow up man? To be honest, miss, I think I'm just really happy to be with my family kay work complete, and then although kadamo gid sang challenges, of course, siguro ang una gid ang financially, so especially sang una, sang elementary kami do kabudlay gid sang pangabuhi kay halin kami sa Manila and then nag-transfer kami di sa Negros. So ang pag-shift nila sang work nila ni daddy do naglain gid, pero by God's grace amat-amat nakapangita man kami di obra, maski medyo pegado man lang, pero I thank God nga makakaon kami meals 3 times a day, and at the same time sa amon nga pag-eskwela akon utod, and sa akon man may mga scholarships man kami nga nakwa, and ako gid na siya mismo nga bulig sa akon nga family para makatapos ko sa pag-eskwela. Ano nga scholarship, Miss Venus, ang imo nga sini nga college na kuha or na avail? Ayo, miss, SM Foundation, miss. I'm really thankful sa SM Foundation sa pag-support nila sa akon kay full tuition miss ila ginabayaran sa among school sa Lasal. So every mag-exam like 2 pesos lang akon ginabayaran. Wow. So ang gina-shoulder sang akon nga parents is ang food ko lang gid. Tika, dako na gid nga help, ma'am, no, sa inyong parents. Lumabagin nga blessed gid sila. Yes. Sir Silver, ikaw, sir, pila ka mo, sir, sa inyong pila ka mo nga magululutod kag pila ka sa inyong siblings? 4 kami, ma'am, and ako ang youngest.
Oh, so ikaw gali sir ang agot na sir, no? So kamusta man sir ang Yes. imong naagyan samtang ikaw sir ang nagadako? Sangga ano, ma'am? Kamusta man sir ang imong naagyan sir growing up? May mga challenges ka man nga naagyan sa imong life? Nothing gid ma'am nga dako. But recently, siguro ma'am, while ga-review ko, it was my deteriorating mental health because I was always overthinking, questioning if maging worth it pala siya since wala ko nangita work. Like, nag-focus lang ko ma'am sa akon nga review. So, may mga doubt kung kisa if worth it bala siya nga even though may mga work opportunities, in-decline ko siya para lang gid maka-focus sa review. Because amo na ma'am, gusto ko nga malabot gid ang akon nga gusto and amo na siya though sometimes ang sa mental health siguro in a way do na sacrifice ko siya ang a piece of my mental health. Ano sir ang imo nga mga strategy sir sa imo nga pag-review? So bali wala kaya sir nag-work sir no, naga-focus ka gid full time sa pag-review sir. Ano sir nga mga ways sir ang imo gin gamit sir agud nga maging effective ang imo nga pag-review review para sa board exam? Oh, so I started reviewing pa ma'am for LET when I was just third year in college. Doon nagbakal ko guro sang mga libro sa Shopee nga makabulik sa akon nga review. Kag nag-review ko at least 5 times per day sang una, however 5 items per day. However, I was not consistent with sa amo na since syempre may mga priorities man ko as a student. And after graduation, amo na nag-attend ko sa CBRC and nag-formulate man ko sa akon nga study plan. So nag-focus ko on subjects that really matter, especially sa professional education siguro na 60% sa amon kag sa mga subjects nga weak gid ko labi na sa general education. So additionally ma'am, so I practiced my test taking skills often sa especially sa professional education since require gid siya more on analysis and critical thinking. Wow. So depende man na siya gali sir no sa imo man nga self man bala sir kung ano man ang mangin effective sa imo man nga kaugalingon sa pag-review. Sir, when did you realize nga gusto mo gali mangin teacher? Yes, ma'am. So saan mo sir na-realize nga gusto mo mangin teacher? Sino ang nag-inspire sa imo nga amo ini nga path ang imo nga kuhaon? Siguro ma'am, ang mga parents ko lang man ma'am, because ang mother ko is a grade 2 teacher while my father is a head teacher. Ang magulang ko man ma'am, ang older sister ko man, which is a top-notch chairman, is a teacher man siya, and ang utod ko mga lalaki. Kay family of teachers, ikaw mo gali no, Sir Silver. Sige sir, Yes, kay Ma'am Vinos. Miss Vinos, so kamusta man yung mamang imo nga pag-review? May mga kabudlayan ka man nga naagyan sa imo nga pag-review? Yes, miss. To be honest, nag-review ko, hindi, face-to-face. I reviewed online, miss. Kay, sa una, worry gid ko kay, syempre, I know, kinahanglan ko gid enter sa isa ka review center. However, I have some financial problems that time, miss. Kay, amo to nga time, na-close pa ang schools, miss. So, ako nga parents, work sa canteen. So, pag close ang schools, close mga canteen, wala kami income. So, amo to, sa third year ko, nag-start ko online tutoring sa ESL. And then after I graduated, nag-continue ko work as an ESL tutor. And amo to, miss, kabudlay nga, I have to save para sa akong review and then save para man sa amon nga bill sa house and food. But I'm really thankful nga gabulig man dyan po na ako nga parents kay sa amon balay obra kami sa flower pots, miss, and then ginabaligya siya namon, nakabulig siya para save ko for my review. And then while the review, miss, work man ko in the morning, and then ako nga schedule sa online review is evening.
amo na siya miss. So medyo budlay pero salamat gid sa Ginoo kay wala yagid ko ginpabayaan na kaya man miss. Especially nga ga-working student ka or ga-work and ga-review ka, ma'am, no? Ano mo strategy, ma'am, sa pag-review? To be honest, mas wala gid ko sila nga fix gid nga schedule, pero ang akong ginuna miss review is ang mga nabudlayan ko nga mga subjects. Okay, especially if secondary, though, kadamo ka gitunan, may Gen Ed, may Prof Ed, and aside from that, we have to review for our majorship. Kay dako, gid miss ang percentage ang majorship. And for me, general science ko miss, so kadako gid sang scope. So, kinlanlan ko gid i-plot kung diin ko unahon. So, nag-una gid ko miss sa mga nabudlayan ko nga mga subjects. And then, amo na miss, wala ko gid ginpilit nga like mabugtaw 5 a.m. to review. Siguro paminsaran ko gid kung diin gid ko comfortable nga time, kung diin gid ko ka-focus, and then bisan short time lang miss, basta maka-focus ka on that particular period of time. I think it's effectiveness. So that's one tip I think nga I can give to others nga if wala ka sa mood mag-review, then siguro hindi lang tanay pagpilita kay on my end, wala gid siya gasulod sa akon nga auto. Yes. Kung kinanglan mag-take a break gid Miss Venus, no? Yes, Miss, rest is really important. Sino ang nag-inspire sa imo, Miss, nga magkuha sang education nga course? To be honest, Miss, I didn't really plan to take up education before. So, I was thinking of enrolling sa like nursing or BS Bio. So, I wanted to be in the medical field, Miss. But then, like, there are factors nga nag-lead sa akon to take up education. And then, sa ara na ko, Miss, sa Lasal, I was really inspired by my mentors and my professors sa Lasal. I saw how passionate they are in teaching. So that really inspired me to become a teacher, not just a teacher, but an effective and syempre maka-inspire man sa other students in the future, Miss. So that's where I really learned to love the art of teaching sa ara na ko mismo sa college. Kanami gid no, kay tiyambagan nila, ma'am, teaching is not just a vocation, no, kumbaga it's a profession and it's passion gid, it takes passion gid, ma'am, no, nga magtudlo ka bala sa mga kabataan. So anong imo nga plan subong Miss Venus after nga nakagawa na ang results sa exam? So for me, wala pagid ko sang siling plan, but I'm really hoping tani maka-give back man ko sa ako nga alma mater, which is Limamayla National High School. I'm planning to apply there in the future, Miss. Kag tani makasulod ko as a science teacher. Wow. So dito mo gusto mag-teach, ma'am, sa Limamaylan National High School? Yes, yes. Kanami gid no, kay kumbaga alma mater mo. So dra ka na graduate and then magabalik ka didra as teacher na nga science, Miss Venus, how? Nga science, to be honest, Miss, amo gina siyang favorite subject ko since elementary. That's why I took up science, and amo to na-mention ko kagina nga I wanted to take up nursing or BS Bio. So, when I entered College of Education, gusto ko in line man siya sa science. So, that's why I took up science major, Miss. Thank you, Miss. Kay Sir Silver, Sir, anong imong future plans subong, Sir, after nga nakagawa ang result kag nadala ka sa top 10? Actually, ma'am, though wala pa man gyud concrete nga plan, siguro it's either man ma-work ko sa school, sa alma mater ko man, or ma-ubra ko sa review center naman, ma'am. So, yeah. Or if may time pa, ma-take ko, ma'am, sa master's. Makuha ka, Sir, master's degree, Sir, no? Ang imo, Sir, nga is secondary level. Anong subject, Sir, ang imo nga plano nga i-teach if ever officially maging teacher ka na? O, sa elementary ko, ma'am. Elementary, gali, Sir, sorry.
Ano nga subject, sir, ang imo plan nga i-teach? Ano, kung ano gulang guro may ara, inang kay sa elementary daan, do ginatudlo sa amon nga dapat mangin flexible sa subject. Kag usually random ka kung i-assign, but if makapili ko siguro ma'am, English or siguro mga social studies, ayun. So far, sir, subong wala ka pa man may nagkakabaton nga mga offers, abi, from schools or kung mga opportunities bala, sir, after nila nabalaan nga nakasulod ka sa top 10? Actually, ma'am, daw sang nandigad, daw before pa nagwa ang result, ginpa-sign ako sang independent contracting ako sang CBRC, but para lang tumangin part-time lecture, so I don't know lang subong, usually ginakuha nila if nag-top ka. And makadto pa man ko ma'am sa akon man nga school, sa previously sa KCC sa Tuesday. Wow, for sure, sir, madamo pag no ang mga mag-aano sa inyo ni Ma'am Venus, ang mga opportunities bala nga maganak sa inyo door kay hindi madan basta-basta bala nga makasulod ka sa top 10 sang licensure examination, Sir Silver, no? So congratulations sa inyo. Anong inyong sir, anong imo nga mahatag nga tip abi sa mga aspiring teachers man, especially sa mga manugkuha sang board exam? Okay, so my advice siguro ma'am for the future LAT takers and for aspiring teachers is to work smart and hard, kag pray hard man. So dapat inang alam mo kung anong imo nga strengths and weaknesses, just like man to kay Ma'am Venus, kabalo ka dapat kung sa diin ka dapat matuon gid nga subject, and kabalo ka man dapat kung anong imo nga reason on why nga gina-pursue mo na, on why nga gusto mo maging LPT and so on. So it's like you need to have a solid resolve, and also you walk the talk. So hindi lang dapat puro sambal nga mo na gusto mo maging LPT, but more on action siya dapat. So victory loves preparation. Kay Ma'am Venus, ano ang imo nga advice ya, miss, nga mahatag abi sa mga aspiring teachers and sa mga luyag man magkuha sang board exam sa education? So I agree with Sir Silverio, miss, no? Ang walk the talk. And siguro as early as now, mas kilayo pa ang LAT, it would be nice if you could read para iwas cramming. Kay of course, kada ko sa scope sang LAT, so better nga maamat-amat mo ang imong mga topics. And for me, no, it's a difficult and long journey ang pag-review. So it's important that you really have a goal and you are really determined nga you wanted to reach it. Because, when things get rough, we'd be, reminded of things, of what we dream of. So dira kita makapangita a reason to continue to review maski kabudlay. And of course, don't forget to enjoy and don't forget to rest. So it's really important nga malipay kita samtang ka-review, hindi lang all about stress, no? And of course, it would be great if you could find an inspiration or support. Kay ang support from your family and friends is really important. And above all, I think, no, let's just trust the Lord. Importante, gan nga magsali kita sa Ginoo. Kay let's remember that God is good all the time. Hindi kita na pagpabayaan. So, sa aton, siguro, let's just do our best and let's trust in the Lord. Yes, Miss Venus no Bombo Dennis. Mangkot sa imo abi Miss Venus, no. Do you think ining pagka-teacher, pagka-maestra balang naman subong triple ang trabaho sang teacher, hindi lang teaching, may arapas la mga ginaubra nga mga non-teaching work, do ka stressful bala, may estudyante ka pang ugtasan, may estudyante pang bantayan, plakbilog da, no? Do you think ang pagka-maestra isa ka masilingtang is just a profession
or it is a calling para sa katawo nga mangin teacher, mangin ministra, Miss Venus Nicole? Yes, sir. So I think it's not just a profession, but it's a vocation and a calling. So depende guro, sir, sa isa ka tao, no? So as for me, I was really inspired by my teachers sa high school, elementary, and sa college. Nakita ko din ang ila pagpangabudlay sa pagtudlo. So just like what you've mentioned, hindi lang siya about teaching. So kadamo pagid sang ubra ang isa ka maestra, and hindi lang isa ka bata ang imo nga tudloan, kadamo gid. So amo na importante gid siguro, sir, nga ang imo nga passion sa teaching ara gid, kay even though stressful na siya, budlay na siya, amo gina ang ma-keep sa imo to continue teaching and to touch hearts and transform the lives of the students. Yes, no, very good. Mayo gina, no? Kay kung may fashion ka yati, mas marami pagid, no? Kay Sir Silverio, Sir, sa imo, anong karakter sa isa ka teacher, isa ka maestro or maestra man, no? Para mangin masingta good teacher, Sir Silverio? Siguro, sir, it's very important ng isa ka teacher is passionate and flexible. Passionate because ang duty mo lang is not to teach lang sa kung anong na-state sa books, but it's also to touch hearts, to inspire your students, and to empathize with them. And flexible as well, because kagina, like effective teaching truly is the primary duty of a teacher. However, daw gina-expect man sila to do administrative task, like amo na siyang na-state sa review namon. So if teacher ka, need mo gid somewhat mangin flexible, even though kakapoy, even though amo na kadamo-damo ulubrahon, even though we hope pagid for other help and assistance. Currently, we can just do our best and serve our students and also the country, sir. Okay, ano nang inspiration mo ya, Sir Silverio, nga gusto mong maestro? Siguro, sir, sa sir, sa family ko man, since ang hambal ko gina, ang mga parents ko, pati ang akon mga utod, is mga teachers sila. And samtang journey ko, sir, towards becoming a professional teacher, na-realize ko man on how much ga-contribute ang isa ka teacher sa country, even though in some ways, though indirectly siya. But if maka-build ta kasi sa mga strong and intelligent citizenry, daw maka-contribute ka naman sa country. That's why it's really a noble profession. So na-inspired ko sa environment as well sa environment ko since surrounded ko sa akong family, as well as sa thought nga ang teaching is a noble profession. Yes, no, kay bumujari kay Sir Silverio, kay Ma'am Venus, no, ang pagka maestro bala, maestra, pagka teacher, no, hindi lang sila bumujari nga ang role bala sa isa ka manunudlo, hindi lang sila nga sintulong sa matudlo mo. Like every sa ibang nga profession, kung driver ka lang. Kung amo ni obra mo, kalala, teacher ka damo. Ang teacher ngin ikaduwa nga nanay sa aton kabataan. Gatudlo pa sila, no? Gatrabaho pa sila, may trabaho pa sila sa ila balay, may mga kabataan sa pa. Do ka wide scope sang isa ka teacher, abi, no? Sa kay Ma'am Venus, anong pananawan mo, abi? Anong distinction sang profession, sang pagka-maestro, pagka-teacher, kumparar mo, abi, sa ibang profession, Ma'am Venus? So, I agree siguro, sir, sa imo nga ginhambal, no? Kagina nga, so, hindi ko siguro kung i-compare sa iban, hindi lang kami focus sa isa ka aspect. So, hindi lang, it's not just about like
teaching sang subject mo sa isa ka student. Aside from that, you have to impart values gid sa imo mga students, and then aside from that, you have to encourage them. And yes, I agree with you nga daw kami ang mga second nanay and mga ikaduha nga tatay sa among mga students, sir. Yes, no, ito tsakto. Ginanakay kung, kung sa gani, ma'am, about if you agree si Silverio, kung sa ang problema sing ang isa ka estudyante, isa ka bata, kung sa mas una pa kanina makabalo si teacher sa ganing kanan. Do you agree sina, Silverio? Ganotod si Sir Silverio Tortosion, no? Kasi kung ba dyan, no? As second parents ang mga teachers na ton, no? Kasi may mga times nga una pa kabalo si teacher, una pa kabalo si ma'am, una pa kabalo si sir sa problema sa isang estudyante sa ginikanan. So may time kasi nga daw ang relasyon sa estudyante kay sa teacher do ka close pa gani para mo sa parents, no? So siling ko Sir Silverio, mas agree ka nga siling basta ang bilang second parents sa inyong estudyante, kasi daw una pa kung nagmukabalo sa problema personal sa inyo siling estudyante sa ilang mga ginikanan, Sir Silverio. Yes, sir. Especially bala, sir, if ang parents sa home is busy man sa work. So, ang student usually kasi daw spend sa school mga 8 hours a day. So, in a way, mas mas gusto sa mga students nga mag-tell sa ilang mga teachers, especially if ang parents bala nila, sir, how the hindi man available sa home, o di ganit may mga family problems man sila ginapagdaanan. So amo na, that's why ang teacher man though always gina-encourage to open their ears man sa concerns ng ilang students. That's why sometimes daw ka multifaceted sang isa ka role sang role sang isa ka teacher. Yes, na tama senta ang pagka-maestra is snowball profession mo. Kadamo sing scope kalapad sing scope sing isa naton ka ginatawag nga maestra, no? O maestro si Ma'am Tagiser kag masinatom la mo sing kumpal ko sa una nga bisan kami nga nakaagi man estudyante nagprofessional na may mga ara na magitabi professional mga kabataan in the future pro makita mo mga maestro mo sa una. Wag ija pag panawag layan panawag mo bumujere mo ma'am kag sir gapon di bala Sir Silverio. Yes, sir. Man chapon si kedo gatatak sa tan ang mga teachers. Yes, kay to dako giguro ang role sang isa ka manunodlo sa pagmold, no, sang pamatasan giho gawe karakter sa isa ka estudyante kiti at the early age bumujere. Paglabot mo, hindi ka subog sa una, grade 1, way pa rin mga preschool, ang kinder, sa una, high school, no? So, subong niya, may prep ka na, may, nagidla lang kinder, preparatory, prep, no? Dasan grade 1 ka na. So, sa kalawigon, guro, pagbalik-balik, sing isa kabataan sa eskulahan, alin sa pinakatimpranong edad, hasta siya hasta pag-isubong gani ko, senior high, high school, junior high, senior high. So, dako gining ara pa si Ma'am Kwan, si Ma'am Binos. Mag-send lang kita link, liwat mo Dennis, no? Na kwan sila, no? Balikan ta, no? May 5 minutes pa sila, no? Para sa kasi ko mo dyan, ang rules yung may start triple mo. Kadako-dako, lagi, bali Sir Silverio. Spend ang isa ka estudyante 8 hours sa school, no? Pag-abot sa balay, kung bising ginikanan, pag-abot kapoy, hindi na magkastorya sa kabataan, pagkabugtaw sa aga, malakat naman. Doon na wala time nga makahadol, makastorya, so mas kag the best gid, no, kung ang isa ka teacher, magdako ang role sa pag-mold, no, sa karakter, sa isang iyang estudyante, pagpatubo, no?
sa isaya kay estudyante. Sa bilog nga Pilipinas, mo Jerry, linibo-libog ka mga teachers supposed to be kailanon. Ha? Ang kakulangon sa teachers. Ha? Pero, kada tuig, pila mga kalibo nagkakapasar sa aton nga teacher examination. Ang problema tadi kay hindi man sila makaubra gila yun sa mga public schools. Kaya why budget, why item nga open? Yes. Okay, why man budget ang aton nasyonal? O tinggawa ko sa mga teacher tati. Kadto to may ara ba kadto sa Thailand. Yes, Damo sa Thailand. Oh, gatit sa gwa. Amo na wala. Uso kanugon. No, kanugon sing aton nga mga teachers nga nag-graduate nga problema ginadugay na. Ha? Nga sa taga-reklamo lang kita kulang teachers ta nationwide pila kalibo. Pero tuig-tuig linibo nagkakapasar. Yes. Galing kay ang national wide budget, di mo na mapabrada, di mo na baton kung why pa item, kaya why man opening, kaya why budget, lam na. So kanugon, amo na nagapangayaw aton nga ma-teachers nga subuti di tani, no? Bulig ini sila mold, no, sa aton sini nga mga kabataan, no? Ining mga dunggano naton, mga noble nga aton nga mga teachers, Bumbujaire. Yes, insakto gid bang Danis, no, ti amo na subong pila na naman ka damo-damo na naman, no, ang nangin licensed professional teachers. Hopefully, no, makasulod gid sila sa ilaman nga mga trabaho balang pag-applyan mo Danis. Pero for sure, ini mga top notchers ya damo gid sila opportunities wala kay ti may mga offers gid sila for sure nga mabaton nagikan man sa naglain-lain man nga agencies or mga schools man, no, probably ti gid pagimbulahan tagid ni sila Danis kay hindi man nga daan basta-basta balang sakripisyo nga ilang ginhimo, no, agod nga makagraduate, agod nga makapasar sa licensure exam and nakasulod, no, sa top 10 sang LET ang sang let, no, ti grabe gid nga achievement naman ini. For sure proud gid mo Danis sa ilang nga mga parents, no, kaga mga naghatag man sila sang scholarships kumbaga do natagan mo ba nila sang justice or kumbaga na ano gid nila, no, wala gid nila take for granted ang opportunity man ginatag sa ila agod nga sila maka-eskwela. Hambagan mo Danis ang teacher kuno ang mother of all profession. Kuno mo kay ti kung wala teacher, wala man sang engineer, wala man sang doktor, wala man sang lawyer, kay ti sino nagatudlo di ba sa aton. So amo na taas gid ang aton nga regard nga ginahatag sa mga manunudlo bala Danis kay amo na nang kung wala sila, wala man ang iban nga mga professions. Yes, kaya retire na sila, makita mo, maestra mo, ma'am, kita mo sir gyapon, no? So ang respect mula mo Jerry, ara gyapon, no? Despite nga pareho na ka professional, may trabaho ka na professional ka puti, si ma'am di si ma'am malimtan sa una, no? Si ma'am kusa malimtan estudyante sa kalamuon sa estudyante, yung sino ka gani? Pero ikaw nga estudyante, hindi mo gid malimtan si ma'am mo kay pila lang yung kabilog istra mo. Halin ka sa kinder, prep, o sa senior high. Pila nakabilog po ang mga teachers nato niya. Kada tuig pila ka gatos ka estudyante galabay sa ila. Correct. Sa kalawigan na serbisyo, hindi na malimtan. So wala ka mo nga mga estudyante, kung makita yun si ma'am nyo kay sir, hindi ka mo magkatakbog noon nyo kay dako ginang nabulig sa aton nga mga teachers sa aton, sa aton natindugan subong yes, kag for sure kung makitaan man sa mga teachers ang ilang mga estudyante sang unang subong nangin maayo na ang gindangatan ano bala nang professional man nangin maayo balang kabuhi bala, no, do makaka-feel man na sila sang do fulfillment and proud man nga estudyante ko niyo sa una subong abogado na, subong engineer na, diba estudyante ko sa una sa elementary sa Muneo. Subong makita niya ti mayo ng economic status bagod mayo na isa naka-professional proud mo na sila. Yes. Sumangkot sa din kagubong gubra. Di ko mabuti very good, no? Wala lang nga mga fulfilled man sila, no? Sa mga ginhimo nila, no? Ngati makitaan lang damo man sila estudyante lagi sa ila nga nangin professional na subong, no? Maayo nangin status kasi ang status ng estudyante na subong gani kumpara sa mga teachers nato sa una nga gitar subong, do kalayo gid bala. May ara gid mo Jerry nga mga estudyante nga makita na si ma'am na kasi sir subong retired na
So, why gid ka pang duwa-duwa nga magbulig? Sa kay ma'am na sir, kita yung sindihan nila sa una mo. Si ma'am nila, posible, si sir nila, amo nila nangilagyan nga nagbago sila. Sila personal na karakter, di ba? Yes. Kaya why guro si ma'am si sir, why siya nagbago sa karakter niya, basta why hindi siya professional subong. No, bla. So, kada ko si contribution sa aton nga mga teachers, na? Sa aton siniya nga mga kauturan, no? Bisan sinuto mga professional na sila. So, mula ginadayaw, tagini, inapangimbulaan, tagin aton nga mga teachers, pagkin aton nga mga nagretiro na, nga mga maestra, from elementary to high school, po sa mga professor naton sa aton sining during sa aton college time, no? Kasi nakita man na nabla mo si Bumbo Jerry. Bumbo Jerry, ara ka nagas bumbo na subong li. No, bla. Very good bon ngiti kay nami, no? Muna bla. Salawayon ka pa. So na salawayon ka pa subong sa bumbo ka na. Iti iba kung saan ginimo mo mga pag-mold sa ako, nag-change mo karakter ko tugtog nga kalapot na ko sa muna bla. So dako ang contribution sa aton sila nga mga teachers sa mga nudlo naton mga kaibigan, no? So last day na lang guro, no? Kuantan lang sing parting words, no? Kag basi meron sing pasalamatan ang aton nga mga guest subong, ang aton nga top 9 let passer, no? Sa secondary level si Ma'am Venus Nicole Hukal, no? Ma'am Venus, imong parting words kag basi meron pa gusto pasalamatan, go ahead, Ma'am Venus. Hello, ma'am. Nutod si Ma'am Venus. Hello. Yes, ma'am, no? Ma'am Venus, lastly, ma'am, imo nga parting words kay wasa may ka gustong pasalamatan or may ka gustong mahatag man nga advice or panumdom sa aton nga mga kauturan, especially sa mga nagasunod sa yapak nga mga teacher, Ma'am Venus. Thank you so much. Thank you so much, Bombo Radyo, no? So, gusto ko pasalamatan gid akon nga Lasal family, sa akon nga mga teachers, sa mga mentors, and of course, ang akon nga review centers, FERC. And gusto ko gid pasalamatan akon nga family, of course, akon nga parents, akon nga relatives, especially sa akon nga mga tiya, kag mga katiyoon nga nag-support gid financially and emotional support. And of course, akong mga friends, and of course, akong mga scholarships sa SM Foundation, no? And above all, I would like to thank God for His goodness. To God be all the glory. So, sa mga future teachers, no, your future students are waiting for you. So, do your best because God is good and all your hard work nakita ginasong Ginoo. So, padayon lang, future teachers. Yes, salamat gid Ma'am Venus Nicole Hukal, no? Mo Jaire. Yes, si Sir Silver naman. Sir, anong imong message sa mga future teachers man and pasalamatan mo sa imo na achieve? Okay, so first of all, I would like to thank our Lord God for this wonderful opportunity and blessing. So we truly eat the labor of our hands. So without Him, kabalo ko nga hindi ko ni siya malabot. I also would like to thank my family for being there to support me, as well as my review center, pati man ang akon nga school, KCC, and to my friends nga ga-support sa akon. So my advice for the future let takers is to take it easy and to trust God, because ang hard work nyo, ang mga seeds nga pagatamnon nyo subong is makuha nyo gina siya in God's perfect time. So that's all. Thank you, Bombo Radyo. Sige. Miss Ma'am Venus, Sir Silverio, salamat gid sa simpo nyo kag pag-share nyo sa inyo sining mga ideas, na para naman sa aton nga mga future teachers, na nagasunod sa yapak mga maestro. Salamat gid mga sir sa inyo sa simpo, kag good luck sa inyo sining inyong endeavor sa inyong pagpangabuhi. Bo Jerry. Thank you. Yes, pagbalik. Okay. Yan, ito na siya. Sige.
Salamat kita mga ma'am kay mga sirs sa mga nakapasa sa let na exam wala mas madala sa top o sa nakapasa congratulations sa inyo siniyang mangin full pledge nga mga ma'am kay mga sir sa ato sininga Department of Education. Pagbalik siya na kumukata pa linya may ngagaw ta karon na linya ni Mayor Romaila Nigor Mangilimutan ba mayo man ibumudya rin daw kada padulong sang Bailes de Luces dancers sa Kasiliana sa South Korea may bit-bit gijang award mo nangin gold award sa foreign category kag second place overall category. Ang Bailes de Luces dancers sa Kasiliana sa nagligad lang nga semana dito iya sa may Daegu City sa South Korea sa gitag na Powerful Festival. Ibalon tayo karon kay mismo si Mayor sa gining upod sa mga dancers siya nga nagpadulong dito iya sa South Korea. Pagbalik siya pala tuntunan, makadag lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdum. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1800. 5 minutos na nakalikan-stack na nga alas 11 sa aga. Ano ko tayo sa importanteng report na sa patrol. May isa naman ka enkwentro nagluntad. Bombo Breaking News. Kung tayo sa pakiling sa report ni Bombo Gracelyn Lubaton sa patrol. Bombo Gracelyn, Kamin. Bombo Dennis, may ara naman sang nagluntad nga enkwentro sa may Gihulngan City. At wala pa digin ngalanan kundi idngid nga barangay ini. At suno sa information nga ato nakuha kay Lieutenant Colonel William Pesase, ang commander sa 62nd Infantry Battalion nga nagduga ini sa 20-minute nga encounter kag subong gasige pa ang ila sila nga paglaot no sa Central Negros 1 mani kung kumiting rehiyon no sa Cebu, Siquijor or ano, wala pa na ibaluan to ano nga grupo kay posible amo man ka grupo kagapon ang encounter sa may Moises Padilla. So Bombo Dennis, ang ini nga encuentro dugangan tala ni karon kag subong may ara sa ginapatigayon sa area naman niya sa Moises Padilla sang aerial reconnaissance no or AOR over Moises Padilla. So nagtag nga encounter kagapon upod ni ang Black Hawk and 2 AW109 attack helicopters amo ni ang nagakandak sa aerial reconnaissance ko Dennis. Again, no, so posible ining enkwentro ito sa Gihulngan. Mo pa nang nabilin nga mga grupo nga nagkwentro man kapon dito sa may Moises Padilla nga nagpalalagyo, Bombo Gracelyn. Yes, posible. Nagkiti isa lang ka oras kag malambot sa 30 minutos no ang ila sini nga iga-travel or padulong sa Gihulngan, Bombo Dennis sa Moises Padilla. So kung ano na I confirm na karon kag ang mga identities ng mga nakatay kay makompleto na to kuno karon ang iinda nga mga identities. Sige, salamat kid, Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis, ang yung Bombo Flash Report. Kasi Bombo Grace in Lubaton para sa one most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, basta radyo. Bombo! Bombo Breaking News. No tayo mo na update kag breaking news no natin counter magluntad sige lamang aga sa may area sa Gihulngan no imbito naman sa mga membro sa People's Army kag mga soldado naton. This time sa aton diri pagpalagad Good Morning Philippines no maging kaupod na naton ang halandong nga mayor no Honorable Mayor Romaila Nicor magilimutan no sa banwa sa La Castellana sining kadalag-an naman po terrible no kadalakat ya sing Bailes de Luces dancer ya sa South Korea bit permi ang premyo no ibalon ta kay pinaka-latest last week dito naman sa nagadto sa isa ka syudad South Korea, may duwa naman ka award nga nakuha ang dancer sa mga Bailes de Luces dancers sang banwa sa La Castellana. No other than, of course, ang mayor gid nagapangamota upod gito iya sa may South Korea. Sa pekna niya, kuha naton si Mayor Romaila Maymay Nicor mangilimutan. Mayor, mayong aga. Welcome to sa Good Morning Philippines. Upod mo subong Bombo Dennis kag Bombo Jairi. Good morning. Good morning man sa tagpalamati isang Bombo Radio kag good morning PH. Yes, salamat gid Mayor sa imo sining tiyempo no. Ano naman ni ang award nga nakuha sa aton nga mga dancers sa Bailes de Luces nga nagkadto kamo last week lang sa may South Korea, Mayor May? Gold award sa international category ag sa overall championship second ang Bailes de Luces ang amo na intra namo ng Daegu Powerful Festival sa South Korea. Isang Daegu City. Okay. No, sa nagligad, Mayor, doon nagkadto mo South Korea, alain naman ito yung city, no? Siguro pila na kakadtuan yung area sa South Korea before pandemic, nakakadto mo kadamo na sa lugar, no? So dito, Mayor, anong mga ibang to nga mga
participant nga mga kaangay sini nag-enter dito lang nga local, dito lang sa city. Why na sa iba labi nga group halin sa Pilipinas? May ara kita kategory nga sa children, sa ilang mga native man, may ara mga kategory nga sa mga academic. So, lain nga kategory kami sa international kami side. Ang sa amon nga, Japan, Brazil, ng Thailand, may Malaysia, mga kami nga kontra. Terrible, no? So ano ang naging award ni Mayor magluwas IB certification o nada may mga cash incentives na Korean one worth 5 million. Okay, 5 million Korean. Mga pila na sa pesos? Mga 200 plus man. 200 plus. Okay, after sinikadalagan sa aton Bailes ni Luces nga dancers, may another invitation naman kamo dito sa South Korea? Sa September, yes, and Seoul nga mga festival. Kay kadamo sa mga festivals, mahilig sila ang ila expression bala sa ila Thanksgiving. Through activities, himo sila festival. Kumbaga mo na ng kultura sang mga Koreans. But sa September, pagi sa Culture and Arts nila nga department, foreign department, gin-invite naman ng Bailes ni Luces for, I think wala pa may kapirmahan na isang memorandum of understanding, but on September ang ilang Department of Culture and Arts to Mr. Lee na i-invite ang Bailes for 1 month long tour entertain sa tanan nga festival, hindi na contest. But then this June may ara kita invitation sa Ulsan City nga Muhadi festival. Nag-invite sila sa mga few dancers nga dalon dito, but then ang Ulsan City nag-propose ang partnership, a memorandum of agreement nga may sisterhood. So ginaano namon anay ang ako nga authority tun-an namon kung ano nga mga benefits ano pwede naman ma-share sa Ulsan City na madala namon not only limited to culture and arts. So I think as Filipino, there is sa Pilipinas agricultural ang aton nga area, but sometimes import pa kita sa mga vegetables, fruits, hindi nato magamit sa insakto nga aton nga duta, which is South Korea is covered by 70% mountainous area, but they are all sa mga agricultural strategies and techniques para makaproduce sa mga namin nga mga utan, mga prutas. So meaning to say, through that sisterhood, ang ilang strategy or techniques pwede di madala, and then we will be exchanging through culture and arts, or maybe by Bailes ni Luces, we will be bringing it to Ulsan City. Hindi lang man ang Bailes ni Luces, isa lang siya sa mga instrument nga makakonect kami sa foreign country. Isa na siya sang amon nga magamit nga bugal sang banwa, mapakilala ang pero on the other side, we will be bringing businessman na makakita man ang banwa. So for 3 years po lang kami nga naghampang foreign. Base sa sige-sige, makilala nila ang banwa kung makakadto sila, and they will be investing more to lakas sila ng income generating for our town kag makabulig sa benepisyo man sa atong pumuluyo. Yes, ang mga mayor ang nami, no, ang positive nga resulta sining pagkadto sa aton nga mga dancers, no, dito sa iban nga bahin sa kalibutan nga makadala kita investors kag trabaho, no, para sa benepisyo sa aton nga mga constituent sa may nakasila. Pila ka dancers, mayor, ang dala mo paglakat mo sa nagligad dito sa Daejeon? Dancers. Pila? 20 dancers. 20 dancers, no? Puti sa 20, makita natin sa video at kanami namin sa ilan ang performance ang maniguro nga nakuha ang gold award sa foreign category. Kasi second placer kita sa overall category. So, nag-enjoy gid ang mga Koreano sa tanaw sa aton nga mga Bailes ni Luces dancers, Mayor? Actually, ang Bailes niya para sa mga Koreans, very
spectacular kag amazing gid na para sa ila kay ang ilang mga kuan ang ilang mga performance dito do ka simple lang bala. Pero nga ato naman niya is maski di indalo ng bailes ay may may uniqueness. So maybe inviting us to be one of the contender is a great privilege na for our town. Kay ti mabanwa lang ta pero tagaan ta sang pribilehyo ka oportunidad nga maka-stage man sa performance sa ilang lugar. Yes, nakibala natin Mayor sa pagpungkong mo bilang alkalde sa banwa sa Lakasiliana, no? Di matamat nga nakitaan ko nakilala doon nagsikat bala sa probinsya ang banwa sa Lakasiliana, magsiling ka sa una sa Lakasiliana ti do kakuan namla do ordinaryo lang nga banwa po subong niya ti pagi sa mga festival ta pagi sa mga ibang aktibidades no do nagkilala kinasikat ang banwa sa Lakasiliana Mayor kasi nato ti in return benepisyo balik sa pumuluyo balik sa banwa Mayor May. Yes, actually ang ginagihot hindi lamang na nga siyempre kung gusto mo gid nga pares pala negosyo kung gusto mo nga may income ka invest ka gid. So we're not just investing our Bailes-Iluses pag tinagakapoy namon but ako ga porsigid ko kahit hindi lang man Bailes-Iluses ang mapabugal sa Lakasiliana kadamo man sa pwede namon i-offer especially our local products subong hindi naman malipod sa tanan ang aton nga kape yes man ginatingwaan ta maybe we can bring it man sa export import nga plastada makakita man ang banwa ang aton nga ang amon niya sa Bastix grabe man ang pagsikat. So, that would be the thing gusto tatutukan na hindi lamang ang LGU ang maka-income, pati ng ato ng mga local producers, kanang ato mga local merchandisers, may ara man sila nga makuha out of that memorandum of understanding or sisterhood nga gina-offer sa aton. And para sa ako niya, ang amon pag-ubra, pagpangabudlay sa banwa, it is one of our intention when going into politics. Maintra ka sa politika, kay may handom ka para sa imo pumuluyo, para sa banwa. So maybe the work, the hard work na ginrender ko sa pumuluyo sa Lakasiliana, deserve man nila. It's because the trust and confidence na ginhatag nila sa ako, hindi man lawg-lawg. Kagti overwhelming man permi nga atong pagdaog. So, amo lang na ang ibalos ko sa akong pumuluyo. Yes, so, no. Mangin proud man sila sa ila mayor, mangin proud sila banwa. Kag hindi na tabala nga i-locate pa ta sa mapa, wala pa sa Google na mga muna. So ako niya, ang 9 years ko bilang mayor sa banwa sa Lakasiliana, ang ako lang is mabilin ako sa Ligasiya. Ante si tatay for 9 years ng mayor. Ara nagbalik ma-back up sa akong mga programa, akong mga utod kag akong kapartido. Upod sa akong mga empleyado, nakikita nila kung ano ka committed si Mayor Mike to work. Ako yan, so anggid ko sa akong nga pagka-mayor sa akong serbisyo publiko. Kaya hindi ko gusto nga malin ko sa serbisyo nga balon ko sa tao nga wala manimuan. Yes, nakita naman ang resulta sa imo de pag-liderato sa Lakasiliana siniyo mga pag-imbitasyon sa iban nga bahin sa kalibutan diri makilala ang imo nga banwa makilala ang mga taga Lakasiliana outside sa Pilipinas So for that Mayor lastly may mensahe ka sa mga imo mensahe abi sa mga pumuluyo mo dira constituent mo sa may banwa sa Lakasiliana Mayor May, go ahead. Sa pumuluyo sa banwa sa Lakasiliana, especially those nga nagapamati gid subong, gusto ko magpasalamat, especially sa Ginoo nga tagaan kita sa another term to serve our people. Kag sa aton mga pumuluyo nga nagsuporta kag naghatag sa pagsalig, madamo nga salamat kabay pang magkooperar kita tanan, buligay kita tanan para sa kauswagan sa aton lugar kag kabay pang imitanan ang amon nga pagpangabudlay sa inyo nga mga leader diri sa babaw makahatag man sa inyo sa inspirasyon kag motivation na magbulig kag magwork pagid upod sa aton nga local government unit.
Kag sa tanan especially sa inyo man, salamat sa mga oportunidad na ginhatag sa amon nga ma-air man ang amon nga mga gusto ipaabot sa amon pumuluyo. Kag ti kabalo man sila nga, kabalo man ang atong mga pumuluyo nga gamay gid ang pundo para sa mga LGUs, but then we're working a lot, not only for my personal gain, but then for all the people. So sa tanan-tanan, madamo salamat kag padayon sa pag-arangka. Yes, Mayor, may mangilimutan. Salamat man sa tiyempo mo kag good luck. Yes, napatay mo kami na, no, ang halang doon nga alkalde, no, sa nga Banwa sa La Casillana, Mayor Romayla Maymay Nicor magilimutan, no. And the short Mayor May ni panawag siya, no. Balaan na naman, no, magsining ka Mayor May sa La Casillana, sikat na nakilala na. So ang ila kadalagan sa Liga de Semana sa sining pagpadulong na sa Daejeon City, no, sa pagpagiwain sa Daejeon Powerful Festival, no, dugang naman ni nga pagkilala sa Banwa sa La Casillana ay dito sa South Korea, no. Do damo na ni sila pila ni ka lugar ang nalalasto do another city man to sa Korea dito nagpartisipar sila na kakuha man sa award, no. This time another award naman, no. May another city naman nga nagdatan ay kuno nga maging sister city, sisterhood, for the town of municipality of La Casillana. So dako na oportunidad, no, as mentioned ni Mayor May ginati may indila exchange sa culture, no, konti investment, business, okay, iban pa nga makabulig sa pagpatinad sa Banwa sa La Casillana, makatag sila tuti magpatinad paagi sa paghatag sa trabaho, dugang sa income, generating income sa Banwa, no? Kag tourism, of course, no, kung nakilala karon kita sa amon niya. Base ko tikabalo every Bailes de Luces festival sa La Casillana po damo sing mga Koreano or another foreign tourist nga magkadto, no? Ti baka dugang ina ka generate na sang income sa Banwa, of course damo pa nga mga aspeto sa sisterhood, ang ginatun-an ako na napakita mga benepisyo nga mangkon niya sang Banwa, no, sa sining sisterhood agreement, no, sa isayak lugar o syudad to sa South Korea. So sa mga dancers nato sa Bailes de Luces, sa mga taga Banwa sa La Casillana, congratulations for another job well done, no, sining duwan nyo kumang award nga nakuha sa Bailes de Luces dancers dito sa may Daejeon City, no, sa Daejeon Powerful Festival, no, giniwat, no, sa naligan lang gid nga semana, mga kabinan. 52 minutos na nakalabay, stock na ang alas 11 sa aga. Pagbalik siya patutunan nga po sa atong pagpangalagad, na pagpasalamat sa atong sili nga mga nangidilapit ng mga bisita, sili nga aga, no, inyo pala tutunan Good Morning Philippines. Pagbalik siya patutunan na makaligad lamang pilatan ka mga nagkarabilin pa nga importante nga mga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre As nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish. Sa magpaalam mga kabilaan ko ang tanayan nga importanteng mensahe no kay sining aga nagpatayon sa graduation ceremony na ang aton nga Prime Military Academy, ang Philippine Military Academy. No? Si Presidente Bongbong Marcos Jr. may ara sa mensahe sining graduation rites no, sa aton sining Philippine Military Academy dito iya sa may siyudad sang Baguio. Pamatian tabi ang mensahe no, sa aton Presidente, His Excellency President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. It is my great honor to join you all here today as our proud nation welcomes the newest batch of military officers who now join the ranks of our brave and selfless soldiers and dedicate their lives to the cause of defending our republic. I thus convey and extend my warmest congratulations to this year's graduates of this august institution, the PMA Madasigon class of 2023. It is both propitious and important that as I served my first year as your Commander-in-Chief, I witnessed the reception into the fold of this 310-strong PMA batch that will now augment the capabilities of our armed forces. We have before us those who, out of approximately 28,000 others, have strived to now arrive at this commencement day. They have braved the rigors of physical and mental training for which the PMA is world-renowned. So I present now to our countrymen ang class na walang uwian. At hindi sila makauwi ng 2 taon. Namimiss na kayo ng mga pamilya ninyo, pero pinagtiyagaan ninyo. Kaya tayo nakaabot dito ngayon sa araw na ito. Levity aside though, we behold the PMA class of 2023. Ang mga mandirigmang may dangal, simbolo ng galing at pagbangon, hence Madasigon. You have been trained now to be prepared for the daunting challenges that await outside this fabled fort. You now continue your lifelong commitment to the nation. The true battles will now begin. Existing realities and the rapidly evolving security environment impel us to be always prepared for any and all threats that our country may face. Purveyors of criminality, insurgency, and terrorism are the great interlopers in our peaceful aspirations that undermine our peace and our stability and our march to prosperity in our sovereign domain and its environs. To this end, we are relentlessly pursuing the AFP modernization program through important military asset acquisitions and upgrades. We are also currently undertaking a comprehensive study to improve the social protection for our military and uniformed personnel. Just last week, I signed into law the amendment to Republic Act number 11709, which aims to further strengthen the professionalization and merit system of our armed forces. Because of this, you now join a modern and professional organization which is now more effective and even more formidable vehicle for public service and nation building, and a continuing source of pride and self-fulfillment for the individual personnel. To the graduates, your courage, your strength and skills have made you fit and qualified for admission into the armed forces and for deployment into the actual theaters of operations. As you join the military's ranks, continue to fuel your undying commitment to genuine love for country and for public service. In all your tasks, diligently work for unity, respect for democratic ideals, institutions and mechanisms, and the rule of law.
Keep close always the paramount ideals which you have imbibed in your time here in the Academy. As you march forward, hearts full of pride and vigor, remain humble in yourselves and honor those who have nurtured you right since the inception of all your budding dreams and aspirations. And that is why this day is also a day to honor your parents, your families, your loved ones, as well as your mentors and your peers. The gratitude and appreciation simply do not end with the kind words that you say, but in the deeds that you demonstrate to them and to the country from today. Henceforth, through your conscientious and responsible performance of your duties, you make them and everyone proud as fellow citizens of the Republic on which our peaceful and orderly society rests and of which we are all but individual actors. As your Commander-in-Chief, I will closely work with all of you, the future leaders of our armed forces, in our collective public service in building a stronger, more resilient republic. As you encounter challenges along the way, apply the hard-won lessons that you have learned while in the halls of the Academy, clinging to the values of courage, integrity, and patriotism. That way, you will never lose your way. Live up to the precepts that define your class identity, namely honor, excellence, and ability to recover, and help lead our nation towards the progressive and prosperous future that we all aspire for. Once again, kudos and congratulations to you all. Mabuhay ang PMA, mabuhay ang Madasigon Class of 2023, mabuhay ang sandatahang lakas at ang Republika ng Pilipinas. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat. Sinamatayin mo kabinano ang speech o pabulong-pulong ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. siningaga no, sa graduation ceremony no, sa PMA Madasigon Class 2023 no 310 tanan bumbojere naggraduar siningayir sa Philippine Military Academy. Sila ni mga future officials no, sa ato sining armed forces after sining graduation nila sa depende na kung di sila yung major branches ng armed forces may sulod, dito sila magpa-enlist sa Army, sa Air Force, o sa linyang pada. Depende ko din na gusto nila. So, start rank, lieutenant, until sige-sige na promotion, schooling, until nga sa ulit, maging future generals sa atong sining armed forces. So, congratulations sa Madasigon Class 2023 sa Philippine Military Academy nga naggraduar na siningaga dito sa PMA Academy dito sa may syudad sang Baguio congratulations sa atong mga graduate. Oras ang Bombo Radio Bacolod, 2 minutos na nakalabay stak na alas 12 sa ugto. Bati lapaw-lapaw na kita bumudjari. Pasalamatan ta aton mga bisita sa buong aga sa aton ay sana makadisyon sa aton natuntunan ng Good Morning Philippines. Yes, Bombo Dennis. Ginapasalamatan naton si Miss John Marie Bordon, ang Miss Universe Philippines sa Bacolod, nakasulod sa top 10 sa Miss Universe Philippines 2023 Coronation Night. So thank you gid kay Miss John Marie Bordon sa pag-share sa iyang experiences and future plans. Yes, salamat man sa mga 5 ka mga estudyante na sa University of St. Lasal. Sila ang accountancy, accounting graduate ining nagpatigayon sa nag-intrabla sining second Philippine Institute of Certified Accountant Accounting Student Research Festival nag-first sila nga 5 ang ilang grupo proud sa University of St. Lasal kag the only school guro nga nag-participate sining research festival diri sa Pilipinas. So si Mama Alana Rose Barba, si Mama Liza Marie Therese Gonzaga, si Rubian Therese Gargantel, si sino pa rin mo, Jerry?
Yes. Si Saniel? Si Miss Aniel Milesong kag si Ma'am Renabel Kaga. Yes, salamat kag congratulations of course no sa aton man duha ka mga sulod sa top 10. Yes. Nga mga let passers no sa bahin sa aton nga secondary level top 9 si Ma'am Venus Nicole Hukal, Bombo Jairi. Yes, and si Sir Silverio Tortosion, top 9 sa licensure examination for professional teachers, elementary level. Yes, salamat. Congratulations sa mga bago nga mga ma'am and sirs na sa aton sining edukasyon, no? Department of Education. Of course, salamat man kay Mayor Romaila May Nicor Magilimutan, Mayor sang Banwa sang Lakasiliana, nga nag-upod gid no naghatag naman sa dungog sa ilagay pa sa gipakigbahinan nga festival dito sa may Daeju City, South Korea. Ang ining dance nato sang Bailes de Luces sa Lakasiliana tinakakuha sang award sa foreign category kay second placer sa overall category. Bombo Jaire, no? 20 na kabilog dancers nga dala niya kay hindi mo siyempre maghulog gasto man, ha? Pero tinamate Bombo Jaire nga maka pa South Korea ka. Handom-handom sa makilala ta. Yes, makita to mga loading nga mga ti makaturtor ka to bisan sa lang kadlaw tinanaw pa naman. Congratulations na. Hoping at masunod pa ni nga may invitation for the Bailes de Luces dancers na sa Banuasang La Castillana. So, lahat ang panahon din pagpalagad siya patutunan. Good morning, Philippines. Tanbay na sa masunod nga programa. Gitara sa Bombo. Punsa kay Bombo Daniel Lecciones. Inyo naman mga alagad siningaga. Bombo Jaire de los Reyes. Kag Bombo Dennis Rubica. Para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Good morning, Philippines! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sa Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi, manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amugid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
Luis ukon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure ukon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice sa palatuntunan gitara sa bombo pizza 21 sa bulan sang Mayo 2023. Liwat kita magapangalagad sa pagdulong sa mga matawong nga mga lalantunon sa kahapon kag karon. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga alauna o kun alas 2 sa hapon kag kita magalingaw sa inyo kag magadulong or magapagigupod sa inyong paghilay-hilay sa sidiya nga kahaponanon. Sa liwat, gina-welcome ka mo diri sa palatuntunan ang gitara sa bombo. Pang-iimbukada nga ambahanon nga aton iga dulot sa inyo ang ambahanon nga may tigulo Memories of Our Dreams.
stories of our dreams. Nagdulog sa oras ko 20 minutos sa kilikit sa tangnang alas 12. Mga kabyanan, may report kita nga nabaton gina-follow up karon sa patrol nga may isa naman ka encounter nagluntad. Wala labot sa nagluntad kagapon ng encounter nga nagresulta sa nga kamatayon sang 5 ka mga katapos sang rebuilding NPA. Subong may ara naman panibagong encounter kag sa initial report nga nabaton 4 naman ka katapos sa New People's Army nagkalamatay, no? Makuha kita karon sang confirmation sili sa nga patrol sa siling isa naman ka gin-report nga encounter nga nagluntad sa tuwa sa aton nga mga soldado sa Philippine Army kag New People's Army. Okay, balikan nato na ang aton nga mga talamyawon sa sini nga oras. Diri sa ato na pagpangalagad sa platuntunan gitara sa bumbo, may lang pagpamati sa kay Sherwin Marco Wee. Kag subuman, bumudan mayong hapon lang live ko great sa kay Tatay Amando Baygar Jr. sa Balangigay, Negros Occidental. Ari na kami sa Cebu, ang Courage area, waiting for unloading, long docking. Madamagid nga salamat bumudan from Leo Baygar. Okay, sige. This time mga kabyanan, antes naton dugangan ang paglingaw o kung pagpabati sa inyo sa pila pa ka mga matahom nga mga lalantunon kag sa nga kapon kag karon kuha naton anay makakuha anay kita banwa sa report, no? Upod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Breaking News. Kapya kilinya Bombo Grace, please come in. Dan 4 ka mga NPA ang ginawian sang kabuhi sa nagluntad nga engkwentro sa may Gihulngan City, no? Ang mga katapusan kasuluhan nga naka-encounter sa aton nga mga rebelde nga grupo nga muning 4 ka mga NPA na patay. Amo ang 62nd Infantry Battalion sa gahapon. So nagtawag kita para i-confirm ini sa ila dito nga opisina, no, kay Second Lieutenant Merijoy Gambalya Mamudan. Confirm but hindi pa sila makapagwa duga nga detalye kay masako pa, no, sa area kag hindi ma-contact ang ila sa mga upod, no, kung anong tong nagtalatabo kag sige ang ila sa nga paglinautay sa area. So ang barangay Pamudan nga ginuntaran sa encounter sa Trinidad, no, barangay Trinidad sa Gihulngan kag lapit-lapit lang ni sa Budlasan. So i-confirm ta karon kung diin gid wala nagsugod ang ini nga encuentro. So posible nga isa lang ni ka grupo ang na-encounter sa aton sa nga mga kasundaluhan halin pa kagapon kag tubtub but we need confirmation pa sa commanding officer kay subong sila matawagan mo dan mas nagupod sila, no, sa pag locate man, no, sang ang mga iban pa nga nabilin ng mga CTGs Bomodan. Okay, sige. Bomodan para sa Bombo Flash Report ito Bombo Grace ng Lubaton para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Breaking News. Dapat yung mga kabyan ng report sa patrol upod kay Bombo Gracelyn Lubaton, 4 naman ka mga miyembro sa New People's Army nagkalamatay sa isa ka enkwentro nga nagaluntad dito sa area sa Gihulngan, Negros Oriental. Ang NPA naka-enkwentro sa o kung ang naenkwentro sa NPA amo ining 62nd Infantry Battalion. Balik kita sa aton nga pagpangalagad diri sa platuntunan gitara sa Bumbo. Good PM Bumbodan, greet ko kay LC, Elmer, Lupo, Florend, Salvador, Limco, Beverly Nones, Maria Desiree, Risco kag request ko Faithful Love. Kung gani Lawiswis Kawayan. Kag good noon Sir Daniel, happy Sunday, God bless from Maylin Dukto Parado. Kag subuman dugang pa nga mga talamyawon maayong udto Bumbodan ari kami Regine Pearl Alice nagapamati request kami love story. Ginatamyaw lang si Marta, Migi, Paulo, Mami Chi, Mama Lors kag
tanan nga mga agriculture students ang UNOR from Dokpol Onyal. Good afternoon, Bombodan. Pa-shoutout gali sa bilog ko nga classmate sa grade 9, SMAW, sa RTNHS, kag especially sa amon na maestro nga si Sir Villahermosa. Kag shoutout kay Ralph Mundihar sa Barrio Site sa Barangay Kalumangan, kag kay Noel Wasawa sa Bagong Dalan. From ni Miver Alcazarin. Bumbudan, good PM Paliog Dandansoy, aralang kami sa Mansilingan. Nagapamati kami tanan from Rafael Senior Umbion. This time, una-una to ng gin request nga badon nga may tigulo, Faithful Love. Kami ito mga kabyanan ang bahanon nga may tigulo nga Faithful Love. 28 minutos ang nakiligid sa tagnang alas 12, basit may lawis-wis kawayan kada bumbukim. No, pangitaon tabi si lawis-wis kawayan. Basi ara sa piyak ang lawis-wis kawayan. No? Ang iba niya panglagis kawayan, ini naman niya kanta lawis-wis kawayan. No?
kag may request man diri love story, gin-request ni Doc Paul Unyal. Tanaw naton abi kon ang Lawiswis Kawayan ara na. Sige, Lawiswis Kawayan. Kamuya to ang Lawiswis Kawayan, 32 minutos na kaligid sa tayo ng alas 12. Pasundan naton sa ambanon nga may tigulo love story.
Nabuya ito nga kabyanan ng ambanon nga may tigulong love story. Good afternoon, mubudan patamyaw sa batch 76 kag pa-request Autumn Leaves from Joy Perales. Kag mayong hapon na bumudan gapamati kami diri sa Barangay Sagasa, Tamyaw, Zinaida Suspen, Unggok Suspen, Titom Sancho, Nuli Anayan, kag request Autumn in Melbourne. Ano ni Autumn in Melbourne? Autumn of Malls, boy. Salamat gid. Basi Autumn of Melbourne, sige silang. Autumn in Melbourne. Sige. From Teddy to Kerry. Good PM bumudan request ko ay kalisod para sa pamilya Siab Benson sang Candelaria Street, San Enrique kag Subuman sa tanan nga taga Ambacan, San Enrique, more power kag madamo gid nga salamat from PJ Samson. Sir Daniel, pwede ka request When I'm Gone. Greet ko lang sa akon hinablos kag utod kag nanay Nelly Dukto sang Tabok Suba, Kawayan kag Subuman sa pakaisahan ko si Or Daniel family, sila Luisa or Daniel Gicol, or Daniel Gicoli or Gicol, Tia Edith, Tito Kuol, Tito Nick, Michael, Nicky, sang Payaw Binalbagan, from Maylin Docto, Prado. Mayang unto Bumbo Daniel present from Sherwin Marcuwi, hi to Shane Roado. Mayang unto Bumbo Dan, kapar-request si Nanay Elsar, sinas gulong ng palad. Salamat gid from Aina Isabel. Mayang unto Bumbo Dan, watching via FB Live from North Caloocan, request ang amanon ni Perot Stowaway, Glicerio Ugatis. Karon na sa gabi kay way sang gitara lang nga instrumental sang Stowaway. Good afternoon man sa kay Tiay Josepina Tumbai or Daniel sang Payaw Binalbagan from Maylin Docto Prado. Hello from Shane Roado. Hello lang ko na sa kay Sherwin. Mayong utubong mo dan watching live and listening sa Nueva Valencia from Hintulia, Barsinal. Mayong utubong mo dan kapamati kami diri sa Barangay Sagasa, Tamyaw, Zinaida. Suspend Titom Sancho Anayan request ko anak ko na nabasa ko na gina from Teddy to Kerry. Good PM Kabombo from Lidin Navarrete. Bumbudan watching from Cebu City. Greet ko lang family Yanson, Lamela and Plona or Puna. Plona. Dila sa Negros. Thanks Bumbudan from Milibert Plona. Good PM Bumbudan. Pa-shoutout lang sa family Puno sa sitio Nunang, Barangay Bugnay, Valderrama, Antique from Bonbon Puno. Mayang unto Bumbudan, request ko The Music Played, Jimmy Avellino. This time mga kabayan ng ambanon nga may tigulo Autumn Leaves.
Autumn Leaves, 43 minutos sa kiligit sa tagnang alas 12, tiganay ko na bumbukim sang ay kalisod. Kaya mo ng next song naton. Good noon, Bumbudan, watching live from Hacienda Josefa, Isabela. Request lang ko, House of the Rising Sun. From Renato Tanyuan. Good noon, Bumbudan, ari naman kami ni Nanay Isabel, gamon ito diri sa Victoria City. From Idi, Laos. Good noon, Bumbudan, greet lang si Tatay Laloy, gapatuyo-tuyo, gapamati isang gitara sa bumbo. From Cebu, si Jamie Boy Melchor. Good PM, Bumbudan, ma-request ko Strangers in the Shore. Kay gapamati kami diri sa Idalom Kahoy, Sami Handong. Alvi Velasco. Mayong utong, Bumbudan, watching live here from Murcia. Pa-shoutout sa Bilyesa family. Salamat kid from Ann Marjorie Wanisa Bilyesa. Ang ambanon nga ay kalisod, Bumbukim, ayos na. Pamatian naton banwa ang ambanon nga may tigulo ay kalisod. Ay kalisod, 46. Ay kalisod. Umyato ang palauy-laoy nga pagtukar sang gitara sang ambanon nga ay kalisod. Isunod naton ang ambanon nga When I'm Gone, Bumbo Kim. Isunod naton ang When I'm Gone, pero ginatamyaw ko liwat na ngapon sakay Stripe or Daniel kay Chay Lerma or Daniel sampayaw nga bisigid pag-atinder sa ila karinderya. From Maylin Ducto Prado, When I'm Gone. Sige, pamatian na to na ang ambanon When I'm Gone.
When I'm gone, 9 minutos sa nabilin ka magandang kita sa tagna nga launa. Good PM Bumudan. Have a blessed Sunday. Request ko matud nila from Valianga. Subuman, maing udto Bumudan, monitor lang kami diri sa Canlaon City. Request lang ko tani tuburan kag palugtam yaw kay Mario Martizano nagapamatigid pirmi sa Bombo Radio Bacolod. From GMR Homicilio Martizano. Isunod naton ang gulong ng palad, no likuda gulong ng palad pagkaligad lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Stand by. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Lin, kamagadakan kita stagna nga launa this time, mga kabyanan, ang ambanon nga may tigulo gulong ng palad.
Gulong ng palad. 1 minuto nakaligad sa takna nga launa, padayon ko mong nagapamati diri sa palatuntunan ang gitara sa bombo. Sa mga wala pa maka-request, padala kamo sa inyong mga request kag inyong mga greetings, no, diri sa aton nga palatuntunan. Gitara sa bombo. Ipadala nyo lang sa comment section sa Facebook Live. This time, mga kaberan, ang ambanon nga autumn in Melbourne. Pamatian nato, no, ang pagtukar sa gitara sa ambanon nga autumn in Melbourne. Sige, kay balikan ko dugay-dugay ang pinapagidaton ka mga greetings, no? Pagkatapos ang autumn in Melbourne, the music played. Yari na ang ambanon nga may tigulo, autumn in Melbourne. Autumn in Melbourne. Nagyadulog siya sa oras 5 minutos ang nakaligad sa takna nga launa sang hapon. The music played. The music played ang title sila. Good afternoon, Bumbudan. Kapamati kami subong sa imo paliog tamyaw sa akon Papa Pipito Hidriana sa Mina Sipalay. God bless, Bumbudan, from Amera Madhi. Bumbudan, good PM request ko gali Beautiful Sunday ni si Daniel Bone, guitar cover. Na-play na, pag imbukada pa lang Beautiful Sunday na dayon ang gameplay na to ni Miver Alcazarin. Mga Bumbudan, Daniel Bumbudan,
Good PM daw, malipatan na akong request dandansoy. Madamo nga salamat. Ay, may dandansoy galito. Daway ko masulat ang dandansoy. Rafael Senior Umbion. Sige, isunod na naton. Daw kagina pa nimo. Bumbudan, good PM, kinatamiw ko gali si Manang Eli, Ana Bailon, dira sa barangay Atipuluan, kag Rebecca Butana, sa may Kaban, Pulupandan, Bumbudan, ma-request ko Beautiful Sunday. Sige. Na-play ko na ginang Beautiful Sunday. Bumbudan may nga po niliyog greet sa kay Siboy Jocadis, kag sa kay Nanay Sili, sang barangay San Jose. Sa Rabia, request ko sang Lorena. Salamat kid from Carl Kenneth Cañete. Yan na ang The Music Played. Sige, Abi. Bumbo Paul, kung nabing gitara na, Abi, okay na? The Music Played. Ang ambanon nga may tigulo The Music Played. 10 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa sa hapon. Mayari pa digali isa ka message, no? Si Junjun Muhika. Siya ay na Isabel, gusto mo intersan man kami talika. O galing daw Metallica ba no? Mga kwa lang aton din ito karon na mga mild lang ang mga music. Ang Dandansoy arena no, may ari ko di Dandansoy, okay lang. Sige, diri ang diri naton i-play ang Dandansoy nga gin-request ni kagina
nalipatan nato isulat, no? Ari na ang Dandansoy. Okay, Dandansoy. Hello Bumbudan, good afternoon dira sa aton sa Bacolod. Watching from Apalit, Pampanga, pa-shout out sir. Sa mga taga Bacolod from Maria Fe, Villaseñor, Mangalos. Good PM Bumbudan, request ko na lang gali When I Met You by Apo Hiking Society. TY and God bless from Nimiver, Alcazarin. Good PM Bumbudan, liog ko tamyaw sa gwapo ko nga lolo, Rolando Sibugan, dira sa may ayungon, Purok 6. Kag sa family Sibugan, salamat gid, God bless from Arian Sibugan. This time, pagkatapos ang Dandansoy, Bumbupoli, ikaw na nada. Ang ambahanon, abing House of the Rising Sun. Ang guitar cover sa House of the Rising Sun. Kagabalikan ko dugay-dugay ang pinapanaton ka mga talamyawon diri sa panatuntunan gitara sa bombo. Sige. Ginatultul ni Bombo Paul ang House of the Rising Sun. Pero samtang wala pa ang House of the Rising Sun, ari anay ang ambanon nga may tigulo, Baliling.
Nan, amo yan mga kabiyanan, ang ambanon nga may tigulo Baliling. 18 minutos ay nakaligid sa tag ng galauna. Yari na ang House of the Rising Sun. of the Rising Sun. House of the Rising Sun, no? Ang next Bombo poll is Stranger in the Shore. Sige. Good no, good team Bombodan, liog ko tamyaw kay Rilito Tunog Senior. Nga nagapamatigid sa nga mataw mo nga mga ambahanon. From Jan Tunog.
Kag subuman, dugang pagin nga mga talamyawon, good pim bumudan, liw ko tamyaw, stranger in the shore. Sure. Kagamay lang pagpamati isa kay good pim bumudan watching live from Cebu City. Request matud nila. Thank you gid bumbudan matud nila. Sige kay pagkatapos ang Stranger in the Shore, amo na naka-line up nato nga kanta ang matud nila from Marichel Orbigoso. No, samtang wala pang Ocean, Ocean ano to gani? Stranger in the Shore, ara na. Sige abi. Wala pa ang samtang wala pang Stranger in the Shore, ani ang kaning news ha. Karing news 25 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Ara na ang Stranger in the Shore. Okay, sige abi.
ang ambanon mga kabayanan nga may tigulo Stranger in the Shore. 28 minutos sa kiligan sa tag na nga una sa hapon. Good pin bumudan, pwede ka request lulay from Anisita Gamboa. Pwede gid, basta malabutan sa aton nga oras. This time ang ambanon nga may tigulo matud nila.
abuyad to banwa ang ambanon nga may tigulo matud nila. Ang sunod nga ambanon, Bumbo Paul, ikaw na bala dra. Ang ambanon nga may tigulo, Tuburan. Sige. Tuburan. Good noon, Bumbo Dan, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba, Lopez, Flores family. Roland, Rolien, Maika, Pamela, Lubert, Ronel, Evelyn, kag Nelson. Thanks gid from Joseph Pacifico. Ayos na ang tuburan. Nagatubod na ang tubig nga nagikan sa tuburan. Ang mabugnaw nga tubig. Kag amo niyang matutuod nga mineral water ang tubig nga nagikan sa tuburan. Sige. Kag sunod sang tuburan amo ang ambanon nga Lorena. Kag when I met you, kag may ari pag-request Lulay. No, pero unaw naton ang tuburan. No, okay na siya, Bumbo Paul, ang tuburan. Okay. Sige. 34 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan ang gitara sa bumbo. Ang arada nga tuburan may kanta, no? Nagakanta. Sige, wala sang tuburan nga instrumental. Karon na sa gabi. Ari anay ang pero ang Lorena siguro may ara Lorena. Pero samtang ginapangita pa si Lorena, ari anay ang ambanon nga may tigulo Sarong Banggi. Sarong Banggi, 38 minutos na kiligad sa tagna nga launa. Magabalik kita banwa pagkaligad. Gid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na sa ato na pagpangalaga diri sa platuntunan gitara sa bombo. Yari na ang ambahanon nga may tigulo. Ano ganito ngin pa kung kasi mo, Lorena? Lorena? Sige. Ara na si Lorena, nadakpan mo na. Ari na ang ambahanon nga may tigulo, Lorena.
Ang ambahanon nga may tigulo Lorena. Happy birthday kay Marites Labong. Ga-celebrate siya nga birthday subong adlaw May 21 from Wilma Wima Labraki. 45 minutos sa kiligid sa tag ng launa sa hapon. May ara kada When I Met You, yan ni Apo Hiking. When I Met You. Pero samtang wala pa ang When I Met You, ari anay ang ambanon nga may tigulo Bakya Moneneng. Sige, Abe. Bakya Moneneng, nagdulong siya sa oras, 12 minutos na gilamang nga nabilin, kag magdangat kita sa tagna nga alas 2. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. Kag ari na ang ambanon nga may tigulo When I Met You.
Amuyat to mga kabinan ang When I Met You. Ginapasikat ng banon sang Apo Hiking Society. Sila man ang nag-compose ni mga kabinan sang When I Met You. This time ang ambanon nga may tigulo Lulay. Amoy ito mga kabinan ang banon nga may tigulo Lulay. 5 minutos ang nabilin kag magadagan kita sa tagna nga alas 2. Yari ang aton pang hingapos nga ambanon diri sa palatuntunan ang gitara sa bumbo. Ang ambanon nga may tigulo Rosas Pandan.
Kami ito mga gabiyanan ng ambanon nga may tigulo Rosas Pandan. Kagamo ito aton nga panghingapos. Last song sa sining edisyon sa palatuntunan Gitara sa Bombo. Ang ambanon nga Rosas Pandan. Wala na kita sang oras diri sa aton na pagpalagad sa palatuntunan Gitara sa Bombo. Obdanay kita karon sa palatuntunan Bombo Reports Sunday Edition. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, it is si Bombo Daniel Lecciones para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintu 16 minutos na nakaligat sa takna sa alas 2 sang hapon. Maayong hapon! Bilog nga Western Visayas, sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental, kag diri man sa syudad sa Bacolod. Petsa 21 na kita sa bulan sang Mayo tuig 2023. Kaupod ninyo si Bombo Gracelyn Lubaton. Welcome na sa aton nga pagpangalagad sa Duralex Sedlex. The law may be harsh, but it is the law. Nagapangayo kita sang katahuran sa inyo tanan sa sininga hapon sa aton sininga mga kauturan nga yara sa ila mga panimalay. Mabatian ninyo kami sa 630 kHz sa frequency sa inyo dara nga mga radyo. Kag malabot nyo man kami o kung malantaw nyo man kami sa amon sa nga FB Live, just type Bombo Radio Bacolod, kagawa man sa amon nga YouTube channel. So di nga hapon, mangin topiko naton ang tawag nga guardianship. Kaya importante tigid katama kung ano ini siya. Kag may mga timely man kita nga mga reports no regarding man sa kustodiya sa mga kabataan nga mga nag-ilo na sa ilang mga ginikanan, kag amo man para man nga matagaan taman sang idea ang aton sining mga kauturan kung may ara sang mga ginikanan nga hindi nakasarang abi magtulok sa ilang mga kabataan. So may ara kita nga mga tawag nga mga proseso, no? May mga lahi kita diri sa pungsod Pilipinas kung paano na siya naton
process or paano siya naton abi ma-avail man. So before naton ma-istorya ang aton sining nga abogado sa kahanginan, may ara kita sang pila ka mga utod sa GWA, no, kay may ara sila sang concern regarding sa ginatawag nga duta. Okay lang tada karon kung ano ang ila sining nga mga problema man, kay mangayo sila sang legal advices sa aton sining abogado sa kahanginan diri man sa aton sining programa. So sa mga nagabiyahe subong kag sa mga ara lang sa ila mga panimalay, mangin alerto, no, sa ano pang status ni dira kay para nga malakalikaw kita sa mga untoward nga insidente. Kag ibaloon taman ang mga update, no, kung may ara karon sang update regarding sa ining nagluntad nga encounter didto sa may gihulngan kag sa mga iban pa nga mga balita nga posible man magsulod, no. So basta unahon tani ang aton sining nga mga kauturan nga sa GWA sa aton sining nga opisina kag ang aton pagidgali nga tiyempo, no, mapaang. So mas manami kung nakahanda ang inyo dira nga mga tubig kag kung maglagaw nakahanda man ang payong kay kada hapon permiga ulan. Di kung magpabasa ka dira kung hina imo immune system, wala ka mayo tinulugan pagid kag wala ka gainom tubig, wala ka man gakaon sa mga healthy foods, so iguon kagid. So mas manami nga mas alerto ka, mas una ka sa race, no, sa siningang tiyempo ta gulpi lang ga ulan kag tama ka init. Ara na si Attorney Marvin Tanyada. Yes, so i-welcome ta na ang aton sining abogado sa kahanginan. Attorney, mayang hapon, Attorney Marvin Tanyada. Mayong hapon man siya mo Bobo Grislin kay sa aton mga tagpalamati sa Bombo Radio ilabi na gini ang imo nga palatuntunan nga Duralected Lex ang inyong abogado sa kanginan Attorney Marvin Tanyada handa na mag-alagad sa inyo. Bombo Grislin. Yes, thank you so much, Attorney. Kag happy Sunday, no, sa mga nagapamati man especially sa imo family and sa imo. So Attorney, may ara kita sa pila ka mga utod sa GWA, no, nga nagapangayo man sang bulig sa aton para sa ila man nga problema or legal advices sa regarding sa duta. So may kaangtanan man ni sa DAR nga tawag. Kag according sa ila dugay naman nila gina process but wala pa sila sa gihapon ma-awardan sang titulo or CLOA abi. So ara sa sagwa bali ang ila ni nga spokesperson si Ma'am Charito, no, si Ma'am Charito. So aton nga kuaan man, no, or tawgan kay para makaistoryahan ay kamo attorney kay plaster nila kung anong ila nga concern. Kag ari na, ready ta na. Dali lang gid attorney So amo na ila concern so far, attorney. Okay, dali lang gid attorney kay gina-establish ta pa ang linya, no, sa ilaman para nga klaruhanay kita diri tanan magtsindihanay, no, kay sometimes ang signal man bala ano kita struggle. So okay na Bombo Paul? Okay na. So okay, Ma'am Charito, batian mo ako? Oo, ma'am. Okay, sige. Si attorney si Ma'am Charito ini sa piyak nga linya, tapos Ma'am Charito si attorney ara man sa piyak nga linya. So i-plaster ta ko ano inyo nga concern. So attorney, ma'am, go ahead. Mga attorney, mayong hapon. Sige, go ahead, mayong hapon. Attorney, nangari po may bigla subong sa Bombo Radio para mamangkotan isang problema bala namon. Yes, go ahead, ma'am. Go ahead, ma'am. Party bala sa duta ni Lim nga ginbakalya sa kay Mora. Nagbaklanay ang duta. Hello, attorney. Sige. Continue. Bakal ang duta kay Mora nga wala notice. So, kung si Solomon, ginharas lang kami nga mahalin na kay nabakal na nilin. So, God, sini na file kami
kaso kay Lim Mura kag nag-apply kami sa DAR. May desisyon na 2004 na nga pabor sa amon pero hasta subong la kami sa posisyon sa duta. Nauna pa ang mga tupad namon nga asyenda nga ulihi lang apply sa amon. Amon na balatani ato niya amon nga problema. Ay, kuhan mga ano ni Bombo Grislane. Yes, attorney. Ang si ma'am daw na utod ang iyang manifestation. Okay. Ma'am Oo. Charito, pwede mo mapapalapit ang mouthpiece no sa imo sining para mabatian ka kay do kahinay tapos liwaton ta again para mas klaro Na ka, utod attorney. na. Oo. Ma'am. Sige, ma'am. Medyo tunog-tunog kan ma'am niyog ang imo nga voice ma'am para maklaro pagid. Sige. Attorney, mayong hapon. May reklamo Okay, kami mayong balatan ni attorney sa duta ni Mura nga dinbakal ni Lim. Dinbakal ang duta kay Mura nga wala notice settlement. Inharas lang kami nga pahalinon na kay nabakal na ni Lim. So good sini nag-file kami kaso kay Lim Mura. Kag nag-apply kami sa DAR. May desisyon na 2014 na nga pabor sa amon. Pero hasta subong la kami ka posisyon sa duta na una pa ang mga tupad namon nga asyenda nga ulihi lang sa apply sa amon. Attorney? Amo na Gin pala BOA amon siya nga nga duta. problema. Ano, Bombo attorney? Grislane, pwede ka pamangkot kay ma'am kung ina nga duta gin BOA sang tagiya. Ma'am, kin BOS ina san tag-iya kun wala. Wala. Wala daw. Din bakal yan ni sakay Mura. Tapos din pang nag-file na kami kaso nga nagdesisyon na nga nagdaog kami. Din pang pahat-pahat yan ang mga tuta. Ya, din pang transfer sa mga bata ya. Pag 3 ka hektarya, 2 ka hektarya. Attorney, nabatian mo? Yes, Bombo Grislane. Ang tagiya sang duta sinura ginbaligya kay Lim. Si ano ya ang kinamatarong sinasang aton niya nga cooler nga magpuyo sa mga duta. Ma'am? Hello, ma'am. Oo, nabatian mo si attorney. Kin bakal man ko nung duta. Sino kaya bakal? Si Lim, no? Oo. Oo. Ano ko nung kinamatarong nyo? Kay tigin bakal man ko nung duta. Kay wala gani kami masitol, ma'am. Ni Mura. Nga amo na ni siya. Din baligya ya kay Lim. Tapos nag-abot lang ya si Lim sa amon nga pahalinon na. Kay ginharasya kami kay siya na kunong tag-iya. Oo, kaging bakal yan na. Oo. Okay. Diyan ay kabala ini nga kakaini ang inyo ni nga ginapamangkot sa akon, ari ini sa korte. Oo, attorney, may desisyon na ni Sangdar nga nagdaog na kami. Okay. Ang ina nga duta ni Nora, gen land reform na. Oo. Tinga ginbaligya pa ka gen land reform man ina nga duta. Amo na gani, ang amon gani nga problema, kaya ra na nasa dar nga ginbaligya ya bali illegal ang pagbaklanay nila ni Lim. Ang inyo mo kadto ka mo sa dar. Ano attorney?
makadto kamo kuno ma'am sa DAR. Sige na to sa pasa, gani kami nila, ma'am. Nakakadto na kamo sa DAR? Oo, kapila na kami magkadto sa DAR kay 2095 kami hasta subong 2095. 1995. Okay. Hasta subong, wala matisisyon sa amon, sobra na 20 anyos. Hindi ka mo ginapasa? Makadto kami sa Murcia, hambal sa Murcia, makadto kami sa Bacolod. Pagkadto naman kami sa Bacolod, hambal naman ato ng sa Murcia. Okay. Amoy niyo, ang ina nga duta ara na sa Murcia. Oo, sa Barrio Alegria. Amo ni, kundi nagkadto ka mo sa Murcia, nagkadto ka mo sa Maro. Oo. Nagkadto ka mo sa Maro, pagkatapos, ang Maro, nang sila kadto ka mo diri sa Parad. Oo. Kay na nga kaso, dapat din na sa Parad ninyo inadalon. Sang pagkaso ninyo sa to sang 2014, may abogado ka mo sa to, wala? Bali may abogado, may desisyon na gani attorney sang 2004. Ganiti, kundi katuon nyo itong abogado nyo sa una, kaga inyo sa iyong pamangkuton kung ano ang mabulig sa inyo. Kay ang ina nga mga kaso sa Parad, dinadalon mo. Kaya kung dalon nyo na sa Parad, dapat may abogado ka mo nga mabulig sa inyo. Sino ang abogado niyo, ma'am? Nigad. Si attorney. Si attorney. Infante. Hindi na kinanglan, hindi na kinanglan ni missioner ang ngalan, kundi kadtula ka mo sa abogado nyo sa una para nga mabuligan ka mo kung ano ang inyo. Kaya nga, hindi sa Parad, ini mo nga kaso. Ang inyong duta nga gin-award sa inyo, gin-baligya, liwat sang tagiya. Kagang iya gin-baligya na mo nang kapahalin sa inyo. Di kadto ka mo sa Parad, kag mag-file ka mo kaso na sa tagiya sang duta, kag sa nagbakal sa nga mo nga duta. Para nga i-resolve nila sang Parad. Napatay naman niyang amon nga nagbulig sa amon nga abogado, attorney. Kadto ka mo sa PAW. Kadto ka mo sa PAW para nga mabuligan ka mo. Kay may desisyon na niya ni attorney nga under coverage na ni sa CARP. Kaya ang ginaproblemahan lang namon nga hasta subong hindi makover sangdar sa amon. Hindi kay may desisyon na ina. Amo gani makadto ka mo sa Parad. Ang Parad amo na diri sa shopping mala mapile ka mo kaso sa Parad. Attorney? Yes. Ano ni siya danay ang Parad para maintindihan pagid? Ang amo ni siya ang Provincial Agrarian Reform ining department. Yes. Amo na siya ang korte sa mga konflikto sa duta. Oo. Okay. Ma'am Charito. Kaya ang ina nga kaso sa idalom ina sang Parad nga jurisdiction. Oo. So, Ma'am Charito. Ma'am. Iyan ni gani, ma'am, sang para desisyon. So, attorney, iya ko no sang para desisyon. Di pa-execute na nila Darab. Oo, yan na ni kadarab, gani desisyon, ma'am, nga i-covered na sa CARP. Sang para. Na, kundi pa kay may mga kwanan na survey na kagara na may mga na-assign na kamo sa specific nga lote. Ma'am, na-assign na kamo ko no sa mga specific nga lote?
Wala pa. Oh. Ay, ti dapat naging pa-survey na pag-award sa inyo, pa-survey na tani ninyo. Para nga ma-survey na sang dar. Ma-survey na sang dar para nga mahatagan ka mo kung pila ka mo ka beneficiaryo, pahat-pahaton ina sa inyo nga mga beneficiaryo nga nagdaog sila nga kaso. Amo na gani attorney, amo na problema kay kung magkadto kami sa Maydar nga kay may note, may ano na kami, may desisyon ang hambal hindi sa kuno nila masolve kay wala pa notice of coverage. Paano ka mo nagdaog sa kaso nga wala sang notice of coverage? Ang mapadala na sang notice of coverage ang darman gyapon. Amo na gani attorney, subong ang problema namon, amo ginang problema namon nga hindi mapagwa ang notice of coverage. Katuan nyo ang dar. Ang desisyon na tag nyo ba sa bombo para matanaw sang bombo kung ano nang uno sang desisyon nga ginabal nimo? Dala namon subong attorney sana namon nga papel. Dala di ba sa sulod nanay? Ay basa das bombong desisyon. Pero ko gani. Okay. So, dali lang kay basahon ta ang desisyon. Attorney, ari na sakon ang sa Basahan lang nabi kung sino mga complainant kay sino ang ginakusar. Ara na sa caption. Okay, wait lang gid ha. Sa una nga page, attorney. Ang mga complainant lang. Ang mga complainant. Okay. So, aton nga, are. Oh, tapos may mga complainant man. Paliog lang kung ma'am tanaw bisang kunara da ngalan sa aton nga bisita subong. Okay. So, ang ari dire, ang ngalan sa bisita tang basahon. Oo, okay, tidamo sa sagwa. May ano dire, may charito dire mo. Kaso Valencia, ma'am, no? Sakto? Oo, Valencia Senior Charito Erbet. Ari din na belong sa pila ka mga ngalan. Ari dire ang Department of Agrarian Reform. Basahon ko, attorney, ha? Department of Agrarian Reform Adjudication Board or DARAB. Ang mga petitioners ara man. So ang notice of decision, please take notice that today decision copy here to attached was rendered by the Department of Agrarian Reform Adjudication Board in the above entitled case, the original copy of which is on file in this office. Kindly inform this office immediately of the actual date of receipt hereof, indicating thereon the aforementioned DARAB case number DCN and the name of the parties. Excuse me, breaker. Bombo Gracelyn. Yes. Pwede mabasa mo lang pinakapunta, ang may ngalan ba na sa pinakapunta nga wherefore? May paragraph na da sa pinakapunta nga may wherefore mo. Okay. So, ang aris lang sa punta, this compliance shall form part of the case records Diliman, Quezon City, December 20, 2004. Mo lang man sa punta, attorney. Ilanggit. Resolution. Last paragraph ba? Last paragraph. Wherefore, premises considered. Wherefore, premises considered, the assailed decision is affirmed and the instant motion for reconsideration is hereby denied for lack of merit. So ordered. Signed, Assistant Secretary Member. Ano to liwat? Wherefore premises considered, the motion for reconsideration. Yes, wherefore premises considered, the assailed decision is affirmed and the instant motion for reconsideration is hereby denied for lack of merit. Kasi no itong decision ang denied. Iyaman ni attorney sa... Ang kasi no itong motion for reconsideration denied? Ang iya ka
mga ano naton, petitioners. Upon due consideration of the respondents' appellees' motion for reconsideration, this board finds no compelling reason to consider its decisions on December 2004 as the motion presents no new matters which we have already considered in arriving thereat. Ini nga kaso, Bombo Grislen, nagsugod din sa parad. Tapos may nag-appeal dito sa Darab, sa Central Office. Yes. Ang decision dira, yan na sang Darab, kin-affirm niya lang ang decision sang sa Dalom. Ang mayon na kung makita naton tani ang decision, no gid ang decision sa Dalom kag kung sino nag-apilar. May-ari diri nag-apila sa Teresita Relatos et al. Sila man Japon, petitioners. Sino ang nag-apilar? Sila? Petitioners appellants versus okay, sino ang nag-apilar? Ang mga nag-akusar o kung ang gin-akusar? So attorney, ari diri ang mga ari man diri. Kay ang respondent ti amo na si Enrique Mura. Appellees, respondents appellees si Enrique Mura. Yang respondents amo na ti isa Dalom nga decision may ara kada. Ari notice of resolution. Dahil lang gid. Basahon ko ha, notice of resolution. Ang respondent or appellee. Pabalikan na lang na be Bombo Grislen. Siguro pabalikon ta lang na sila kay kabudlay kay hindi nato nakitang ding mga papilis. Ti ato na siguro nga tanaw nanay ang papilis ali sa Dalom. Pakadto na sa babaw kung ano na ang ginaistorya sa ato ni Ma'am. Yes, so kay ako I cannot give an intelligent opinion kung hindi ko na makita ang mga desisyon kung ano nagkalatabo. Kay daw itapers nga sila ang nag-apilar. So tanaw-tana kung ano gid ang istorya sinasangila na nga kwan. Kung ano gid ang istorya sinasangila nga kaso. Para nga matagan man naton sang intelligent advice ang aton iya nga bisita sa karon nga hapon, Bombo Grislen. Yes, attorney. So kay by itself hindi ta makatag sang intelligent advice sa ila kay wala ta kabalo sang ila nga gina-complaint. So pabalik ko na lang siguro tanawon ta ang mga papilis na nila i-acknowledge lang para nga kung makuha naton mapapa-xerox copy nila na tani papilis nila para ngiatag nila sa Bombo, xerox copy na lang. Tanan nga mga original sila ang makapot, Bombo Grislen. Yes, so Ma'am Charito and sa mga nagaupod man sa aton no dira sa GWA. So ang himuon naton ay agreement sa ginambal ni attorney kay para nga mahatagan sang kasanagan ang ini nga kaso. Ipa-photocopy tani siya ang ari diri sa akon so mga dokumento no sa ginatag nyo man sa akon kay para nga matun-an no mahatag ta kay attorney kay para nga makahatag man sang klaro nga legal advice ang aton nga abogado sa kahanginan. Okay na sa inyo, ma'am? Okay, ma'am. Oo. So, ipa-photocopy. Before ka magpuli, kaya para hindi na magasto. Ang photocopy lang? Oo. Ang photocopy lang ibili nila sa Bombo, ang original dalo nila. Oo, yes. Kung mahimo, kay titemprano pa man, pwede nyo ni mapa-photocopy sa GWA and then balik lang kamo, kagihatag sa akon. Kaya para nga, na ka mabalik-balik pa. No, na mahasol. Okay nang ina, ma'am? Okay lang, ma'am. O, sige. Sige, biyog ko di danay kwa. Civil code ang Thank you. Oo, kay para maklaruhan, gid kadamo di sang dokumento, damo di resolution, attorney. Yes. Yes, kalawig na kaso magabot na sa Darab mo Central Office. Oo. So, ari sir. Oo, diog lang ko pa photocopy. Sige, attorney, amo to ang aton sini nga gin advice danay sa aton nga mga
tagreklamo nga ra sagwa. So balik lang kung tapos na kag ihatag ta na mga Lunes nga adlaw buwas, no? Attorney, okay na sa imo? Attorney. Court. Court. Yes, Bombo Grislin. Okay na sa imo buwas ko ihatag dira or amo na buwas naton istoryahan pagidugang. Pwede rin ila da matag sa inyo Bombo Grislin tapos i-forward nyo lang di sa ako. Sige. Okay. So, there we have it, mga kabombo, no? So, okay na. Kay parang matagaan pagidugangan ta na ato natutukan sa dason nga pagkitaay naton. So balik kita diri. Maraming salamat sa kanday Ma'am Charito kag sa iya mga kaupdanan, no? Balik kita diri sa aton sining topiko, attorney, sa tawag nga guardianship. Pagtatap man, no, sa hindi mga ginikanan kundi magatindog nga substitute sa mga ginikanan. So attorney, kay tama man ini ka importante. Ano ni siya ang mga dapat naton mahibaluan kung mag-avail kita sini or amo na para may idea kita sini? Okay, guardianship. Ang sa mga kabataan yung mga minor de edad, ang mga ginikanan nila amo ang ilang guardian, no? Ginamanduan nila sang korte asang lahi ay say ginangaton lahi nagabando Bombo Grislin nga ang mga kabataan nga mga minor de edad nga kabataan ang sila iniya ang may ang parental guardian nila yung ilagid ginikanan ang iloy kagang amay. Kung may mga propriedad ining mga kabataan nga minor de edad, ang ilang nga guardian amo gidya ang ilang nga iloy kag amay. Kung ang ilang gamay minor de edad na siya pero may gabaton na sa sweldo, gabaton sa income, o kung may property siya, kung ang kantidad sa iya property o kung kantidad sa iya nga ginabaton nga sweldo o kung ginakita masobra sa 50,000, then ang mga ginikanan put up ina sang ginatawag nato nga band para nga maproteksyonan naton ang minor de edad nga bata. Ano ang mga instances nga mga kabataan nga minor de edad pero nagakita na? Ini bala mga child actor kag child actresses Bombo Grislin. Yes. Kaya amo na siya ang mga kabataan minor de edad pero may ginakita. Di ang ilang ginikanan, automatic ang ilang nga nanay kag ang ilang nga tatay amo na ang ilang nga guardian. Kag kung siling siyang lahi, kung magsobra 50,000 ang inakita, mag-put up sila sang band. Kung ang desisyon kag sang iloy, kag sa amay, magabunggo anay, siling siyang lahi, ang amay amo ang desisyon sang amay amo ang pagasundon Bombo Grislin. Ano na siyang band nga tawag? Ang band. Ang ban nga ginatawag, gining kuha na siya, daw garantiya bala? Daw garantiya na siya ang ban, daw kung sa kuha pa daw piyansa na siya bala mo na. Hindi na siya ban, basta nga ban, daw security. Yes. Daw security bala nga ining ang nga para maproteksyonan ang interes sang kabataan. Para nga ang ilang nga mga sweldo o ang ilang propriedad hindi pag-abusaran sa ilang nga ginikanan. Amo na ang katuyan dira Bombo Grislin. Okay. So tama gid ka importante, no? Ini nga mga mga kinanglan bala nga i-process man. Pero laka lang man sa aton attorney naga-practice na. But mas manami kung kabalo ang mga kauturan ta sa amo na nga butang, di bala? So kay yes. Sige, go ahead, attorney. Amo na siya Bombo Grislin, no? Pero sa parental authority naman, ang ginikanan man gyapon ang ang may kinamatarong nga mag-exercise ang parental authority sa kabataan
Okay, Correct ina. So, halimbawa, abi, tikay minor de edad ang ginahamalan diri. When he reaches, if he reaches 18 years old and above, kamusta man niya? ano to mo Grislen, dawan di ko natin kay mo kay kinaga-chopping off ang aton nga signal. Amo gani. Kite uso na subong attorney, no problema kita sa signal. But sige lang, kay ginatinguhaan taman. So, ang hambal mo kagina sa mga minor de edad. What happens if muna ara na sa legal nga edad ang ining mga kabataan nga ini? Kung ang kabataan sa nagakaigo na nga panuigon? Yes. Kung nagakaigo sa panuigon, kag normal man sila, wala naman ang kinanglan sa guardian Bombo Grislen. Kaya they are already age of majority. So they can exercise iya sa ilang civil rights under the law. Kaya nga ito na age of majority iya sa ato niya nga there is Pilipinas in this jurisdiction, 18 anyos. Amoy na ang age of majority sa mga kabataan. Ikaw na kabataan niya nga may propriedad o kung may sweldo o may ginakita, pag abot nila sa edad 18, wala na sila kinanglan guardian. Basta normal lang sila. Wala lang sila sa physical deficiency or deformities. Wala lang sila sa mental deficiency. Normal lang sila. Sila na yung mag-manage ang ilang property Bombo Grislen. So, what happens naman niya if abusaran no ang ining ilaman nga right attorney? Depende kung ang propriedad nila kung ilang ginakita kag ang paggamit sa ilang nga ginakita o paggamit sa propriedad ginaabusaran, then ang ginikanan may salabton. As a matter of fact, ginapa-put up kani sila sa band nga ginatawag para nga ma-assured ang aton iya nga lahi nga ang interes ng kabataan ma-proteksyonan Bombo Grislen. What should be the qualities of being a guardian? Dapat, example attorney now, for instance, sa isa lang kakaso nga ang both parents be incapable na and hindi na stand as guardian sa ilang mga kabataan. So, may ara sila i-recommend nga muning mga tindog nga guardian. Ano dapat ang may ara sa iya nga qualified siya to become a guardian? Una-una, ang mga ginikanan of sound mind, no? Kag relatively, they are of good moral character. Yes. Correct. Okay. Amo lang ina, no, attorney? Yes, Bobo Grislen, no? Kay mati, amo na kada, that's why, nga if a parent appear to be normal, pero kung dako na ginakita sa kabataan, ang lahi na gamando naman, nga kinanglan ma-put up sila sa band para ma-protection ang interest ng ilang kabataan, Bobo Grislen. Okay. So, for instance naman nga, Abe, ang imo nga mga ginikanan or ang ginikanan sang isa ka bata nag-inaway. No, nag-inaway sila. And then later on, ang ipag-inaway nila nagresulta sa isa ka krimen. Napatay sila nga duwa. So, ano na siya dapat ang decision nila? Okay, when it comes to parental authority Bombo Grislen, ang ilang mga lulo kag lula kun buhi pa mo nang ma-exercise ang ilang ang buhi nga lulo kag lula amo na mag-exercise ang parental authority. When kay man baloka, we have to delineate sang parental authority kag guardianship. Kung magsiling kita nga guardianship, it refers sa property iya sang mga kabataan o sang mga tao nga kinahanglan ang guardian sa ila iyang pagkatao tungod kay wala sila sa legal capacity to enter into a valid contract. That's why kinanglan nila ang guardian. Pero kung masiling kita kung parental authority lang aton nga paghahambalan, kung sino ang may parental authority
authority sa kabataan kung wala nang ilang nga ginikanan ang ilang nga kung may buhi pa sila nga lulo kag lola amo ina ang mag-exercise ang parental authority sa ila. Okay? Okay. Sa ang aton nga lahi, yan nagamando sang naga nga ano ni nga mga mando iya kung sino ang maga bulos sa parental authority sa ginikanan kung sila wala na. Okay. So either sa parents ang asang ila father or mother. That's correct. Kung wala nang ila nanay kag tatay, ang sila isang lahi nga ang surviving o kung sino nga buhi nga lulo kag lula, amo ina ang maga take over sang parental authorities kabataan. Pero abi kung buhi man ang lulo kag lula sa kabataan sa amay, buhi man ang lulo kag lula sa iloy, di ang korte na madesider kung sino sa ila ang exercise ang parental authority sa ilang kabataan. Oo, kay ti duwagid sila bituod, present sila no ang grandparents sang both parents man sa mga kabataan ngayon. So amo nagali ang himuon ang korte na lang i-check na nila attorney ang mga background sang ining mga matindog nga guardian sa sining mga kabataan nga nabilin. Naga-chopping off ka, Bumbong Crislin, hindi ko kaya mag-gets ang mga question. Yes, so sa nambal ko, attorney, ang mga grandparents, if both grandparents of these grandchildren are present, no, sa mother and sa father, ang matabo gali dira, kung example, wala gid sang mahambalta nga gusto yabi siya gid siya, gusto naman sang piyak siya. So ang mapatunga ang korte pwede na kag i-background check na nila para nga sa decision making manila kung diin maging makadto ining mga kabataan. Correct ka, Bombo Grislin. Ang para nga ang estado gusto niya sang estado sa ato niya gobyerno nga maproteksyonan ang interes ang kabataan. Upod sa ilang propriedad o kung ang ilang ginakita iya nga mga kung ilang ginakita sa ilang kinitaan sa sweldo o kung sa ginabayad sila kangay sa artista wala na sweldo ginabayaran mo lang na sila yasang kung pila ang ilang tawag din na talent fee. Okay, so ang ato ning estado ang gobyerno gusto yung proteksyonan ina nga propriedad o ang ginakita. Okay. So kung wala na yang ginikanan, when it comes sa property sa kabataan, kag when it comes iya sa iyang ginakita, kung wala nang duha ka ginikanan, ang korte na iya mag-appoint iya sang guardian kung sino mag-guardian sila. Pero para iya sa parental authority, sa na-mentionar ko na kaina, ang ilang lolo kag lula kon buhi pa. Kag kon buhi ang damo sang lolo kag lula nga na buhi pa bening to say lolo kag lula sa iloy kag lolo kag lula sa amay buhi pa ang korte madesider kung sino sa ila ang mag-exercise ang parental authority sa kabataan. Kung wala na sang lolo kag lula, sila isang lahi ang pinaka tigulang nga utod nga lalaki o babae. Pinakakamagulangan bala amo ang mag-exercise ang parental authority sa iya nga mga manghod. Kung ina nga kamagulangan nagaedad na sang 21 anyos o pataas. Okay. Okay. Sige. Klaro. Pero wala man guro may kahimo sa mga appeal na no after the court has made the decision. Well, basta nga aggrieved party iya, it is always susceptible to appeal, Bombo Grislin. Yes, correct. For example, ang appoint sa korte, ang piyak nga lulo kag lula kapate nga daw hindi kapabol atong duha tungod kay may mga quality sila nga hindi bagay mag-exercise ng parental authority sa ilang nga maapo, then the aggrieved party can always appeal, Bombo Grislin. Yes.
Okay. Basta importante lang diri nga matagaan taya sang mayo nga pagtatap ang mga kabataan kay sa ilang edad as mga menor, no, they are unable to attend pa iban nga mga affairs bala, no, just like Abia nga nasa legal nga edad attorney. So attorney, wala na kita sang tiyempo wasi may idugang ka. Yes, Bongbong Grislen, so madamo gingi salamat sa imo kag sa aton dira nga technician on board nga upod nato sa karong hapon kag aton man gina-great gyapon sa aton nga maukontag palamati sa United Kingdom si Marlo Tanyada Tate kag nga panimalay si Baby Caleb, Baby Josie kag si Garrett nga naga bantay sige sa ato subong nagatanaw baya online ang aton nga broadcast Bongbong Grislen. Kaga nga aton man maukontag palamati si Sir Jose Pacificos Sanrique. Ang Vice Mayor sa Ginubaan si Vice Mayor Incoy nagapamati man sa aton. Yes. Dr. Rev Siaco. Si Sir Edi Figueroa. Kagang iba't pa naton nga tagpalamati nga nagikaupo naton sa karong hapon. Ang inyong abogado nagasiling. Abogado sa kanginan Attorney Marvin Tanyada nagasiling good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Madam hugid nga salamat kay Attorney Marvin Tanyada sa imo naman nga ginhatag nga tiyempo kag mga information, no, and ideas man, syempre legal advices coming from our Attorney Marvin Tanyada. So mga kabombo, amo ginapermi ang aton sining gina-look after, no, kay sa aton society ang mga kabataan gid dapat naton nga tagaan sang dako nga pagtamod, no. According to psychology or sa research, 0 to 12 years old critical stage na nga edad sang mga kabataan. So once nga may gin-instill ka na sa ilang either maayo o kung hindi maayo, nagatatak ina sa ila sini nga mga paminsaron. So kung maayo, maayo. No? May ara kita sang makabig nga produkto na, no, nga makabig naton inspiration and secured sila. Pero kung hindi maayo, pwede man ina makahambal nga produkto. Pero hindi siya maayo kag makatuga siya sang crisis hindi lamang sa ina nga bata kundi amuman sa iya sini nga mga kaupod, no, mangin kaupod, no, limbawa naga-eskwela ini siya so kay kadamo bisan mga kabataan nga nagtalang, no, especially nowadays because there are so many influences, especially ining peer pressure man bisan pa tuod ara sila sa below 18 nga edad kadamo na sa mga nagakatabo kag kinahanglan gid ya sang guidance nga hindi lang ya siling ara ka lang da makita lang ka but thorough and deep, no, touching ang guidance nga tawag sa mga kabataan kay sila ni hambaga ni Dr. Jose Rizal sila ni ang aton sini nga wasdamlag ang pag-asa naton, no, ang aton sini nga paglaom. So kita naga-create, no, sang maayo gid nga relationship sa ila especially sa mga eskwelahan, sa mga ilang panimalay kag kung sa diin man nga premise sila, no, permigid ara. So amo lang man na tama ka importante nga inita pagbabayaan ang aton sini nga mga kabataan kay sila niya ang nagadala sang so much joy sa aton, no, sa mga ginikanan bala kag sa mga ginikanan nga pabaya dapat magbag-o na kamo kag always think of it nga ang ining mga kabataan nyo ang nagahatag man sa dako nga rason kung aari pa kamo kay need nila kamo kag sa ulihin need nyo man ni sila. So dapat hindi gid pag i-take for granted ang mga kabataan kag sa mga kapanakit bala sa mga kabataan, no. Tama gid na iya ka sensitibo
once nga inyo sila padapatan or pabayan man kay ang iban nagacommit sang mga suicide and nagapanakit sa ila siniisig katawo. So dapat i-nurture gid kag punon sang maayo nga mga pamatasan, no, kag especially ang nga tawag bala nga spirituality kay para nga wala kita problema. So mga kabombo, wala na kita sang nabilin pa nga tiyempo kag dili na lang asa aton sa nga pagpangalagad sa Duralex Sedlex. So magasunod na ang Dr. Bombo, kaupod si Bombo Carla May Defensor. Again, ini si Bombo Grace in Lubaton para sa Duralex Sedlex. The law may be harsh, but it is the law. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod. Tatak na 3:00 ng hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Dr. Bombo. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Subong nga adlaw, Petsa 21 sa bulan sang Mayo 2023 kag sini nga hapon ang inyong maging kaupod si Bombo Carla May Defensor. Mayong hapon mga kabombo, happy Sunday. So kamusta ang inyo sininga weekend? Baldo kadasig lang gid no sa nga paglabay sa nga weekend mga kabombo. Daw nagpiyong lang kita pagmuklatan naton ti Lunes na buwas mga kabombo. So ready na wala aton sininga mga kautura no sa Lunes nga adlaw. Domingo na subong ti enjoy lang ang last day naman sang weekend do kay ti pagkadason nga adlaw Biyernes na lapit naman lang ang weekend mga kabombo. So kabay pa nga nag-enjoy ka mo, kaupod sa inyo sini nga mga pamilya, subong hapon mga kabombo, kagati do tulutaw hay subong aton sini nga palibot, no? Especialmente diri sa syudad sa Bacolod, wala kita sa nga may mabatsyagan nga pag ulan-ulan, so kabay pa nga hindi na mag-ulan gin, no? Nga gulpi, no? Ginatabungin kong kaisa nga nagapauli na kita, naga-enjoy kita upod sa aton sini tagsa-tagsa ka mga pamilya ahay, pero ti ikabig ta na lang na nga blessing mga kabombo. Ay tigig pangabuyon talang nga hindi kita ya mahalitan sa pagulan-ulan kag sang pagbaha-baha mga kabombo. Pero subong okay kita nga aton sini nga tiempo subong nga hapon mga kabombo. Sa karon ng aton nga padulungan ng aton sini nga topiko subong nga hapon amo ang mental health. Ano pala ang mental health mga kabombo? So kinanglanon gini naton nga himay-balaan kung anong mental health kag ti matag man kita sang mental health awareness mga kabombo. So ang mental health awareness an ongoing effort to reduce stigma around mental illness and mental health conditions by sharing your personal experiences mga kabombo. Kay ti kung kaisa, no, kung hindi mo ni kung kaisa gid ma-share imo sini nga mga problema, may mga depression ka, kung ano-anong imo sini nga gakadumduman mga kabombo. So okay lang ni kung mga positive ang sa imo, no, nagapadulong o kung nagasud sa imo sini nga utok, pero kung kaisa may mga negative gid mga kabombo. So amo na kung kaisa nga makalulu oy gid ang mga kauturan naton nga depressed, grabe ang stress sa mga kabombo, ang ila sini nga mental health do nagid alang-alang nagid la kung kaisa, no? So ano gid bala ang importansya sa mental health awareness. So amo ni karon subong ang aton sini nga pagahimon ti subong man nga bulan sang May, makabig man naton ni nga mental health awareness month man mga kabombo, no? So ano bala ka importante ang mental health awareness month sa aton, no, kun ang mental health mga kabombo. So ini importante gid ini para ma-reduce ang misconceptions and stigma and can encourage those who are suffering to seek help, no? Naga-suffer, no, nga kinahanglan sa nga bullying kagati syempre masuportahan man mga kabombo. So importante din mga caregivers, mga friends naton, mga loved ones para ma-understand o kung maintindihan kita, no, ang impact sini sa mental health naton sa ato sini nga daily life mga kabombo. Kag ano man bala ang mental health for youth o kon important in youth mga kabombo. Ano bala ang importante ang mental health sa aton kalabanan, no, sa mga youth mga kabombo. So mga youth ti syempre ini sila kung kaisa
kibot, kung anong gakatabo sa ila sining kabuhi, no? Mayara kung kaisa nga ginasaway lang sila, dulain na bala ang impact sa ila mga kabombo, no? Pero dapat mayara man nga maintindihan nila, and then ang managahambal man sa ila, dapat may ano man, no? May makuha man sila nga maintindihan man nila nga hindi sila makapanumdom sang negative mga kabombo. So amo ni subong aton sini nga hibaloon kung anong aton sini nga pagahimuon kapod man sa aton sini nga doktor subong nga hapon, no? Kaya Doc Cesar Yap mga kabombo, at the same time kung ano bala ang mga sakit nga makuha nato, no? Kung grabe kita ka-depress, no? Ati maisa ginadra nga kung kaisa ti negative gid ang impact sa ato na mga kabombo, no? So manikaroon na nga ato sini nga hibaloon para at least nga sa ato sini nga mga kauturan dira, no, nga do hindi na gid kaya nga inaabalang iban hindi bala ka-share mga kabombo. So laing gid kung kaisa kung maka-share kita, no? Kay bisan pa paano may makapamati sa aton sini nga pabutsyag, no? May makabalo kung ano gid ang aton sini nga gakabatsyagan, may arabi iban nga galing nga hindi sila ya gusto, no, nga mahibaluan mas mayo gid nga mabalaan sa mga friends mga close friend gid bala nga masaligan mo, may arabi iban nga basta hindi pa sila kasalig, no, per friend nila, pero dapat nga may aragi kita sa isa ka persona, no, nga makakabig man naton nga masaligan man naton mga kabombo, para at least kung in case nga may ara kita sang problema, may sharean kita. Importante may sharean kita kag mapabutsyagin naton kung ano ang aton sini nga batsyag mga kabombo. So Bombo Paul, okay na si Doc Cesar Yap. Okay, so mga kabombo, ato na nga welcome ang ato sini nga guest doctor subong nga hapon na mo si Doc Cesar Yap. So Doc, good afternoon and welcome again sa Dr. Bombo. Yes, good afternoon na Bubukar la Defensor. Good afternoon sa mga palangga ng Kalamati. Ako po na sa DYWB ang Bombo sang Bacolod City. Kumusta akong sulod, Bubukar? Yes, Doc. Okay, good. Clear, good, Doc. So, Doc, ang ato subong tubiko subong adlaw mo ang mental health. Doc, ano gini importante ang mental health awareness sa aton subong? Yes, no? Ang nga mental health is mental una kita yan, no? Talking about mental health, so damo sa classes na. Halin sa anxiety, halin sa depression, schizophrenia, no? PTSD, no? Post-traumatic stress disorders. Kung sabihin mo namin natapos mo una nga, hindi makuha di muna, no? Pero tis mo nga Bumukar lahat, tutukan tagil anay siguro ang depression, no? Yes. Tutukan tagil ang depression. Kadamo ito kung kapin pa kung panimpo ba lang tikraot, no? Panimpo ba lang nagadaog ang nakaperdi ang Lakers. Kadamo ito sa mga financially, no? Damo it, no? And marital problems, stress sa trabaho, stress sa no? So, depression, no? Yes. Depression, ano ba ang depression? Ano ba ang kinalinas ng depression? Ano ba ang komplikasyon sa depression? No? And of course, ano sa mga problema nga, sobrang pangasubo o kung depression. Yes. Yes, Doc. So, Doc, paano ini, no, ang o kung ano ini ang depression, Doc? Yes, no? Mas lintang na depression, kung sila is sobrang pangasubo, no? Kapamot, siyempre, nadulaan ka abisang tinalangga mo sa kapuhi, no? Nadulaan ka abisang negosyo, nasunugan ka sa balay, no? Nasunugan na disgrasya, no? Ilayo lang. So, hindi kayo mahimo ang hindi kita mapangasubo, no? So, kung mapangasubo kita, that's sadness or grief, bereavement, okay? Pero, may mga simptomas na siya, no? Yes. Wala ng taon, hindi magawa sa kwarto, hindi magawa sa balay, pakuribong, tulog, grabe, tulog o hindi ka tulog, no? Or paluya, no? So, pag amo sila ang sistema, in 2 weeks time, no, maka-recover ka na sila dati. Kung galing, sa sulod ng 2 ka semana, sige, mangyapon, o kung nagalala na, hindi na naiya sadness, hindi na naiya grief, hindi na naiya bereavement, hindi na naiya grief, kundi
depression na siya po. Yes, Doc. So, Doc, paano ni malikawan niyo, Doc, no? Hindi man pwede ya, Doc, nga okay lang kita, hindi naton gid nga mapagwa gid na ya, Doc, no? So, dapat gid ina naton mapagwa ya, Doc. Yes, tama gina, no? Kag masinita nga depression, hindi lang yung psychological lang ang problem, ha? Yes. Hindi lang yung psychological lang, panana, psychological na, ha? Kaya madula man na. It's really, tawag natin yung mga physical problem or biochemical problems, meaning, ang chemicals sa mga utok, no, mga neurotransmitters sa mga utok na nagapasadya sa imo, sabi sa mga serotonin, no, gapanami sa mga pangamud, amo na mga dopamine, no, endorphins, kallikreins, manubo ang level sa mga utok. So that's why nga gaguluwa ang mga sintomas ng depression, no, nga wala ka na atong batabla kag ina, no, nga muna kung saan pa bala daw sobra ka kakapoy, no, palanakit ang kalawasan, no, daw masuka, hupod ang tiyan, manubo ang resistensya sa infection, tulog apektado, taas ang blood pressure, etc. So amo na siya ang tawag nga sintomas sang depression kung nasobra na 2 ka semana. Yes, so hindi gidya pwede nga mukmok lang gidya, Doc, no, sa masubra sa 2 ka semana. So siguro 1 ka semana siguro, Doc, nga do wala ka gid gana kay syempre gini mabugat gid ang imolbi nga problema. For example, okay lang na iya nga kung isahanon ka, pero dapat i-encourage mo gid ang imo siniya, Doc, nga kaugalingon nga dapat nga importante gidya sa gihapon ang kabuhi ya, Doc. Yes, tama gila ang daan. Kaga pipa kon sa ikakatinuga nga daw medyo arasin mo ang tawag natin bilang risko sang depression, no? Kasi sang gamay ka kulang sa nutrisyon, no? Malnourished sang gamay ka, ang mga utok wala ka wala bala ka naka-develop, no? Kasulod sang 2 ka tuig. Kaya mo ginang first 1,000 days na mo ginayang ang oras sa kalapstag, no? Sa baby, dapat alagaan gyud maayo para magiging healthy ang iyang utok, no? So kung deprived ka sa pagkaon, sa nutrition, malnourished ka, nakusan saya nga magka-depression ka magdako ikaw, no? Sa pagiging posibilidad man yung causes ng depression, ang ginatawag natin lang inang genetic, no? It runs in the family, no? And isa pagid is possibility ang ang environment ng imo diha, no? Hindi ka po, no? Ay cause pa mga previous history nimo, traumatic experiences, like for example, punisyahan ikaw, sandamay ka, no? Kaga financial, no? Stress, no? So posible nga takutan sa nga mahulog ka sa depression na hindi ka kadali recover o kung ka-cope up sa imo nga pangasubo o bukar. So una ginadiri, Doc, ano ang paghahimuon, no, sa isa ka persona nga mayara sang depression, Doc? Yes, no? So, antes kita inom sang bulong para sa depression, may ara kita mga pinaagi, no? Mga simple nga mga bagay na para hindi ka ma-depress. Number 1 is buwa sa balay. Number 2, piliton gid maglakat, pilit na magulag. Kasi kung nagahulag ikaw, nagadamo imo nga mga endorphins, kallikreins imo nga utok, mga feel-good chemicals na, ito nga mas makadali ka maka-recover, no? Kadua is, of course, i-open imo nga lawas, napakabas na nagapamati sa imo, no? Ihambal mo tanong problema, ipagwa, no? Para nga mas madali ka nga mampawan, no? Pangatlo is, of course, pagkaon, no? Pagkaon ay simple, kaon kita sa mga patiyog na tumbulang nga mga foods, no? Damo sa mga antioxidants, pagkaon nga nagapadugang sang mood, like for example, sa mga high potassium mga pagkaon, like saging, watermelon, kamatis, orange juice, no? Oranges, no? Para nga mag-elevate yung mga mood, no? Isda, no? It's a very good, no? Nga postman nga parang nagdami man mga brain functions, no? And muna, happy. Yes. No? Meaning, hindi pagdula ang imong interes sa kabuhi, no? Kung mian ka mamati sa Dr. Bumbo ng Bacolod kada alas ng hapon, sigiyay na, no? Kaya isa na sintomas last ng depression is ang namian mo sa nang obrahon, so wala ka na gana nga obrahon, Bumbo Carla.
Yes, so dako ginaya dok no ang mga hobbies mo gid nga ginahimo no before ka pa may magka-depresyon, so mas mayo gid nga balik-balikan mo gid inaya dok. So amo manit dok ang amo ning time siguro dok nga anhon mo nang imo siningag cravings kung kaisa no tina-mention mo kaisa ang mga pagkaon, so mas mayo gid kay healthy gid ya dok. So pwede man ning mga cravings mo kang kaisa dok para at least nga mais man ang imo siningag ginadala pero hindi lang magpatama. Yeah, cravings. Ako, I accept the fact ako diriyan subuan ako wala kami ang isa gabot pagyapon ako nga SAD, no? SAD blind ng seasonal affective disorder. Kung gaulan gani ang kalangitan, galagbong ako ni mood, no? Dasa sa una sa gestila pa ko ina pangamuhi over me nga Lord, sila pa paulan na sa exam, no? Okay. Nagkakapangin ako, no? Nagkakadown din ako. Yeah, so that's why ato elevate my mood, tamo na, no? Ang mga cravings, dapat may comfort food man kita, no? Balo ka man sa ako ng comfort food, ice cream, no? Yes. Kasi may tiho na yung ice cream, ya. Happy na ko sinama mo pa. Yes, so muna no, isa sa mga cravings dok no, amo man na makais ako na makapabuin-buin sa nga depresyon nga batsyag man no, sa aton sini nga iban nga mga kauturan. So dok, ano ang mahimo bisang kaupod sa mga gaka-depressed dok? Ano ang mabulig nila? Bilang isa ka upod sa panimalay o yes, pwede dok. Una kita no, bilang kaupod sa panimalay dok. Yes, no? Una kita na sa tanan, no? Kinakop sa panimalay, dapat kabalo kita kung ano ang mga sintomas ng depresyon, no? Nga hindi lang nayas ang siling nga plain sa mga subo lang, no? Kailangan lagi daya ang aware kita. Sa mga pamati sa aton, nga base depressed man, no? Kaya man kalabanan man bukal, wala gis na kabalo kung may depression sila, no? Wala gis na kabalo, mas suicide na sila, no? Something like that, no? So that's why self-awareness is very important. Yes. Dapat kabalo kita sa mga sintomas, no? Na una kita pamangkot na nadulaan nga na sa interest ang imong mga activities nga batang ina, no? So una na namian ka pamangkot sa bye-bye for example, matalaas mga manami nga talan-awon, no? Na beautiful things in life, ay subong ito way ka nagana magkani daw nadulaan ka na singgana, no? Na also una may aga pamamati sa music, subong daw way ka nagana. So una na may aga pamati sa kay Bubu Carla, no? Sa Dr. Bungo, subong daw way ka nagana, no? Sa pamangkot is pala, naka-experience ka bala sa sobrang kapoy, no? Fatigue, no? At wala bala sa energy, no? No? So, posible ka, nag-experience ka man sang depression, no? Daw dali ka lang bala mga kig, nakapingit plus imo, irritable ka bala permi, gamay-gamay lang bala, mahigit ka, no? Namo na sistema, so, do you feel irritable, do you feel fun? So, base may depression mo ikaw, no? Or, pangkot na lawas mo, dahil ginabasan na yung mga lawas, isa ka natabo, nga dapat hindi ka dapat wala sulon. So, dahil ginapilit ko diyang ako ito may sala, ako diyang may sala, no? So, no? Pag may amo sila, laban-laban, may depression mo ikaw, no? O sa imo bala timpa, nagtambo ka bala, gulpi ka nang iwang, no? O silingon, wala ka bala gana magkaon, kaya mo nang usual, pero sobraman kasagahan sa taon, depression na siya mabukar, no? So that's what magkukunin mo. Pati sa pagtulog, magkukunan mo, kikalabanan balas mga may depression, hindi ka tulog. Pero, on the other spectrum, pala tulog, no? Isa man nila ka, sintomas, no? Sa sitwasyon nga base may depression ikaw, no? Dapil ka lang kapoy, daway ka gana maghimo sa isa kabagay, so namian ka pa, no? Although, o nagpalak-palak ikaw, no? O matiyag mo bala, wala ka na pulos sa kalibutan. Daw hopeless na bala, wala na sa asa, wala sa paglaon ang kalibutan, no? Nga daw, matiyag mo bala, ikaw na lang yung ginapasakan mo tanan, wala na yung mga focus sa mga trabaho, pero may ka lang kaka-aksidente, kaya man, hindi ka nakapanumdum sing maayo, no? Pati sa paghilawas, huwag ka nagana sa sex, no? Muna, no? So, laban-laban, may ara ka na nga, depression man, Bubu Carla. So, pag una sa tanan, pag nabalaan mo ina nga mga sintomas, pag nasiling nimo nga base may ara ang mga kaupod sa kapuhi, no? Plangas kapuhi sa panimalay nga amo na yung ginabatya gaway sa kabalo, so ikaw mismo dapat kabalo ka, no? Para nga marimedyohan ato sa maayo, Bubu Carla. Yes, sakto gina dok, no? So dok, kung kaisa miya dumana naton dok minor lang gid dok, no, nga imo sini nga gakabatsyagan pero depression na ina siya gali. So dok, ano ang pinaka major gid dok nga depression? Mayara dok.
Come again, bumukal, alam lagi na inato yung audio. Oo, kung kaisado kamayara sa nga gakabatsaga naton nga ay nabala pareha sinado ka simple na bala dok nga wala ka na gana no do mambal naton do ka minor man na sa iban gid bi dok no. Mayara pa gid dok sang mas pagid nga do ka major na gid bala nga mambal na gid naton nga amo na no siguro naga ano na sila sa kwarto nga panago do amo na gid ang pinaka major nga depression dok. Yes, no, marami tama man kay salamat kay iba mangkot mo kapatid kay nga kung sa sobra na nimo nga pangasubo, major depression, may tendency na bumukal lang nga basit na magsulod si muna una na nga mahimo ka na sa isa ka bagay nga dapat hindi mo paghimuon, no? Amo nito natin na suicide, no? Yes. So that's why nga we should be very very careful, no? Dapat kabalugi kita sa aton nga sa aton nga mga salawas na mismo naton, kung naton nga palangga sa kabuhi na base iya nga may ara na sila yang bagay nga ginapanumdum dapat hindi dapat tabu-bukar, no? Ang pag-intat mo sang iyang kabuhi. Yes, sakto gina dok no kung ka isa miyara iban nga do ka simple naman gani iya dok kapareha sa area sang syudad Santa Lisay dok no isa ka estudyante to na report man diri nato nung dugin sa lang ini siya sa iya sini nga ginikanan nga mas split ini sila sa iya sini nga partner so do ka bugat gid para sa iya dok naglaslas ini siya no so amo na ang kung kaisa gid nga dapat hindi ina paghimuon o kung hindi ina hindi paghimuon para at least nga pangita sang positive way para at least ya dok nga hindi man makikimo mama o kung hindi ka man maapektuhan nga nag-split ka mo sa imo sini nga partner dok. Yes, tama na bumukal na. No? Kaga, istagit siguro ka pinaka-importante gid nga bagay ang self-awareness. No? Yes. Kabalo ka ba lang nga may depression dito o kabalo ka ba lang nga daw ara ka na sa risko nga mag-untat sa imo nga kabuhi, no? Nga suicide. So, makamuna ang sistema ya bumukal dapat kita man mismo nga mga palangga nila sa kabuhi o sa kabalo gliya nga may ara na dapat kabalo magkita sa ginatawag naton nga warning signs, no? Yes. Or red flags, no? Nga ini isa ka tawong ini isa ka tinuga nga palangga sa kabuhi nga kasi may plano na gliya nga mag-suicide, no? So kalabanan sila mula sa istoryahanay pala niyo maka-experience sa mga bagay lang nga makadukilas na dila makamuno sila nga mas may pangali nga siguro may na lang madula lang po, no? Sa sitwasyon, no? Or isa may feel sila nga nagapamilin-bilin sila nga kung ano matabot sa akong panabalas akong pamilya, no? Natugyan ko sa ibo, pabila ko sa kabataan, no? Muna ng sistema, no? Kaga may pasiguro nga no? Nga para mauntat na ako niya nga panganik sakit, tapusong ko na lang, no? Kung muna ang sistema, no? That's a red flag na ina siya, no? Hindi na pagbiyae ang pasyente, no? Yes. Or nabalang upod ka mo sa trabaho, pila na sa kasimana nga pangasubo, na mag-ubra, absent, no? Istorya mo daw, hindi ka masapat. Then, all of a sudden, naging malipayon, no? Naging euphoric. Palakadlaw na daw, lipay na bala, mapil mo na mo. Daw, ikaw mismo siya, salamat, nang pawa na siya, no? Pag-apon na to, subo-subo siya, daw matangis na, mahibig siya, pero subo niya daw, happy na siya, no? No? So, abita, okay na, pero gali sa minatuod ya, bumukal, it's a very dangerous situation. Kaya nga man, sudden change of behavior from sadness, sudden happiness, joy, euphoria, no? Hindi na nasi maayo. Kaya nga aman, that's a very dangerous sign. Kaya nga posible nga naka-decide na siya ang isa ka-desisyon, talambot isa ka-desisyon, nga maging malipayo na siya kaya mauntat na iya nga pangasubo, iya kasakit sa kalibutan. No? So, mag-amo na ang sitwasyon, Bukarla, be very, very aware. No? Be very, very aware. Kaya bakit matabo, hindi dapat matabo. Yes, mo ginasakto gid na dok no. So dapat nga maging aware no ang isa sa aton sa isa ka panimalay bidok no. Importante gid na kay dira kita naga naga-istar, dira kita tanan-tanan na nagagawi dok. So dapat isa sa aton ibaluon nato no kung ano ang ginaproblema gid sang isa ka upod naton sa panimalay. So ano na dir dok ang paghimuon gino sa aton sining pamilya man dok. Yes, una gid sa tanan no pag ato na to ang agin pangambat ng sitwasyon nga nagapamilin-bilin na sobra pang subo o gulpi na nga lipay, hindi na pwede ang pasyente, no? Bantay na siya 24 hours, no? Kaya nga man, posible nga may muo na siya. So, pag muna sistema, no? Insigida na iya, no?
istorya na sinsakto, no? Kaya may ulat na siya nga may istorya sa mo, no? Masabi, nagaduda ka na, kaya hinambag na ginamang sintomas ng depression, no? Pagka na magkaon, sobrang magkaon, di na mag-usap kwato, grabe pang subo, pero milang gahibi, kitamis, no? No? Tapos, pag sila yung oo, hindi kita mahadlok, no? Kaya mo ni kalabanan, abi, nahadlok kita magpamangkot, no? Kaya kabalot na may depression na siya, nahadlok kita magpamangkot nga, bala, may nagasulog si muna una, nga mas-suicide ka, or kung tatuloy mo kabuhi, no? Nadlo kita mong pamangkot sina, man, abi nato niya, kita ang nagasubo, kita ang nagatag sa ideya, sila, maamusla. O kita kabalo, ara na sila yung una-una, dugay na, no? Nagahulat na sila sa proper na timing, kung saan na imuon nila at pagkulaan. Pagkabalo kita blabong Bukarla, pag pinamangkot nato nila siya, no? And just the only time nga mahibi sila sa imong tubangan, mangungoy na sila, kamakupo sa imo nga, amuni daw maako na sila mo bukar, no? And in that process pa lang yung daan, takot na ang bulig para sa ila mo, no, di ba? And then, diretso na rin kita sa emergency room, no? O sa clinic, o kung ano dira, kaya man, hindi mas may mapa-admit kita, kundi may doktor na dira yung kabalo, no? Kapit pa yung family doctor bla, yung family physician, tanaw niya kabalo nga lawas na itanan, tawag tanong niya mga thyroid ka, basta manuboy mo nga thyroid hormones, no? Isa, salam mo na ang depression mo, no? Na, pag nakita dito, may suicidal thoughts siya, ma-refer siya nga daan sa ato niya nga, psychiatrist, no? Agud to nga matagaan sa gunas para nga hindi madayon na nga bagay kung Bukarla. Yes, so dako gidya galiya dok, no, ang parte sa pamilya, no, kag dako gidya dok ang bulig, no, kung pamangkoton kung ano gid bala ang problema kay kung kaisa may pamangkot anda dok anong problema do hindi pag gidya dok yung mag share o kun ipabutiyag pag gid bala, so pero mas maayo gid nga tutukan, no, pamangkoton gid para at least nga pabutiyag, no, kag ati amo na siguro dok ang pagwa sang tanan nga luha, amo na gina siguro ang time, no, nga ma-share yan na sinigid nga gina problema, Dok. Yes, tama ka na, no? Kaya nga ako, hindi nato sila pumatuton, hindi sa pamatian, ilas na pamatyagan niya, nga daw wala na sila nag-aunong sa ila. Yes. No? Daw wala sila pulos. Daw hopeless na yan, daw wala sa puro. Kaya one, daw wala mas kami may nag-insindi sa ila, no? So once i-open yung mga arms, i-open mo yung heart sa ila, no? Kasi nila may nagabulig pag imagali sa ako, may willing pag imagali ang magbulig sa ako. Na by that time, makapotmas sa mo, pag malupos lang dahil niya bubukar nga magdala sa doktor para mapakonsulta at tumadakpan nga daan kung matuogi man nga may depression siya, no? Na kundi masalba natin yung kabuhi kaya timing is everything niya bubukar, no? Timing is everything. Like for example, no, sa isa ka hospital drivo last time, sa isa ka emergency room, nag-rounds ako, no, kaya may admission ako, nakita ko itong isa ka pasyente, no, kinabantayan si Maayo, gindala sa ato niya nga ambulansya, no? May pantry, may marka pa tri, no? Dito nakita niya nag-attempt sa suicide, no? Ay may lagani kinadala sa sida. Di pag round ko sang aga sa isa ka ward, kita ko baying nagadupo, no? Nakita ko problemado nga sa pamilya sa akon, pag upload ko sa iya, wala pa yung kambal, nag-offer ko sa kamot niya, nag-dibi na siya ka nagpupok sa akon, no? So, so amo to nga nagtangas nga duk ako tong kagabi, no? Ako tong kagabi nga no? So, in that process mo lang, nakita na ko lang nga, kahulat mo na sa galis ng somebody to listen to her, no? Nga muna sa sistema. Kasi hindi na ako sa pasyente, pero daw, hasta ako naiko man, no? Nga nakita ko pala nga, somehow makarelate mo na ako, no? Nga problemado siya katamaan. No? And lo and behold, no? Kung wala na ito na timingan, titani, isa na sa tani sa statistics kung bukal. So meaning, dapat kabalo kita sa sitwasyon ng depression, agad ito nga, insigida, madapatan nga daan sang remedyo o proper management kung bukal. Yes, sakto gini na Dok, no? Ang ibandri gambal nga ano lang na nang nasubuan na siya pero hindi lang pag ilang, Dok, no? Mas maayo nga mapamangkot naton ang isa ka tawo kung ano gid ang iya sini nga ginabatsyag, Dok. Yes, tama nga bukal na labi na sa mga kalalakihan, no? Ba mo ang suicide rate pala sa mga babae mas damo, no? Damo sa rate, no, sa incidence ng suicide sa babae, pero ang success rate madamo sa kalalakihan. Yung tayo to ng ammonia incidence ng suicide, no, attempt sa lalaki, pero ang success rate masyado kataas. Kaya nga man, gahipos lang kami
Huwag man kami kabalo, gani may ara na kami sila, huwag man kami kabalo, wala mo kabalo, may ara kami sila. Okay, kamo lang, gamay-gamay lang ang bagay. Yan, may potos lang mo, may tabla niya, ay ba, Marie Carla, si Parimon man, nakita ko nga po, may ginagabayan naman nga babae, malupos na sa inyo. Kami, hindi kami kamuna. Nga sila nga giniputang, hindi kami sa ulo na mo, sa among sawa, hindi kami kadadalis na. So, natago namon, and then, ipot na yaya, may natabo na. So, meaning, sa lalaki is very unpredictable kung hindi kita aware, pag sila man mismo hindi man aware nga may depression sila. Yes, so dapat hindi Dok nga hibaloon Dok, no? Especially kung may ara ka mong gaka-encounter gid nga problem. I think kung kaisa Dok dira ginadaiya nga sugod ang depression kung may ara gid sa nga problema Dok, no? So hibaloon kung ano ang ginabatsyag sang isa kag isa kung nga may ara sang gaka-encounter nga problema Dok. Yes, tama gina no? Kaga isa man lang bukal, no? Mantani man ipadaluman gamay, no? Yes. Kita man lang sa media, no? Kita man lang sa media, ba mo, KBP member man ako mo, no? Kita man lang sa media, bala daw, medyo may, bala sulon na kita, no? Oo. Kita man na isa man karason, no? Na nag-develop sa ginatawag na suicide contagion, no? Ano yung suicide contagion lang? Munta nga copycat suicide, no? Nga, ang isa nga wala pa tani, gin-report naton, no? Institutionalize pa naton, nabalik-balik sa report, kaya una kita sa balita, in-scope na pa yan, anong pamaagi, nga naglas-glas, kung nag-BP, ang method, ginambal na pa, ang lugar, ginambal na pa, gin-romanticize na pa yan, muna gina-interview pa naton ang bana o kung ang nanay, muna bala. So, daw, kung saan pa bala, daw happy kita nga naka-report kita, pero without our knowing galiya, kita man mismo ang nagpalaptas ang idea nga ang wala pa panumdum man sila sa bukar, no? Mutang na yung capital suicide, no? So, dapat, kung pwede lang tani, ang sakto tani pag-report, hindi lang pag-edital liquid, no? Hindi lang pag-gamit, sabing committed, muna bala, no? Or successful, no? Muna bala, hindi good, no? Ikaw lang yan nga, may muna yung tabo, pero hindi pa ang halinan ang sistema, so, muna i-report lang nila yung sakto. Yes, hindi na pala pagdugang, ipasang nagtiro sa iya nga igo dito sa sentido ay abaw, no? So sa sinangabagay ang bukal daw kapi pa kung medyo celebrity, no? Ang suicide. No, amo na ginataw naton yang Verso effect, no? Versa, no? Kung Verder, no? Verder effect, no? So ina siya isa sa klase wala nga nagdamo ang suicide kay tungod niya kita sa media yung report naton niya ang ano pa naton imbis tani nga i-report naton tani iya ang mga alternative nga himuon, no? Like example, tawagan ta amo nga numero kung daw kita yambal ang mga pasumos ginambal naton ang mga symptoms ng depression, no? Ang yambal ang mga warning signs, hindi iya ginalain niya kung na-report ang detalye is very dangerous, no? For that matter. So that's why nakwanta na mong bukar na kay Madrid sa Rojas City pala. There was the time 2019, no? Social pa ko sa to, no? Yan, nagdagstag yan suicide diri sa Amon, no? Nagka-crisis kami yan, nakarumudamo is nag-suicide sa Amon, madini mo sa sulod na sang anong kabulan sa sobra, no? Pila na ang nag-suicide sa Amon, no? Sa diri sa Rojas, sa Rojas, naglambot kami to to the extent siguro, no? Sige ka kaso, no? Sa sulod na sa mga susunod anong kabulan, no? So cases ang suicide sa Amon, sa probinsya ng Capiz, 23, no? In the same number. So, nakadasig sa paglapta, no? Kaya man, sige man nga report ang media, sige man ito nga kita sa mga picture, no? Sa social media, kung nabaw, sa Facebook, no? So, imbis nga hotline numbers ang i-report nato niya, naglain pa, no? So, muna nga, we were so alarmed and then we formed the S-Squad, no? Ang suicide commando namon diri. And doon ka namin yung kay damo man na nag-volunteer, no? Up to the extent gani nga nasalba na to, no? Nag-form sa suicide committee, suicide crisis committee, no? So dito na pamatutan nga kung ang magbinuligay gani ang pumuluyo, no? Paagi sa sakto nga pag-report and gamay-gamay lang kabalo nakita ko na nang himuon. So nakikita naton nga mauntat gali siya Bukar. Yeah, sakto ina Dok, no? Kag ini Dok ang aton sinisubong nga awareness subong nga hapon isa man ini sa makabulig sa aton sini nga mga kauturan niya Dok, no? Para at least nga hindi na ini sila mag-think pagid sa nga negative Dok. Yes, tama, no? And as a matter of fact, no? During that time nag-form kami sa among nga protocol, among nga guidelines, no? Kung anong himuon, unag sa tanan, no?
kung daw medyo may kikilala kita, nga daw medyo may suicidal tendency, hindi na pagbiyai, tawag na nga daan, no, sa may aba mo kami diri may ARCERT kami mo daw rescue 911 bala, no? May ara kami nga numero nga 0365227878 na nasa landline ina siya, or sa smart na kami nga 091247226669, no? Natawagan nila siya mo na siya mga ARCERT, then pag tinawagan nila, kabalon na kung ano nila ang himuon, no? So in that case, no, nasiling namon yan na minimize namon. No? So kabay pataning India ni maliwat, no, Bumbukar. Yeah, sakto gini na Dok, no. Kaga isa pati dako ginadiri ang bulig man sang sosyedad ya Dok, para at least nga ang iban dira nga nagaka depressed Dok. Madamo pag sila sang may makita nga mas mag-grow pag ini sila kung buligan pag nila ila sining nga kaugalingon Dok. Yeah, tama na Bumbukar la, no. Kung tigman puraot man ang pangabuhi ko, hindi ko natong pagidya nga dugangan pag isang problema, no, dabukan ta pagidabi pas magdamo pagidya Bumbukar la ang depression, ang aton niya nga suicidal rate Bumbukar. Yes. So Dok, kung ang isa ka tawo mayara sa nga depression gid Dok, no, mayara bala siya sa mga masakit gid nga makuha Dok? Oh yes, no. Kaya kung ang tao nga depressed pala, wala pa sa high blood pressure, sobraya ka depression sila yan, kasi nilipot yung ugas sa lawas, no? Kulang siya sa tulog, kulang siya sa hulag, nagadinako siya, gataas siya nga natimbang, nagaka-high blood siya. Tapos maka-high blood siya, no? Pwede siya magka-heart attack, no? Pwede siya ma-stroke, or sobra siya ka-stress, sobra ka-depressed, wala pa fun, may patay nga problema, gataas siya nga blood sugar. So, nagka-diabetes siya. Pag nag-may diabetes na, may high blood pa, may obesity pa, taas pang cholesterol, metabolic syndrome ang tawag sila, tapos natin mapatay ang sa tinugas sa heart attack o komplikasyon sa atag isuon, Bumbukar la. Yeah, so grabe gigaling Dok, no, ini nga heart attack kay tibisan diin niya Dok, kaya ma-experience maano mo ni siya, makuha mo ni siya Dok, kag ma-experiensyahan mo ni ini siya Dok. Yeah, tama gina, no? Kamatawag nga silent killer ina siya, no? Ng high blood pressure, kaya man may high blood na isa capacity o isa kapalo, tapos na-depressed na siya, no? So muna nga, nagadako na gina problema Bumbukar. Yeah, so sakto gina Dok, no. So mayara gid no sang makuha nga sakit amo ini ang high blood, heart di syempre kung may high blood ma-heart attack ikaw, no. Kung sinamusamo pag gidarang imo sini nga ginabatsyag, so ti madugang pag ginang imo sini nga depression Dok. Yeah, tama pinakasamahan. So that's why we should be very, very aware, no? Muna nga beware, no? Sa mga bagay ini, kay man kundi natin may baluan, no? Problema ginisang ato niya nga komunidad, labi na sa pamilya nga biyaan, no? Kay man simpre ini nagaunta silang kabuhi bala abi nila ila lang gawas na kanubuti. Wala man na realize kali ang biyaan, no? Nga mga plangga sa kabuhi nga amo nagaduga man ang problema Bumbukar. So that's why ginahampat diri ang mga simptomas ng depression, no? Ang mga red flags sa possible nga suicide, no? Kag of course siyempre ano bala ang himuon, Bumbukar. Yeah, sakto gini na Dok, no. Kay ti syempre sa aton sining nga makauturan bilan nila simple lang na bala Dok, no. Pero ini siya gali nagakakos gid na gid iniya sa nga grabe gid nga depression sa aton iban nga mga kauturan. That's why kung kaisa may mga negative. So dapat think positive gid jaya Dok, para at least nga mabuligan mo imo sining nga kaugalingon. At the same time, ma-express mo imo sining nga gina problema sa iban para at least nga matagaan ka man bisang advices bi Dok. Kang isa pa mas mayo gid Dok nga magkonsulta gid sa doktor Dok. Yes, tama gina, no? I like your phrase, no? Think positive, no? Yes. Malupos ang balon, no? Daw Christian nag-isipan nga nabalik-balik think positive, pero ita kabalo gali sa dalayon nato nga think positive, positive nato talanawan sa pagkitan, no? Bumbukan. So that's why thank you very much sa nga phrase, no? Think positive, no? Kay once hindi kita mag-think positive, ang negative ka energy ay nagasulod sa aton, no? Ang muna sistema. So that's why gani iyang sa pagkiblangin na nila sa patasan sa tao, no? Kapag may saon bala, no? Yes. Ito wala nag-halt sila, no? HELP. Busilingon, nagkiting ang tao lang may saon, no? Naging hungry, gutom sa pagkalangga, gutom sa atensyon, no? That's why mga itas na patas, no? Amang guba sa ila sa tao, no? Halt, AIDS,
Ang A is angry, no? Palaakig, galit sa mundo. Pagkadamo sila ang kaso nga mo sila. Kubay ka magani sala sa ila, pero grabe laakig sa imo. No? Di ba la? Yes. Tapakan gina, protection gani, iya nga pakalainon pa nila. Ikaw, no? Sa iba nila nga mga, ano to, mga kampun. Yes. Damo, sila yung nauna mo. H, A, angry, ang L is lonely. Amo na kasugod ng sadness and depression. Yes. And T is tired, no? So once ang tao gutom, akig, masubo, nasubuan ka kapoy, no? Posible may depression na siya. Yes. So that's why i-avoid that because depression is different from regular yung sadness lang, no? And kalabanan sa mga pinuyo, once na kabalo nga may depression sila, abi nila pangasuko lang, no? And kaba ang depression niya is may bulong ginaiya mo. Yes, sakto gid Doc, no. Ang depression to niya may bulong, hindi na to pagpanumdumon nga wala na naiyasang bulong. Kumbaga sa problema, may aragid ang problema sang solusyon, Doc. Kaya hindi kita maka-encounter sang problema nga wala sang solusyon, Doc. Yes, tama gina yan, no. Actually, ang sobrang ang problema is test na sa ato mo. We should learn from our failures, no? Yes. Sino balang ang wala bala kaagis ang failure, no? Di ba? Sa negosyo may arag na yan. Yes. Magpapalaga sa likod. May failure gina yan. Pero siyempre hindi kita mag-umuntad dira, no? Imuuntay ang ato nga pagka-pirdi itong lesson in life hindi lang pagpato, no? Yes. Ang sa pagigugma, no? So masalingon niya, it should be very tough man pag abot niya sa pagigugma man, no? Yes. Ay arag gina yan. Yes, Bombo Paul. Noted. Okay. Nautod kita mga kabombo, no? So, balikan natin si Doc Cesar Yap, mga kabombo. So, mo to ang aton siniya nga tupiko subong, no? Amo ang mental health awareness. So, una ginadari, no? Ang resulta ni sang kung ikaw gid problemado gid depression, no? Amo ni subong ang aton sini nga tupiko subong nga hapon, mga kabombo. So, simple, no? Kasimple sang mga sintomas, mga kabombo. Pero hindi lang na naton pag-ilang lang, no? Kay tungod nga dako ang impact ina sa tawo nga nagaka-problema, yara sang problema, no? Gamiyara sa gaka-experience sa nga depression, mga kabombo. So dapat nahibaluan naton kung ano ini ang mga sintomas para at least nga makabulig man kita sa aton siniya nga mga kauturan, mga kabombo. So dapat positive lagi tanan, no? Ang iga-advise naton sa ila. So mas maayo pagin nga maka-check ini sila sa ato sini nga mga doktor, sa ato sini sa mga psychiatrist ang mga kabombo para at least nga maano pagin ma-refresh pagin ang ila sini nga brain, mga kabombo. So dapat ko ano nga ato sini nga mga hobbies before, no, itayo yun ina naton, no, muna ganing nga hobby nga ginatawag, no, para at least nga maka-bulig ina sa aton ang mga kabombo para at least nga okay ari na si Doc. Okay, Doc, balik kita, nautod kita sa isa ka linya, Doc. Yes. Hello, Doc. Medyo nagano, bilyog, Bombo Paul, kaya basi kung wala signal. Hello, Doc. Hello, Doc. Nagdula aton sini nga signal, no, fix na ton para at least nga madugagang, no, kag makahatag man sa gilayon, no, si Doc Cesar Yap sa aton sa nga iya sini nga mensahe, mga kababo. Hello, Doc. Okay lang? Yes, okay na, Doc. Okay na aton sini nga signal. So Doc, aton ni nga pagpadayuno na aton sini nga tupiko. Hello, Doc. Bombo Paul, aragid, nagaw-tulotol gid. So pwede mo i-call liwat basi kung nagdula ang aton sining nga signal. So muna mga kabombo, no, at least na makabuli kita sa aton sining nga mga kauturan niya. Hindi magapanumdum sang negative kundi positive gid, mga kabombo, para at least nga enjoy pagidya nato ng aton sining nga kabuhi, no, samtang ari kita diri nga pangabuhi, mga kabombo. Enjoy every day, no. Isa lang ang aton siniya nga kabuhi, no. Isa lang once na kita mag-enjoy sa aton sini nga kabuhi. So dapat make it everyday, mga kabombo. Bombo Paul.
Yeah, so ara na gina-set na nato no para at least nga manami pag aton sini nga sulod ako aton sini nga signal kay Doc Cesar Yap mga kabombo. So mo no ang mga mga symptoms gid no abi naton na simple lang nga kung aki gutom nga kung wala na gid bala gana no mangkuton naton ano ang problema no mangkuton gid naton para at least nga mabuligan naton na sila no nga hindi ini sila magmukmok lang sa ila sini nga mga kwarto gusto nilang mapag-isa sila no o kung isa lang kung gusto lang nila bala nga sila lang so hindi gina naton pag-i-allow mga kabombo kung na-notice na gid naton nga may kadako gid sang ila sini nga ginapanumdum dako gid ang ila sini nga problema no hindi lato na pagbayaan na para at least buligan naton no hindi lang naton pagamalon nga ano lang na arte lang na pero hindi na arte mga kabawo so mas mayo gid naton nga maistorya para at least nga ma-share no nangin positively what ang pananaw niya sa iya sini nga kabuhi